Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit tumahaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagpilipil. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng waraming konsepta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pagmay mamating, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the
Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga kag mahidaiton nga adlaw mga kaabyanan ug kauturan ko kay Kristo. Kamusta naman kamo? Kabay nga yara man kamo sa maayong kahimtangan, kag salamat man sa inyo nga pagpadayon nga pag-upod sa aton diri sa aton programa kada aga. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sang maayong aga ang tanan naton nga tagpalamati kag sumulunod sini nga programa. Kag subong man ang aton mga kauturan nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o pungsod nga naga-follow sa aton sa live streaming sa sining aton programa. Sugod sini nga semana bago naman ang atingog ang inyo nabatian. Upod ining inyo bago nga abyan sa kaanginan si Sister Mercy Rosano nga nagbulos kay Sister Nina Loridia nga subong yara na sa iya bago nga apostolic assignment. Ipangamuyo man naton siya nga pagaubayan gid siya sang mahal nga Ginoo, kag kabay nga ang grasya sang Dios yara gid permi sa iya. Isa naman kamaayong adlaw nga puno sang grasya ang ginahanda naman sang aton mahal nga Ginoo para gid sa aton. Gani pasalamatan kag dayawon naton siya sa sining kaagahon paagi sa pagpamati kag pagpamalandong sang iya nga pulong. Gikan sa Ebanghelyo sa subong nga adlaw, Huwebes, Hulyo 13. Kapistahan ni San Enrique, isa kapari. Ang matarong nagakalipay sa imo kusog o Ginoo, kag nagahugyaw sa imo dako nga bulig, imo siya ginatagan sang iya naluyagan. Mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, imo ginbugayan sang bugana agrasya si San Enrique, agod iya matalupangdan nga ang pag-alagad sa mga butang nga langit nun, labaw sang sa pagdumala sa mga butang nga dutanon. Pagi sa iya pag-ampo, nagapangabay kami nga sa mga tao hunas, sining kalibutan, magtinguha kami sa paglambot sa imo nga may maputli nga kalag. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo nakag-amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari sa tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 7, tubtob 15. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, lakat kamo kag ibantala nga ang ginharian sang langit malapit na. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, ayuha ang mga aruon, kag tabugan ninyo ang mga yawa. Nakabaton kamo nga wala sing bayad, gani maghatag man kamo nga indi magpabayad. Indi kamo magdala sing bulawan, pilak o kun bisan ano nga sinsilyo sa inyo bulsa. Indi kamo magdala sang puyo sa inyo pagpanglakaton,
ukon ilislan, ukon sandalyas, ukon sungkod, kay ang nagapangabudlay, dapat gid hatagan sang iya mga kinahanglanon. Kung magsulod kamo sa bisan diin nga banwa o kon baryo, pangitaan ninyo ang luyag magbaton sa inyo, kag didto kamo magdayon sa iya tubtob sa inyo paghalin sa sadto nga duog. Sa inyo pagsulod sa isa ka balay, magsiling kamo, ang paghidait sa inyo. Kung ginabaton kamo sa mga tao sa sina nga balay, paluntara ang inyo paghidait sa sina nga panimalay. Pero kung hindi sila magbaton sa inyo, bawian ninyo ang inyo pag-abi-abi. Kad kung may mga panimalay o kung banwa nga hindi magbaton o kung magpamati sa inyo, bayai ina nga duog, kag taktaka ang mga yabok sa inyong mga tiil. Dumduman ninyo ini, sa adlaw sang paghukom, sobra pa ang silot nga pagabatunon sadto nga banwa sang sa Sodoma kag Gomora. Ginsugo ni Jesus ang iyang mga apostoles nga maglakat kag magpalapdag sang maayong balita nga ang ginharian sang Dios malapit na. Ini nga misyon ginhatag man niya sa aton kag sa tanan nga mga Kristiyano sa sumulunod niya. Ginapadala niya kita sa pagpadayon sang iyang misyon. Sa pagtuman sini nga misyon iya man kita ginapahanumdom nga indi gid kita mag-worry o kung magkabalaka sa madamo nga bagay nga indi naman importante. Ang kinahanglanon gid lang amo ang pagsalig sa iya nga aton Dios nga yara gid nagaupod sa aton. Ang tagsa-tagsa sa aton ginatawag kag ginatugayanan ni Jesus sa pagpadayon sang iya misyon. Sa diin kag paano? Ano ang aton himuon sa pagsabat sang sini nga panawagan ni Kristo? Amo ini ang aton pamangkot. Kinahanglan gid bala nga mangin pare o kon relihiyoso kita para matawag kita nga nagasabat sa panghangkat ni Kristo? Mga utod, tanan kita nga mga binunyagan kag sumulunod ni Kristo, may responsibilidad nga magpaambit sang aton pagtuo kag pagpalapdag sang maayong balita. Madamo ang paagi nga kita makigbahin sa sini nga misyon ni Kristo, bisan sa aton panimalay, sa aton ulubrahan, sa aton mga kaingod, sa tanan nga tion, kag sa mga tawo nga yara sa aton palibot. Mahimo naton ini paagi sa pagbulig kapag himo sang kayuhan sa aton isig katawo. Apang indi sa tanan nga tion nga nagahimo kita sang maayo, makabaton man kita sang kayuhan in return. Kay kon kaisa, bisan maayo na ang aton hinimuan, apang may ara pagid nga tinion nga indi gid kita maintindihan sang iban. Kag kon kaisa, kita pa ang magwa nga malain sa tanan. Apang si Jesus mismo ang nagapahanumdum sa aton nga indi kita mahadlok magpadayon sang aton misyon, kay yara gid siya nagaupod sa aton. Ini nga ebanghelyo nagapahanumduman sa akon sang madamo ug masadya nga mga eksperyensya ko sa misyon. Bilang mga madre sang Daughters of St. Paul, isa ka bahin sang amon misyon, amo ang pagbisita sa mga pumuduyo sa ila mga balay. Ini ginatawag namon nga house-to-house mission. Nagatiner kami sa among nga lugar sa sulod sang 2 ka semana tubtob 1 ka bulan. Nagabisita kami sa mga panimalay sa sina nga lugar, nagapangamusta. Kanagadala kami sang Biblia kag iban pa nga mga balasahon. Kon gabi nagahatag man kami sa mga katekesis, Bible seminar or media seminar. Naga-survey man kami kung sino ang wala pa makasal sa simbahan o kung sino pa ang wala mabunyagan. Depende sa data nga gusto mahibalaan sang kura paroko na hanungod sa iya mga parokyano. Sa sini nga misyon sa pagbisita sa mga panimalay, nagalakat kami nga duha-duha, partner-partner. Lain-lain nga mga eksperyensyang amon na agyan. Mayara nga manami nga pag-abi-abi sa amon sa ilabalay, kay nalipay gid sila nga nabisitahan. Pero ang iban, hindi man welcoming, kag hindi gid sila gusto nga bisitahon kag disturbohon. Madamo man nga mga rejections ang amon na agyan. Apang ini nga ebanghelyo ang amon inspirasyon sa pagpadayon sang misyon.
sa aton pagsabat sang aton misyon sa pagpalapnag sang maayong balita, duna sa aton nga makabatyag kita sang aton mga kakulangan kag limitasyon. Pero dapat lang kita magsalig sa Ginoo nga nagapasalig sa aton sang iya presensya kag grasya nga nagaubay gid sa aton. Dumdumon man naton nga kita mga instrumento lamang niya sa pagtuman sang iya misyon. Kag sa tion sa kabudlayan kag mga persecutions or anuman nga mga pagtilaw, hindi kita dapat madulaan sa paglaom o kon ma-discourage. Kay sa paghimo sang misyon, hindi lamang kita ang nagapadayon sang misyon, kundi ang Dios nga nagahari sa aton, amo ang nagaubay gid sa aton. Yara gid siya nagaupod permi sa aton sa anuman nga kahimtangan kag sitwasyon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan
simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa mainit, mapaa nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, sa Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Subong adlaw sang Huwebes, petsa 13 sa bulan sang Hulyo sininga tuig 2023. Kag sininga aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa nagapanguna naton nga mga balita, sa balita lokal, maga-chekyar kita dugay-dugay sa duga nga detalye no, nahanungod sa isa ka pulis sa maya barangay 30 diri sa syudad sa Bacolod nga allegedly nangastigo sang duha ka minor de edad. Samtang kahapon no, may pila ka mga pumuluyo ang na-stranded sa bahin sang Breadcoport matapos nga ginkanselar ang biyahe sa isa ka fast craft company. And the thing is, sinali lamang no nga ginkanselar ining biyahe, wala bala further notice. Alas 4 sang hapon ang ining last trip bala no sa Ocean Jet. So napilitan no ining mga pasahero nga magsakay na lang sa biyahe sang Roro vessels. Sa dugang pangabalita lokal, ang syudad sang San Carlos naka-record na sang 11 kaso sang African swine fever. Ini man ang 11 hog mortality and kaso sang ASF sa first district sang Negros Occidental. Update to sa nasapuan bala nga duha ka mga bala sang 9mm sa bahin sang food terminal market sang probinsya sa Negros Occidental. Ginapahayag no sang pinuno sang Security and Safety Division nga amo man no ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees nga si Rinelo Lastiere nga ti ining bala no nawigit ini no sang isa ka lalaki nga connected siya sa military pero confidential ang iyang assignment and confidential man ang iyang personality, and that day man nga nasapuan no ining bala, that day man siya mismo gali no nagbalik sa provincial capital, nakigangot didto kay ti ginpangita ya ining duha ka mga bala sa 9mm. So para sa Security and Safety Division sa provincial capital no, nasolbar na ining kaso bangod nga nakuhaan Manila sang ID, nakuhaan nila sang identity ning lalaki, ginpa-explicar ini mayara pa gani sang video footage no nga magapamatuod bala or magakuha sang iya tanan nga mga statements agod mapahayag bala no or agod nga ma-document nga wala no sang malain nga intensyon ining pagkawigit sang duha ka mga bala kag ano lang gid no nang wala bala sang threat nga tuga sa provincial capital o kon sa provincial government sang Negros Occidental. Kahapon ginapatigayon no ang tryout para sa Asian Games sang 2023 National Weightlifting Championship. Gipatigayon ini kahapon no sa SM City Bacolod kaga ato didto no ang samahang weightlifting ng Pilipinas, may pilato ka mga weightlifters nga nakigbahin sa nasambit nga aktibidad. Masobra 200 kahapon no ka mga atleta ang nagkadto didto nagikan sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. So kahapon sa opening may nagsugod na sa pagampang ng mga kabataan nga yara sa edad na 10 tubtob 15 anyos.
Samtang magakompete man ang mga adult weightlifters and dalakip na no ari diri subong sa syudad sa Bacolod ang mga Olympic champions nga sandaya Heidelin Diaz, Elren Ando kag iban pa. So magakuha makita sang dugang nga development sa tuhoy dira no sa mga public affairs program sang Bombo Radyo Bacolod. Sa balita nasyonal, ang bag-o nga logo sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon sa PAGCOR nangin sentro sa pagbatikos. Iti ining bag-o nga logo no sa PAGCOR, nakita nyo man guro sa social media, makita nyo man dira sa aton nga Facebook Live. Ginaisla nila no sa una nga logo nga duhabla kakamot ayon dumaysan sa tunga. Ginaislan galing kiti do hindi manami no para sa kadamaan ining bag-o nga logo hindi bala maintindihan kung anong luyag ipatimaan sini mas komportable sila or mas nanamian ang kadamaan no sa sanguna nga logo and ining logo no gingastuhan sang 3 million pesos sang gobyerno. Nakabaton ini sa karon sa nga nagkalain nga mga kritisismo iban gani ginahimo pa joke no may mga meme na kita nga nagakakitaan sa Facebook angot sining bag-o nga logo sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon sang PAGCOR. Sa dugang pangabalita nasyonal ang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pati gayuno no sa Hulyo 24 no July 24 sa next nga Monday no pati kayo nun ining State of the Nation address ang SONA ni President Marcos and natalana nga magpatuman sa gun ban ang Philippine National Police. Magkasugod no ang pagpatuman sining nasambit nga gun ban alas 12 uno sang kaagahon tubtob 11:59 sang gabi. So far no ginpahayag sang Philippine National Police nga wala man sila sang may nagakakitaan nga threat bala sa or pagpamahog abi samtang nagahilapit no ang State of the Nation address sang presidente. Diri sa bahin sa atong probinsya, una naman naging pahayag no ni Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson ang iyang State of the Province address no ang iyang SOPA is pati kayuno naman after sang SONA sang presidente. Sa balita international, ang padayon nga paghangkatanay no ni sa mga bilyonaryo no sa karon nga mga owner and mga founder man sa naglain-lain nga mga social media sites nagapadayon no ti madamo ang nagabantay kung madayon gid man bala ang bout sa tunga sang mga tag-iya sang Twitter kag Instagram. Sa Instagram ginpadayaw na to no ni ginapadayaw na gani sa karon actually no ni Instagram kag Meta founder nga si Mark Zuckerberg ang iyang lawas. Kay ti ginalantaw nga nagaprepare ini sa ginahulat-ulat bala nga cage fight batok naman sa tag-iya sang Twitter nga amo si Elon Musk. Wala na gid sila guro kalingawa no sa ilang kabuhi tinagang katanay sila abigan naton do ka joke lang bala nila no ining ilang bout pero do makita na do tutuod kay dito may preparasyon how no. At yung nagit nga ginangkat ni Musk mo si Zuckerberg sa isa ka cage fight kung sa diin nagsabat man ining isa nga nakanda kuno ini sa pag-away kag siya ang hatagan lamang sa time kag location. So bangod sini gi-suggest ni Elon Musk nga sila ang mag-away sa Octagon no. Ining Octagon sikat ini no nga Unlimited Fighting Championship o UFC bala no arena sa bahin sa Las Vegas. So may mga litrato na nga nagagwa nga ining duha no ka mga tech giant naga-prepare na sang ilang mga kalawasan para sa palaabuton nila nga match o kon bout. Philippine Standard Time 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. This time maga-check yara kita no sa bahin naman or sa sitwasyon subong nga kaagahon sa syudad sang Bacolod kagagpilaman ka mga reports nga natipon ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kadasig lang sa mga inadlaw no. Today is
Thursday, no? Adlaw kita sang Webes, July 13. Iba niya naga-countdown na matapos ang bulan sang Hulyo. The more ka nga naga-countdown, the more kapag nga no? The more mo nga ginaisip ang adlaw, the more galing nga nagadugay, no? Pero ara nakita no sa ikapito nga bulan subong tuig dugay-dugay makabati naman kita sa mga Christmas jingles kay di magwa na dugay-dugay si Lolo taw si Maricha no kadasig lang gid. July na kita and sira klase na mostly no ang iba nakapatigayon na sa graduation, awarding ceremonies kag mga recognition rights. So summer or kumbaga vacation ini subong na mostly sang mga kabataan. So muna no kalabanan kung summer ang mga kabataan is nagakadto sa mga beaches, sa mga resorts, iban gani nagakadto abi sa ilang mga paryente bala and then nagapalaligo sa suba pero amo na no ang aton lagid gyapon nga panugyan padayon especially sa mga may bata abi nga mga minor de edad or sa mga kabataan dira especially no kung magpaligo sa suba or kung diin mabala nga mga palaliguan nga maghalong gid kay kadamo nga daan sang mga cases bala no kadamo sang mga cases nga ang may mga nagkalalumos bala no mga kabombo. Hambal ni Sir Tay Drogasyon, no time of the Romans, when the Romans feel that the world is in chaos, they set sports like wrestling, etc. to be entertained by the clowns. Abita, do wala lang. Okay, Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. This time, yara na sa piyaka linya, naka-standby si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Hi, good morning. Kaya sabi sa nga mga kauturan, especially sa mga nagalantaw sa atin sa mga Facebook Live and sa YouTube. At same time, sa mga gumamit sa atin, no? Sa 630 kala shirts. Sugo nga, aga sa Webes, ang aton sining tiyempo, matugnaw, kag nagainulan. No? Susubong naghinay-hinay, balik sila watsagan ko ba, tingagina nakaulan, kag basa gisubong ang dalan lakson kag ang mga dito di sa proper bacolod yung in-expect naman karon malibot kita basta subong diri sa dalan lakson may barangay Mandalagan di mabasa na ang mga dalanon ang mga nagalabay diri mayuman kay gahinay man lang sila especially mga motorsiklo bala no kaya mo ginaya permi ang subject sa mga aksidente. Kag ito naman Bombo Jaire sa Padulong no. Kay Padulong kalabanan sa norte ang kita naton subong aga tutay lang di subong ang Padulong sa Bacolod. So kalabanan mga tricycle. Kag ang man sa jeep tutay pa lang ang pasahero subong aga sang Webes ginalauman nga magdamo siya magdapit na alas 9 sang aga kay alas 7 damo na sang sakad sa diri sa Bacolod gagutok na ang dalan especially diri sa dalan Lacson. So subong namin gid itulog ang iningat ko kay matulog. Ang mga iban nga mga estudyante ayo kay wala kaya klase no kag ang iban nag-ready naman niya for graduation kay actually wala naman klase gani mo pero ang iban sako sa pagpaperma ng clearance sa pag-practice no sa graduation at the same time ang iban kinatapos ang thesis as requirement man sa pag-graduate mo especially kung wala ka na sa tertiary or sa college degree. Sa Bombo Jaire, sa kung aga aton nga siyahan ining naaligar sa pagpanakit sa mga kabataan, duha ka mga kabataan sa may barangay 30, syudad sa Bacolod. Ini nga mga kabataan, mga lumisay, ini lalaki, nag-edad, ang isa 12 anyos, tagang isa 13 years old. So ang gina-complain or ginareklamo, isa ka pulis naman, Bombo Jaire, sa Negros Occidental Police Provincial Office o Colnocpo, no? Sa Barangay 30 ini natabo. Kag ang ingat ni nga case or kaso sa barangay level pa lang ni, no? Kag ikuan ta naman ni update kung ini bala
ang pamilya or duha ka mga pamilya kay ang duha ni mga kabataan mag-abyanay nimo. Oo. Bali gina-stand ta diri kung mapasaka gid sila kaso. Sa pag-interview sa aton sa barangay kapitan sa barangay 30 siyudad sa Bacolod kay Cap John Mark Petere na ang nagatubang sa sining mga pamilya kag sa pulis ni ara ni gali po sa CCTV. Actually, mga pila na kadlaw ang nagligad matapos matabo ining pagpanakip nga ara man gani no na record sa CCTV nga ining duha ka mga bata nagahampang gali ini sila sa may area dira sa barangay 30 nga masabi man gani may mga bata dira bing nagahampang ato kanami dira bisang venue para sa mga kabataan nga lingaw-lingaw no pagpupud ila sa mga abyan. So ang natabo bali ang isa nangotos sila samtang gahampang. Nag-ano mo, Grace? Yes. Nag-ano? Nangotos. Nangakig bala? Oo. Ang isa ka bata, sa nangakig niya siya, o nakakig siya sa iya upod, upo niya siya bato, mambo daire. Kag, gin bato ya, ang iya sining, ang tuyo ya, bato niya iya ang upod abi. Pero ang naigo, sang bato, pagbato sa isang bata, amo ang salakyan sang isa ka pulis nga nag-duty sa Nokpo. Kali wala pa na-confirm ko ano ni iya nga rank mo dahil kaya ba surgeon, si staff surgeon o kung master surgeon man, no? Aton pala ang i-confirm sa aton sila nga spokesperson o kung sa may barangay 30. So naigo ang ining salakyan niya sa nagaboy sa bato ang bata nga hindi man gani taniya ang iya salakyan ang bato kay ti ang matubala na ang ngotos ining bata sa iya upod. So pagkaigo nagwa ining pulis sang pulis dito gani mga bata kagin sakit sa panakit may dala ko nung sumbag sindak kag punggo. So may ara gani sang medical legal man nga natipon ining pamilya. Nag-burn out kita. Tapos ang pamilya hindi kita magsugot na alam niya pala pasensya. Nakita dito sa medical legal na may ara sang hematoma. Tapos may ara man sang iban pa no na manifestation nga ini sila din sakit no sang ulit din bunggo pag ni kono mo so man CCTV aton na i-check no kung ginano pa sila nga iliwat mo Grace ang specific gid nga ginimo sa ila gin bunggo ginano pa gito ginunggo ginsumbag kagin tindakan muna ginimo sa ila yung isa ka ginikanan, kaya ka ginikanan, wala ko man ginimo sa imo nga bata. Once makasala, ano mo lang na iya kung napamakol, kasi matansa lang man na iya nga hindi, gid bala masakit, no? Ang imo pag-disiplina, pagbakol sa bata. Pero ariya, kahit yung mga hematoma, check na kung may laceration, no? Kag, ang ining balita na abunit, ano ni siya, unusual, kasi pulis ang ila sunig na reklamo nga may ara kita gani tawag yang violence against women or against women and children. Under man libang Grace sa Philippine National Police no? Ang may ara da sila bala nga branch da bala sa PNP bala pang Grace para WCPD. Oo. May desk da kada opisina sa police station may ara kinaya sang women and children protection desk, no, nga ikaw, hindi ka nakareklamo. Ba't ingat paso, in pabarangay niya danay, nga level, no, kay doon sa barangay, kag, naka-set ni, magkita ay sila, sa una nila nga pagkita ay, wala dito ya tarong na pag-istoryahan, ay nagkinagamo. Ato, gumagayari, so ginset sa kapitan sa another time, nakita na sila. So, bali mga kadwala nakita na okay.
kraplo nga kita na gina-set na nila. Pero ining police, nagayutan, nakiti yung mga obligasyon sa bala. Actually, ining kina-complaint or kina-rekamo sa duha ka pamilya, ini siya mag-schooling pa ni. O, mag-aire. Para na siguro maka-promote man. Ano pagka-promote mo sa kung may-ari ka. Oo, kaso nga hindi kita manami kag paglapas kaya sa kasuguan, no? Especially at campaign kita sa nga tawag nga anti-violence against or para sa mga kabataan kag mga kababaihan. So, Grace, at agonta lang 11 and 12 years old ining duha ka mga minor de edad dun sa lalaki, no? 12 and 13. Oh, 12 and 13. Gali, so nagampang sila. Nang utos ining bata, ginhaboy ang bato din ang salakyan sa pulis ining naigo. Oo. Amo na siya ang senaryo. Oo. Yes. So, ari, atong day pumati, ano mo dire? Punong barangay, sa barangay 30 sa Bacolod, nga si Cap John Mark Peteri. Sa pagkuhan ko to gabi ng Wednesday, subong do, I think, balasang Monday, sang gabi, may report sa amon nga baligin tawgan ko sang isa ko kakagawad nga may natabo nga insidente nga panakit. So, till that time, wala ko di sa balay, bago lang gid ko kahalin. So, nag-advise ko sa akon nga kagawad nga ipatawag ang respondent kay ara naman ang complainant. Dalon sila sa barangay hall para dito husayon. So to pag-abot ko bago malang natapos ang ilang hearing. So nagdiretso di tanan ng complainant man upod ang mga ginikanan hanggang duha ka bata. So nagistorya sila sa akon nga ma-file sila kuno case. Isiling ko ang ginahimo tanay is ginablatter tanay sa barangay, then i-forward na kamo sa station 6. Kaya sa pagka-intindi ko, ang RA 7610 special law. So, gindiretso sila daso namon sa Station 6 para makapablatter man to sa child's desk, sang Bausi. So, gin-advisean sila nga ibalik sa barangay ko for appropriate hearing. So, natabo, kagapon dapat naka-first hearing na kami. O galing, ang isa sa bata, ang biktima, graduation niya sang aga, then may nakaschedule sila nga duwa sa medico legal nila. So ginreset kagina namon ang hearing kagina alas 10 ang aga. So mo to kagina natabo tong first hearing. So ang gintingawaan taman nga masettle, pero panindugan ang pamilya nga ma-file sila kung appropriate case, ipasaka nila sa korte. So, ang amo naman lang ginadadira sa barangay, is total, ari naman lang ang case sa barangay. So, tapuso na lang namon ang procedure nga hearing sa barangay. Then, kung ano dang matabo, kung may settlement man gido kung wala, then ma-issue na lang kami certificate to file action in favor sa biktima. Okay. So, balis, paano hindi natabo? Paano nga pagsakit? Ang gintunaan malang kay ang mga kabataan nga daan kun hapon kag ang dra nga area na da sa maigad sang dalan do nang playground na ginadaya nila mga kun matapos ang opisina gani isang isa da ka cargo company hawa na da nga area na da sila gahinampang suno sa istorya sang mga kabataan. Ang isa ka bata, medyo nangutos, dug si nanay, balo ka naman bata, 12 anyos, 13 anyos. Ang natabo, ginbato yan isang kay kumo nga gina-construct na dasubong ang draang area, damo graba. Ginbato yan yung iya nga upod. So, nakalikaw, why may go? Ang naigo ang salakyan sang respondent, sang pulis, sabi, naigo. So may nakakita man tong mga tao, nag-report sila ni sa pulis sa sulod. Actually lapit malang do pila malang ka meters ang balay. Kay suludlon malang nga footwalk. Nag-report sila nga naigo sang bato ang salakyan niya. So nagwa ang pulis,
So kasungo sa allegation nga muna may ginsakit, natabuan nga ang dra nga area may CCTV. So nakakuha copy ang pamilya sa balyang tagiyas ng CCTV is private citizen. So nag-request sila nga makakuha sang copy. Kag actually wala pag idea gani kuno suno sa pamilya wala pa yakiti sang natabo do mga alas 7 pasado sang gabi na diskubrihan na sang ginikanan do mga alas 9 pasado na. Kay ti nakulbaan ang duha ka bata siguro bala manugid kun anong natabo. So tigin check ang CCTV, dito nakita nga may panakit nga natabo. Anong pagpanakit? Nagpatupa. May kung ako lang magtanaw sa CCTV, personal kong analysis is ginsumbag, may tindak, kag yung pangbunggo sila nga duha. So din sila gimbunggo ka? Duha sila mismo ginkaptan sila sa ulo, kag ginbunggo sila nga duha. Okay. So, Ilang edad sila? ang isa 12 years old, ang isa 13 years old. Okay. Mga puros tanan minor. Oo. So, sang gabi ito gani, before to natabo, ang aging dala sila sa barangayol, may nag-send na sa amon sa group chat namon sa barangay council, gin-send na ang certain CCTV copy na. Pag ang amo to nga time siguro, do mga past 9, wala gi ko idea kung sino, kay do medyo burol ang CCTV. So, ginkuan ko, nag-advise ko sa isa ko kagawad nga kung hibaloon, kung sino nang sa mga video na kay kunano ipatawag ta the next day. Kay may panakit ko nga nakita. Kung ako lang nga maginsindi, may ginsakit ko nga may ginsakit nga nakita ko sa CCTV. So ang ginubra na namon, amo na to gali na kinagto ang pamilya upod sa mga biktima, nagkinagto na sila sa balay na sang gina-complaint. Kag ti natabuan nga ara naman tong akon nga kagawad. So gindala ng Monday na sang gabi. Monday sang gabi, same day mismo. So gindala na lang sila diretso sa barangay hall. I-try nga ihusayon siguro emotions are high, init ang pamilya. So na-decide na lang pabuwasan na lang kay ti mag-amoto kung ako lang magitsindi mag-amoto ka init ka budlay na hiringon nga kasining gitanay mo. So, tigin-advisean ko nga ako nga kagawad nga papulion na lang ang complainant, ang gina-complain, kay i-blatter na lang gidanay sa barangay, kay siling ko papuli naman ko sinay nga gabi, kay tabuon ko na lang sila sa balay. So, ti timing man, pag-abot ko gidi, amo man pag ginabot nila, so gindala namon sa Station 6, kagin pa-blatter sa child's desk, kag pagka insigida the next day ginpadalaan ko sumon nga ang gina-complain kag ti amo tong natabo kagina ang first namon kagina nga sumon. So kung sa amo to kagina nga sumon medyo init pa ang pamilya sa taas pa sa emotion. So wala settlement nga natabo. Kay ti gapanindogan gidang duha ka pamilya nga ma-file gid sila kuno kaso. Then, ang sasayig naman ng sang gina-complaint, sincero man siya nga nangayo, pasensya. Hindi lang sa duha ka bata, kundi sa bilog man nga pamilya nga upod sang duha ka minor. Ang duha ni ka minor, magbarkadahay lang ni? Oo. Actually, sila gina dabis ang nagpuli, kung ako maglabay, kung ako napon, kung sagad ginapanaway ko na sila. Yung mga lalaki? Laki. Okay. Kay si Rome na, harap pa sa dalang, kay Nampang, ang draang area, versin sa amo man ang gindakan, kundi ginimo na yan namon doang panganan ang area mo. Sa ano na kap sa Guan, pagwa mo sa may dalan Luzuriaga, magwa ka na sa footwalk mo. May parking lot na dang isa ka building nga ginahampangan alin sa una mo kung kisa may mga private na din nga mga salakyan ng tao kita mo man ang among area may squatter. So, mo na ginada parking lot di siya. Kung gabi, ginahimo man ginabutangan na da ka mga salakyan man gid. So galing kiti natabuan lang to gay nampang ang mga bata, aksidente nga na igo. So amo tong gintunaan kun nga may panakit nga natabo. Okay, so balikap ang ining parking area ni hindi sa dalan kundi may space din saya. May space na siya. Bali under dalom na siya sa building.
hindi siya siling nga ginalabyan kasalakyan or ano. Do nang parking area gid siya sang building nga establishmento nga ginarintahan sang mga cargo company na da subong. So bali barangay pa lang ni subong sir. Bali ang case is ari na lang gid sa ari pa subong sa barangay level. So ti ato niya ti obligasyon taman nga i-try nga i-settle asa sa masarangan ta. Pero ara na yagyapon at the end of the day ara na yagyapon sa mga biktima ang desisyon eh. So kaduwa pa lang kapno nag-atubangay? Kung tanawon mo dapat kaduwa na galing kay ginkuan ko na lang to ang sang nagdigad nga Monday kay ti wala ga ilitsindianay kay gasining gitanay. So ti gin-reset ko gid nga baling natabo kagina mo na lang ito nga first nga hearing, proper hearing gid. May duwa pa then kung sa ika-third nga hearing nga wala nagid wala pa gyapon settlement, that's the time may forward ko na sila sa lupon. So sa lupon and then police na kung lupon, then ang lupon is ma-issue na dason certificate to file action. Certificate to file action. Ti kung sa siniya nga tion ang complainant ya ti ma-issue gi kami na in favor sa ila. So balikap ano ni ang posisyon sa police? Hindi ko makuan gid barado sergeant I think. Do sa NOPO siya ga duty, do da siya na-assign, then naka-schedule siya for schooling. Do next daw nga, kung pag-istorya man sa iya, do next week, no, may schedule na sa for schooling tani. Sa amo nga natabo, way pa kasiguraduhan kung masigi, pero para man in kwan man, hindi man mangin bias, kag in fairness man sa iya, ang next nga session namon is kami gin-adjust ang barangay para maka-attend man siya. Kaya may mga previous commitment na siya nga hindi iya nga gabunggo sa amon nga ikaduwa nga hearing. So gin-adjust na lang gid ang ginayo ko man ang biktima nga ma-adjust ta kay para at least ara siya sa ikaduwa nga hearing. Sa mga kabataan kap may resulta na medical legal. Actually ara ng resulta kagapon sa ugto gintagaan na kami kapi sa barangay sang duha ka pamilya. So may mga hematoma sa lawas, abrasion sa kamot, sa abaga, kag hematoma sa ulo. Siguro amo to gurong kung sa CCTV hindi lang gid ko kakuan kung pagbunggo or pagtuhod pero nagwa sa medical report nga may mga ang isa ka bata may hematoma sa ulo. Okay. So bali ang ining duha ka bata taking graduation naman wala naman ini sila nakabalik sa eskwela. Wala man ini sila before record diri sa barangay. Ang duha ka bata agin sa Wayman yang muna. Wala. Way gini kuan ang amo lang gini bala typical nga bata. Magtas ka kay ti si Rome amo na. So ti sa part man sang ginikanan gani no ginlaygayan taman. Nga once gani nga si Rome na dapat pangitaon mangila ila bata although tuod nga ang curfew namon for minors di ga start sa 10 PM so wala taman agi natolerar nga bisan alas 7 alas 8 ara pa sila sa dalano no o galing kay kung kisa hindi ta malikawan bala bata pero in terms siya sang siling mga record sa barangay nga wala ni mga record mga bata. Ining police. May reklamo diri. Taga diri gina siya sa barangay 12. Barangay 13. Diri siya kay Star actually sa may isa ka Purok. Wala duway man ko siling nga may record namon nga complaint against sa iya. Actually mayo man na siya nga police. Damo naman na ganit na natagaan na oportunidad ng mga tambay nga magbiyahe-biyahe mga e-bike, tricycle o kay gaparkila na siya. So kung sa barangay nga mga record wala man. Siguro isolated incident bala nga natabo nga may naimpito, tinatabuan lang bata wala gyapon wala gyapon hindi ta ma-justify no. Kay kung may tawo nga nakabalo kung parte sa amo na sila na dapat kay kung sa siling pagani nila maximum tolerance dapat ang ginapairal ta mo. So galing kay human as we are guro sa side man sang
sang gina-complaint na bugto man ng PCA na impito. So kapalugyan mo sa mga pamatanon diri naton mga kabataan sa Barangay 30? Amo magyapon alin sa una amo ginangamon man nga ginasaway sa mga kabataan no. Lesson learned siya nga natabo hindi lang sa sini nga pamilya kundi sa tanan nga kabataan nga may oras way ginadilian ng hampang wala ginadilian kiti part na sang ila nga social nga pag vlog ko. Ang samo nang da kung pag sa mismo sa ginikanan man mga tanawon man nila nga pagsulod nila sa balay nga magdulom na idalikyaton man nilang ilang nga kabataan pag pangitaan gidya pagi nga mapapuli mapasulod sa sulod sa panimalay likaw sa aksidente or insidente sa uli nga o puli mga amuni nga mga insidente hindi na matabo liwat. Bombo Grace, maintindihan ta ko nga nga kigining pulis kay di naigo sang bato ang iya nga salakyan ang mga nagapnagiya nga daan sa salakyan. Grabe ginahalong nila no sa ilang mga car. Tigaling hindi na ma-justify bala Bombo Grace no. Hindi wala naton ginatolerate ya nga ibunggo mo subagon mo tindakan mo to the extent nga mahimatoma gani ining mga kabataan 12 anyos, 13 anyos ano ikasarang nila sa imo especially adult ka pulis ka pa Bombo Grace. Bagayre. Mabagay ang gani, no? May appropriate nga action dapat nga ginhimo sa pulis. Siguro, lagid na punggan ang kaakig kag amo to nahimo iya si ambal or side naman sa family CCTV. May CCTV, sir. Oo, kung ginikanan ka nga daan Bombo Grace, tapos naglantaw sila sa CCTV, makita nila nga ba bata mo, ginalong-alungan mo, nga hindi, gani makagat na, gani guro bala sa kasubay, tapos makitaan mo, ginamo-amo na, sa nga lain nga persona, Bombo Grace, mainit gin man ang ulo mo mo, no? Maintindihan mo man ang ginikanan? Yes, kagita pa, gabal na, pulis ikaw, pagkapalo ka ginakas, ang once na, ako na pala, natakbo. Gastar ka naman before ka mag-pulis, no? Ako dapat ang mo once may appointee. Kaso kayo siguro kasi may nagsulod pagin sa iya sa pintar na amo ni ang iya siniyagin hibo sa duwa ka mga kabataan. This is no gidya dapat. Kaya mga kabataan ha. Bisan pa hindi na mga bata o legal na nga edad ang mga nagareklamo. Hindi mo na iya pwedeng sakiton mo. O pwede mo malang na iya nga matubangon sila. Kag kung gusto mo yung pabayaran, pabayaran mo. Or yung ginikanan, Bombo Grace, no? Kaya maximum tolerance, gani bala, ang ginapractice ng mga kapulisan na taas na ang pagtahod sa mga pumuluyo sa ila. Kaya ano sila bala, ng public servant sila Bombo Grace, sila dapat magprotekta sa mga pumuluyo. Amo gani dapat ang magtimong tolerance ara ginapirmiya permigid every second ara ginaya once ikaw pulis kaya lang niya kung ikaw pulis pero wala tamang ginatolerate kung ikaw ya sa civilian manakit ka isa ano gina pagapas no sa kinamatarong man sa isa ka individual although nga ang imo sa lakyan mahal inaabis tapos ang maintenance mahal man, kagasibog ginaging gastuhan, pero sa pag-kastigo mo sa mga kabataan o pagsakit mo, saka upagadya ang imo, sini nga atubangon. Amo na tani dapat ang panumdumon, no, sa isa ka individual, especially kapag nag-iiyak sa mga salakyan, na kung magamit ang salakyan, ginungod or igabi ka ba to, just like sa bata, dapat ang imo sumiya nga action nga hindi kaya saling ma-react agad sa grabe kaya hindi ni ara na niya sa solusyon nga hindi pagid sa patawag ka bala nga hindi magkadto pagid sa worst nga sitwasyon mo dahil labi na kanya public servant ka. Correct, insakto gid Bombo Grace no kay siya bala ang mas nakaintindi no, siya ang mas may buot Bombo Grace kung may kasara nga maga-intende supposedly kay 12 anyos kag 13 anyos bala no dapat ngin storya ang mga ginikanan. So bantayan ta karon Bombo Grace na makakuha ikaw sa dugang information magulong adlaw sa pila ka mga public affairs program sa Bombo Radio tuhoy sa ranggo no identity sining pulis kaga makuha man ang bahin no sang Negros Occidental Police Provincial Office tuhoy dire.
Yes, so Jerry, aton nakaroon dugangan ay nga kaso man. Kaya para nga aware man ang tanan, no? Para ma-remind, especially ang atong sini nga mga public servants. Sige Bombo Grace, madamogin nga salamat. Yes, Bombo Jerry, mo nang balita nga nagikan sa patrol, and you see Bombo Grace in Lubaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 10 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Maga-diskusyon kita no sang pilapagid ka mga topiko pagbalik sang aton palatuntunan. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang Time 15 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik na diri sa atong palatuntunan ng Bombo Reports First Edition.
Panawagan sa mga tagdaog no sa Grand Draw sang Buena Mano Salvo Year 17 promo sa area sang Bacolod City kag Negros Occidental. Kadto na kamo diri sa Bombo Radyo Bacolod agod nga magkuha sang inyong premyo this coming Monday, July 17 alas 8 sang aga. Ang aton nga latest no or sang damlag lang nagtakop nga Buena Mano Salvo Year 17 promo ti ang mga tagdaog no mga mapalaron kag maswerte nga tagdaog sa Buena Mano Salvo Year 17 promo sarang nyo na nga maklaim ang inyong premyo this coming Monday, July 17 alas 8 sang aga no. Ang mga tagdaog amo sanday first prize winner si Sir William Prieto sang Purok Greenfield, Barangay Tangob, Bacolod City nga may proof of purchase nga Mighty Ma'am kag mag-claim sang premyo nga 15,000 pesos. Sa liwat no Sir William Prieto sang Purok Greenfield, Barangay Tangob, Bacolod City, first prize winner kag mag-claim magadaog no makakuha sang 15,000 pesos nga cash. Samtang ang second prize winner amo si Sir Napoleon S. Hispaniola sang Barangay Rizal, Syudad sang Silay, may proof of purchase nga Silver Swan kag magadaog or magakuha sang premyo nga 10,000 pesos. Sa liwat Sir Napoleon Hispaniola sang Barangay Rizal, Silay City, ang imong prize is 10,000 pesos and ang third prize winner is si Ma'am Nona Dicena sang Purok Santol, Barangay Mandalaga na Syudad sang Bacolod, may proof of purchase nga surf powder kag magaklaim sang premyo nga 5,000 pesos no. Sa liwat si Ma'am Nona Dicena sang Purok Santol, Barangay Mandalaga no. Ang aton nga matagdaog magkadto lamang kamo diri sa aton istasyon no sa Lunes, July 17 alas 8 ina sang aga. Magdala sang inyo duha ka mga valid recent IDs no sa pag-claim sang inyo nga mga premyo. So tanan nga mga tagdaog sa Grand Draw dululungan nga makabato no sang ilang mga premyo nationwide and of course lakip na dire ang 1 million pesos winner nagikan sa Maya Pulumulok, South Cotabato nga si Ebenezer Melendo. Kanami bala kay ti ang nagdaog no sang aton nga 1 million pesos nga Grand Draw si Sir Ebenezer Melendo is isa ini siya ka stroke patient. Samtang ang limaman ka mga Silver Swan special winners ang makabaton sang tag 100,000 pesos kag apat ka mga regional prize winners nga makabaton naman sang tag 50,000 pesos. Ang inyong mga papremyo mga kabombo no is kabahin sang 8.5 million pesos nga total prizes nationwide para sa aton nga Buena Mano Salvo Year 17 promo. So congratulations guys sa mga tagdaog, especially sa mga taga-syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. See you gid sa adlaw sang Lunes. Sa tanan naton nga mga kabombo dira no, bantayan man kay pagkatapos sang aton nga awarding sa Lunes. Masunod naman na igalunsiyar no ang isa pa gid ka promo sang Bombo Radio Philippines. So bantay lang gid no sa atong mga suki dira nga nagabantay or nagapadala sang ilang mga entries sa aton nga mga promo diri sa Bombo Radio. Philippine Standard Time 19 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Sang Martes no, Hulyo 11, ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kunang PAGCOR naga-celebrate sang ika-14 sinino nga anibersaryo, 40th anniversary ginpatigayon ining selebrasyon sa bahin sang Marriott Hotel Manila. Kagagin look back sinino dumdum ang ilang mga achievements bala humalin sang gintukod ining PAGCOR sang 1983. Ang that night no, gin-unveil man or ginpakita man sang Chief Executive Officer sang PAGCOR nga si Alejandro Tenco, kaupod sanday President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Renata Marcos, kag House Speaker Martin Romualdez ang bag-o nga logo sang korporasyon. Suno kay Tenco, ang balya ang bag-o kuno nga logo sang PAGCOR is naga-reflect no sa long-standing commitment of being a guiding force that illuminates the way forward, drives transformation and development, and brings inspiration and motivation to the lives it touches. Nakita nyo mangguro no trending sa karon ining logo sa PAGCOR sa social media galing kay trending siya bangod sa pagpangbatikos.
Madamo sa karon no sa nga mga nagapabutyag sang ilaman nga pagkadismaya, nagapabutyag bala sang ilang nga mga sentimento tuoy sining bag-o nga logo sa nga pagcore. Kay aside abi sa hindi bala tupong ang gradient sini no katuman bala ka hindi bala nila hindi bala kalabanan no contented sa itsura sang design. More pagid is because ining balor no sang nasambit nga logo 3 million pesos. 3 million pesos no ining balor ang gingasto sang kwarta sang gobyerno para sa pag-ilis sang bag-ong logo sang pagcore. Di sa karon ginabatikos no ining gin-unveil nila or ginpagawa nila nga bag-ong logo kay tikon tulokon do hindi man ni 3 million pesos ang balor. Kadamo gani actually sa mga graphic artists mabala nga nagapabilin man sang komento nila, may ara sila kaugalingon nila nga mga designs nga kung lang tawon ta mas maayo no kag mas manami pagid gani bala tulukon sang sa gina-release nga bag-o nga logo sang nasambit nga ahensya. Isang damlag lang nakabaton to sang kritisismo man ang Love the Philippines video bala sang Department of Tourism kay pilatong balor 49 million pesos to kapin 49 million pesos ang balor sining video sang Love the Philippines pero may pila ka mga footages nga hindi manggali halin sa Pilipinas. Ang mga Pilipino nga daan bala no mga witty gid no may iban gani mga ginahimo pa mem ining logo sang pagcore no ginadungan nila sang pila bala ka mga kaladlawan bala nga mga gina-edit nila agod nga kumbaga nakadlawan na lang bala no ining natabo kay may araman nga daan bala nga mga apps bala cellphone lang free pa nga i-install pero sarang man gyapon nga makaproduce sining nasambit nga logo. May nagambal to gani kuno nga daw logo siya bala mga kabombo sang gasolinahan ining logo may araman nga do kaangay sa bala sa isa ka noodles no ginapanggid sa noodles may ara pagid nga do manok kuno nga nagikog deber man ano sang tagtag sang mapabutyag sang ilang mga sentimento especially nga kwarta nga daan sang gobyerno ang gingasto dire subong trending gid no ining logo sang pagcore and negatibo gid ang ano bala no under fire ining nasambit nga ahensya kay lang tawon ta 3 million pesos no mga kabombo 3 million pesos ining gasto sa nang itsura hindi gid kabaton-bato no hindi bala balor 3 million pesos hindi nga ni kapasar 1 million pesos. Ang wala tawon ta nga magasto gid abi no sang 3 million pesos nga do hindi man gid bala significant no kay kung tulokon ta do ka mayo pa to gani sang una nga logo sang pagcore no kay duha to ka kamot and then may ara sang dusan bala sa tunga do makitaan mo pa balang signifikante area do hindi mapatod sang mga netizens kung amo ning bag-o nga logo do sang gastuhan gid sang kwarta sang gobyerno nga 3 million pesos. Tulukon ta madamo bala no sang kinahanglanon ang aton nga pungsod nga mas urgent kaga significant kaga worthy bala sang kwarta sang gobyerno pero ang mga ginapangobra sa pila ka mga ahensya dire do para lang gid may ma-produce nga proyekto para makapagawa lang gid sang budget kung amo ni do ka budlay no kay ginahimo na lang gid kaladlawan sa social media ini nga aton nga mga ahensya dire no ang aton nga pungsod ang ginaobra sang aton nga gobyerno no. Paano ta nakaron palanggaon ang Pilipinas? Philippine Standard Time 19 o 24 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. This time checkeron naton ang pila ka mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, masubo pagit ini nga balita diri sa Negros Occidental Police Provincial Office kay isa ka pulis ang nagpositibo sa ginkandak nga drug test sa bilog nga rehiyon 6 o kon sa Police Regional Office 6 bali ara sa 5,000 plus o kon to be exact 5,694 ka mga PRO6 organic personnel ang natapos na sa drug test kag
sa resulta na wa isa diri pa sa Nokpo sa aton sa Negros Occidental ang nag-turn out positive. So ang iya sini nga pagkakilanlan sa Tagalog pa identity niya be wala pa kitang kabalo, i-check ta pa ni karon kung ano iya nga ranggo, anong natabo na nagpositibo siya. Inibala may kapabayaan sa iya sini nga kaugalingon man nadala bala or base niya man sa sang explanation directly out of 5,000 plus personnel sa PRO. So, siya lang gid nagpositibo na nagpamadiri sa Negros Occidental wherein ang monitor niya ang number 1 nga unit sa bilog nga Region 6 or opisina sa mga kapulisan naton na naga-perform sang maayo no when it comes sa pag-away sa illegal nga droga kasi kadamo diri sang mga engaged mga utod naton sa illegal drugs kag kadamo man sa mga accomplishment naton sa aton sa mga kapulisan nga asa subong wala gid kauntat sa paglaot sa mga tawo nga naga-engage sa illegal drugs. Natawon ta pa gid kasi wala membro pa sa sang operatiba o kung mga estet mga arabra sa station nga nagapigbato sa illegal drugs, Mombo Jaire, no? Ang mga nagakandak bala sa nagbaybas, sa tawon ta kung ara da sa o kung ara lang saya sa opisina o sa field kung ano ang iyarang go sini. Kag ibalon taman kung anong iya sini mga disposition, but for sure, maga-dismiss ini siya or i-dismiss, magapangatubang sa dismissal ang ini nga police once the involved sa illegal drugs and direct dismissal ginadayon. Kiti sila gid nga daan bumbugre sang labing una man nga nagapatigayon sa mga bypass operation so nang ending siya magaling nagagamit sa nga illegal nga droga, no? Amo gani i-check ta ni kung ano kid ang iya nga posisyon kag ranggo, no? Kung sa pag-conduct na maya sang drug bypass operation ang membro sa estet o station drug enforcement team o unit man abi kung membro man saya sang province no sa pakig-away sa illegal nga droga dako ini nga insulto no kag dako nga kahuy-anan. So ato na inapaon ang mga dugang nga detalye sa spokesperson sa Nokpo kay Police Captain Jodeses Catalong po. So, imagine pala Mombo Jaire. Naka-imo pa maagi ang Police Regional Office 6 sa pagpamuno man sa aton sa mga director nga si Police Brigadier General Sidney Villalobos kung anong naman naton nag-assume na siya sa legal pa nga mga ginulandi or tigad-bulan sa iya sining office kay pag-uhalin no ang aton sining former regional director kag pagpungko ni Police Brigadier General Villaflor our RT na sa PRO 6 ang mugay niya ang unay nga gilhambal nga cleansing no ang programan sa ato sa nga PNP chief ang paglimpyo sa aton sa nga mga hanay bisa mga kapulisan naton isa na diri ang paglimpyo sa pangalan no it counts pala sa ga-engage yung mga kapulisan nga na-report na sa national nga nag-inta sa illegal nga droga at yung mani nga ginabaka-bakahan nila nga malimpyuhan no paagi sa mga surprise drug test nga ginapatigayon. So ato na ibang kundiin ni nga lugar sa Negros Occidental na assign ining police or araman sa Vice National or I mean sa headquarters diri sa Nokpo. So ang iban nandismayagit Mombo Jaire mga kapulisan ta kag sa mga auto naman din sa Negros Occidental basic mabuhinan naman ang sa mga kapulisan ta pagka-amis natin kita diri sa Bacolod sa Negros Occidental kita yaga pabilin mo when it comes sa performance nga ginapakita
aton sa mga kapulisan mapa-admin man o kung mapa-operation, wala gid kita yaga kaulihi, nagapanguna gid kita permi. Amo gid Bombo Grace no. So check karon ta na karon na duga nga detalye. Kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Yes, ari ko diri sa South Capitol Road. So nagatalit sa gihapon may mga puno man diri, so diri ako ka tindog subong. Tag mayo naman subong kay wala naman ka ulan gid, dalit pinalagi gamay. At dito sa south nga bahin sang syudad, matudo-tudo to kuno ang ulan. Ang cherry according man sa aton sining utod no nga naga-istal dira. Sige Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jare. Amo na balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din nabaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga dugay-dugay. Magasulod naman ang aton nga sister stations para sa aton nga regional tie-up. Ang oras sa karon 5:31 no mga kabombote. Medyo nagatulo-talite santo man sa pagpanglibot sang patrol suno kay Bombo Grace Lynn Lobaton diri sa syudad sang Bacolod. Tido kanami gid ni itulog no nga tiyempo mga kabombote maayo lang kay tido wala naman bala gina baha kita diri no may pila ka areas diri sa aton nga sanguna grabe gid ang pagbaha. Subong medyo mahinay-hinay malang ang pagulan hindi gid man bala todo. Maayo man na kay at least bala makaulan-ulan masking gamay kay ara kita nga daan sa karon sa tunga sang El Nino nga ginatawag. Ang mga dugang updates no sa pila ka mga reports to ni Bombo Grace Lynn Lobaton, bantayan ta lang sa mga public affairs programs sa Bombo Radio Bacolod kiti duha gid to ka makatapo sa aton nga Philippine National Police. Ang involvado no ang isa ining pangastigo sa duha ka mga minor de edad, isang isa nagpositibo sa illegal nga droga. Amo na ko kaisa hindi ta mabasol nga do ka big deal gid bala ko nga amo ning involved kay ti kabugat no sa profession nga daan sa mga pulis, mataas ang pagtahod sa ila sa mga pumuluyo, mataas ang respeto kay ti sila ang nagapatuman sang layi. So sila dapat no mag-set nga example kag hindi maglapas dire. Sige, yara na ang aton nga mga sister station. Bombo Zairi, maayong aga. Yes, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, good morning. Diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, sa amon diri nagapanguna ang mga balita lokal. Kahapon no may pila ka mga pumuluyo ang na-stranded sa Bredco Port matapos nga nagkanselar no sang biyahe ang isa ka fast craft company. So inali lamang no nga ginkanselar alas 4 sang hapon ang last trip sang Ocean Jet. So damo no ang nagpilila dito kahapon naghulat sa Bredco Port and napilitan na lang ining mga pasahero nga magsakay na lang sa Roro nga vessel. Samtang naka-record man kahapon no sang 11 nga kaso sang African Swine Fever sa 1st District, partikular na sa syudad sang San Carlos. So ini no ang 11 nga kaso Bombo Western Visayas sang African Swine Fever, at the same time 11 nga hog mortality diri sa 1st District sang Negros Occidental. So may isa to ka barangay, partikular na sa Barangay Rizal nga pag ginapadala bala no ang result or ginpadala ang iyang specimen sa isa ka laboratory, gina-confirm pa sa karon kung diin nga laboratory inigin padara kung sa DA bala, Department of Agriculture Region 6 o kung sa provincial o kung sa laboratory no sang probinsya sa Negros Occidental, but ginkumpirmar mismo sang alkalde sang syudad sang San Carlos nga si Mayor Renato Gustilo nga positive no sa African Swine Fever ang Barangay Rizal, ang specimen sang baboy nga nagikan sa Barangay Rizal. So sa kabugusan sang Negros Occidental as of July 11 mayara na no sang 16,641 ka mga hog mortalities diri sa amon. Samtang sa syudad sa Bacolod no partikular na sa bahin sang Barangay 30, isa ka pulis ang allegedly nangastigo sang duha ka minor de edad. Ining mga minor de edad nagaedad ini sila sang 12 anyos kag 13 anyos. So ang natabo nagahampang ining duha ka mga kabataan nang utos ang isa ka bata, so ginaboya sang bato ang iyang kahampang galing kay te ang naigo ang salakyan sining pulis. So naimpito guro ang pulis wala kay ti masami ginalungan nila ilang mga salakyan. So ang natabo ginabunggo, ginsumbag kag gintindakan niya ining mga kabataan.
Nagkala ang konto sa nga pilas no ining duha ka mga minor de edad may isa to na hematoma pagani ti grabe ang pangakig sang mga ginikanan sining duha ka mga kabataan ginpabarangay na no ginaunaan ay paagi sa barangay ining insidente nakapatigayon na sila sang first hearing apang ginatinghuan mambala kun tani nga masettle no galing kay nagpanindugan ng pamilya nga maga-file sila sang appropriate nga kaso. Samtang kahapon, nagpadulong man diri no ang pila ka mga contenders, 200 ka mga atleta no, nagcompete diri kahapon para sa tryouts sang Asian Games sa 2023 National Weightlifting Championship diri sa amon sa SM City, Bacolod. Ari man diri ang presidente sang Samahang Weightlifting ng Pilipinas ginbuksan ang aktibidad kahapon and nagahampang na kahapon no ang napulo tubtob 15 anyos ka mga players or contenders and then sumugod buwas sa Bombo Western Visayas tubtob sa Biyernes magakompete naman ang mga adult weightlifters kalakip na ang Olympic champions nga amo sandayn Heidelin Diaz kaga Elren Ando so ari diri sila subong sa syudad sa Bacolod apang hindi pa sure no kung duha sila bala ang mangin magkasumpong or mangin separado ang ilang hampang nga duha. So ang magadaog dire is amo ang maga-qualify or maga-representar sa pungsod Pilipinas no para sa Asian Games nga patigayunon sa pungsod China. So far amo ini mga natipon namon nga mga reports dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lince. Tamo nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Naka-mute siguro si Bombo Rojas. Sa probinsya sang Capiz, now ginapayag diri sang DSWD Regional Office sa amon sa nga nalabot si Ma'am Judith Barredo nga nagsugod na gid man diri sa probinsya sang Capiz kag target man nga matapos subong tub July 15 ang pagpangatag sining emergency cash transfer financial assistance sa paing no nagligad tong atuig nga kun sa diin sa gihapon subong may mga nagareklamo man nga wala kuno sila madala sa lista now hindi man kuno inabag-o kag ginapalikuha lang ang ilang sini nga mga pangalan kag ipasa laman sa regional office para ngati mabudgetan kung may budget pa kag hindi man malikawan kung kaisa nga may ara sang mga nagadululobling nga mga pangalan kag sa isa ka balay kag kun mapamatud-an nina nga ginreklamo at ginakatuan galina kag bawion ining kwarta nga ginbaton sini nila. Sa iban pa namon diri nga balita nagahinulso gito ang abyano matapos nga nabuno niya gani patay ining biktima nga si Lito Di Juan Herrera dito sa may agtatakay Sorsapian. Hindi niya man ni kuno hungod nga mabuno niya. Sini nga suspect nga si Ernie Medicilio ang iyang abyan sa nasambit nga banwa kay daw hindi niya lang mabaton tong ginapinangwakal sa iya to. Ay siya kabalo nga isang ginbuno niya to mabawian gisang kabuhi ang ining biktima. So sa subong ara ini sa paghinakop sang sa Pian Municipal Police Station ang ining suspechado matapos man nga madakpan sa ngamon diri nga mga kapulisan. Samtang nagalabot naman sa 25 gramos sang ginapatihan siya buo ang ining nakuha sa kay Dionisio Andres ang barangay Punta Tabok matapos gindakop pinagi sa drug bypass operation kagapon kag ginakabig man ni nga high value target sa amos ring nga kapulisan diri sa syudad sa Rojas. So ginabulubantay ara sa 170 to 200,000 pesos ang ining balor market value sang shabu nga nakuha sini sa iya. Kag isa man diri ka anay katapo sang terorista o kon New People's Army ang nagsurrender kagapon dito sa tapas sa PNP kag ini siya ang may warrant of arrest nga sa kaso nga rebellion kag may dako ni siya sang unang may dako ni siya sang papel sa hublag sa squad no may posisyon ni opisyal sang hublag sang rebelde nga grupong NPA ang ining wala na ginhingadlan diri nga persona nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Amo ni so far mga balita namon diri sa Capiz. Balik dira sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo.
Welcome ka good morning Bombo Radio Western Visayas, mga dalagkuan manamon nga mga balita diri sa amon nga may banwa sang Kalibo kag Kabugusan nga probinsya sa Aklan kaupod na ang isla sang Boracay. Te subong ginkalipay Bombo Radio Western Visayas sang amon diri nga pila ka or ang amon diri nga ati community sa may isla sang Boracay ang ini nga pagbisita sa ila sang sini nga mga obispo sang nagligad tong 126th retreat kag plenary assembly sang tanan ka mga bishops diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Ginapahayag Bombo Radio Western Visayas ni Ma'am Romalyn Supitra ng leader sang ati community bala didto nga medyo nahagan-haganan to ang ilang nga problema subong matapos to sila nga ginbisita sang CBCP sa ila to nga excursion sa Boracay kag nagpasalig ang ini nga CBCP nga suportado nila ang ini nga pagduso sang kinamatarong sang ati community sa gin-award sa ila nga Certificate of Land Ownership sang nagligad nga administrasyon. Kay nagpagawa ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o ang CBCP sang statement of support para sa ati community. Kag kung madumduman man nag-apila to ang CBCP nga i-honor kag respetuhon ang ini nga klowa nga ginhatag sa nasambitan nga tumandok sa isla sang Boracay. Sa dugang pagidnamon nga mga balita man diri sa amon nga may banwa sang Kalibo ginpayag sang amon nga Department of Public Works and Highways nga ready sila magsabat Bombo Radio Western Visayas sa sini nga pagpatawag or igapatawag sila sa plenaryo sang amon diri nga sangguniang panlalawigan. Ini may kaangtanan sa sinigani nga mga wala matapos nga mga circumferential roads diri sa amon nga probinsya nga ginatunaan sang pila ka mga aksidente-insidente kag ang makasulubo gani ginabawian sang kabuhi ang ini nga mga individual. Suno kay Engineer Joey Oreta, ready sila nga mag-atubang didto kag magpatag kag ginpahayag man niya ang ini nga mga circumferential road nga mga wala natapos ang mga areas balato nga naka 4 lane na, may ara na mga street lights, ginhatag na sa ila ang pag-maintain or ang ini nga maintenance matapos to nga makabaton sila sang sulat magalin sa National Office sang July 10, 2023. So ang maintenance subong Bombo Radio Western Visayas sa sini nga mga circumferential road ara na sa amon nya DPWH Aklan. Pero madamo gyapon to ang mga circumferential roads nga putol-putol, wala pa natapos, no? Kag muna gani ang ang ginakadlukan sa amon yung mga local officials kay tubtob nga hindi ni matapos Bombo Radio Western Visayas basi madamo pagid nga mga aksidente ang pwede nga manabo sa sini nga mga circumferential roads. Sa dugang pagidnamon nga mga balita man diri sa amon nga may probinsya sang Aklan baw nagtrending subong diri sa amon sa social media ang ining pagsaka sa stage sang ginikanan kaupod ang standee sang ila to nga bata matapos ganing ang ila to nga bata na involved sa sining aksidente kag ginbawian gid sang hulang makinabuhi partikular ang ini nga 15 anyos nga si Sandy Arboleda sang barangay Ipil Batan. Kasubo ang kuntani masadya nga recognition ceremony matapos nga ang ginikanan niya tong nagbaton sang certificate kag medal kaupod ang ini nga standee didto sa may banwa sang Batan. Kay kung madumduman Bombo Radio Western Visayas na aksidente ang ini nga binatilyo sang adlaw sang Sabado kag dead on arrival gid gani nga gindala sa may amon diri nga isa ka ospital. Ginpreparahan to sang iya to nga mga maestra no naghimo to sila life size standee kag gindala to samtang gina-awardan sang certificate kag medal ang ini nga ginikanan sang nasambitan nga biktima.
Amo ni so far mga balita manamon diri sa may amon nga banwa sang Kalibos sa Boracay kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibos sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita. Tigin panugyan diri ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang Board of Directors sang Multipurpose Cooperative sang Iloilo City Hall nga magkuha sang abogado kay kinahanglan sang nasambit nga kooperatiba ang legal assistance agud nga mahibaluan sa mga ini ang mga dokumento nga dapat ipreparar ilabi na sa ilang reklamo na may mga miyembro sila nga nagasulubra ang loan. Isunod kay Mayor Treñas dako ning mabulig sa abogado sa pag-asikaso sang mga dokumento kaangay na lang sang real estate mortgage kag chattel mortgage di nagkadapat sunod sa alkalde na mayara sa collateral sa tiun ko tani nga ti maglapaw sa 500,000 pesos ang utangon sa isa ka miyembro. Pero magapatigayon sa pagsinapol ang alkalde kaupod ang mga miyembro sa kooperatiba agod nga masolusyonan ang ilatag sa ka mga reklamo. Suportado na rin ni Mayor Treñas kung magpatigayon sa kaugalingon nga investigasyon ang Committee on Cooperatives sa Iloilo City Council na tuhoy sa problema sa nasambit nga kooperatiba. Samta sa iban pa namon diri nga mga balita nabuhinan man ang kahangawa kag pagpangabudlay sang mga residente sa Dingle, Iloilo bangod gati mahimo na nga malabayan sa mga single nga motor kag tricycle ang hanging bridge sa barangay Moroboro sa nasambit nga Banwa. Gipainan ini isang 5 million pesos para nga ma-rehabilitate ang ining hanging bridge kagti ang ining pondo halinya sa provincial government. Hindi lang kita rin makalabay sa hanging bridge amo ang four-wheeled vehicle. Tingipan rin nga mga pumunuyo makalabay na dira kahit ang Montfort Bridge wala sa gyapon mo. Way pa matapos-tapos bisan pa nga tingambal diri sa nga kontraktor matapos sa Mayo, natapos ng Mayo, wala man sa gyapon. Ang Hunyo, wala man sa gyapon. Dugay-dugay matapos ng Hulyo at way man sa gyapon. Kaya hindi pa ni matapos sa Hulyo ang ining pagkaayo man sa Montfort Bridge. Sa iban pa nga mga balita namon diri Bombo Radio Western Visayas nagapahanumdom diri ang Regional Director sa Police Regional Office 6 sa tanan mga katapos ang organisasyon sa Philippine National Police nga mangin agresibo kag tampad gid sa serbisyo. Sa mensahe gani ni Police Brigadier General Sidney Villaflor kadungan man sang iya nga pagbisita to sa may Guimaras Police Provincial Office ginapahangop na niya sa mga kapulisan na wala sang rason agod nga magtinamad bangod nga ti mas mataas ang ila nga ginabaton nga sweldo. Disuno kay Villaflor wala naman sang lugar ang pag-recycle sang mga accomplishments kag kinahanglan gid nga mangin transparent. Di maayo man ni ang ining mga kapulisan naton kay ti pamatuod ning ining natabo sa amon diri kahapon nung pagpatigayon man sa kapulisan sang ano ni nang hot pursuit operation man sa natabo nga luthang patay sa isa ka waiter sang bar diri sa may Smallville complex na kung sa diin tinadakpan gid man ang gunman nga nagluthang patay kay Alejandro Panes. Kaya mo na nga tigin paano man tigin dayaw man diri sang publiko mangin nga ang amay ni Alejandro Panes nga si Alejandro Panes Sr. gindayaw man diri ang nangin tikang sang pulis sa mga kapulisan diri namon sa Iloilo City Police Office bangod nga tinatigayon madakpan ang ining mga suspect. Pero pati ginalantaw pa diri kagpadayon pang investigasyon sa aton nga mga kapulisan kung ano gid balang matuod nga motibo sa mga suspect sa pagluthang patay kay Panes. Samtang Bombo Radio Western Visayas istoryanta ni bala ano yang mahahambal mo Bombo Jairi sa sining nga bag-o nga logo sa nga PAGCOR. Amo gani Bombo Lindsay no, amo man ang atong itopiko kaina kay ti ang itsura sa bagong logo sa nga PAGCOR Bombo Lindsay Bombo Western Visayas ang gid sa isa ka gasolinahan ti ilang taon tablang presyo no
3 million pesos. Pero kung i-check karon mo, hindi pa ganito pong ang gradient ya Bombo Western Visayas. Ang sangdamlag lang yagin matikos man tong Department of Tourism bangod sa pila ka mga videos to bala sa Love the Philippines nga campaign video worth 49 million pesos. Subong ginapasa yan na ang corona sa pagkor, no? Nga 3 million pesos ang balor sining logo pero hindi gani kapasar, no? Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas sa 1 million pesos nga budget. Amo man na gani ang hambal sang iban. Kay tido kaangay nga logo kuno sang isa ka gasoline station pero ti may-ari man diri sa amon ba. Ginimo yaya nga sa Rimanok ang bago nga logo sang pagkor. Ti ang gina-question man lang dadila nga ang tinaglabot sa 3 million pesos gid kuno ang ining bago nga logo kay kun sila yung maglantaw ang publiko do hindi man kuno gani pang 3 million pesos bomboron. Ito yung gid dira pa lang sa presyo magkakilibot na nga man amo ginakadako bala to siguro kinanglan man nato mabalaan ina no kay ti siyempre kwarta na sang tawo sang publiko ina hindi man nahahalin sa personal nga kwarta nila ang gigasto na kon 3 million pesos nga man naglabot gi sa 3 million ina Bombo Lindsay. Amo ginaang dako nga palamang kutanon na dito tug subong way pasang may makasabat mangin ang pagkor kay ti ang ano man nimo kaangay man ito wala sa natabo man sa Department of Tourism ang tiging question man nga kadako-dako gid sa pondo nga gin-allocate para sa bag-o nga slogan naton. Ti galing kay ti sa subong tuya si Secretary Frasco Bombo ninyo naka on leave sabi subong adlaw 7 days gid mong balik ya pa sa na pa yan ni President Marcos. Yan basang iba na kanuluoy man sa Department of Tourism. Gipabayaan sila sa ilang secretary sa tunga-tunga sa kontrobersiya, Bombo ninyo. Wow, tama ka gidira, Bombo Lindsay, no? Nabasa man yan nato ng ining statement. Pero suno sa Department of Tourism nga before pa natabo ang ining incident or ang ining issue sa Department of Tourism, may nakaschedule na gid man ining leave of absence ang DOT secretary pero kunin mo ganilang tawon daw gid no ang timing gid bala Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas pero balikan ko to ang ining logo sang pagkor balan mo ang hambal diri sa amon sang pila ka mga klanon pwede ka na gani makapa logo sa 100 pesos ti mas manami pa Bombo Radio Western Visayas no kung magpalogo ka 100 pesos sa mga computer shop unlike diri sa pagkor nga dawala balagin tawaan oras dawala gin pag-isipan sang maayo ka effortless lang gid Bombo Lindsay. Galing kay ti basi kuno may story behind man na basi ang istorya sang kompanya dra man makita sa logo subong sa nga pagkor galing kay ti hambas ang iban pwede ka magani ka pa contest lang sa mga pumuluyo makaobra sa logo kag pilian kun diin tong mayo nga logo pila lang man nagastohon sinaman di ka niguro maglabot isa ka milyon. Sige lang alang na ginakon nga tempo hindi ko na pagbalik. Thank you gid sa aton nga mga sister station Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time, 53 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Standby na mga kabombo para sa pagpangalagad sang Bombo News and Views. Morning edition upod sanday Bombo Fonsi Espino kag Bombo Cherry Grace Santillan. Ini ang inyo naging kaupod si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri,
Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid. Time 2 minutos sa kaligan sa takdang lasay sa aga. Mayong aga baka Bombo. Welcome sa Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Huwebes. Hulyo 3 sa tuig 2023. Kakaroon dito na kita sa ato sa Liga Headlines sa mga balita lokal. Pila ka mapasero na stranded sa Bread Port kahapon matapos mag-cancel sang biyahe ay sa fast track company apang nakasailuman sa Roro vessel. Loan sa Bacolod nga ginaprobahan sa Monetary Board sa Bangko Sentral ng Pilipinas nagadangat lang sa 4.1 billion pesos. 5 ka may empleyado sa Bacolod City Government gidagdagan sa executive order may kangtanan sa ginaligar na dula nga masakyan sang syudad. Isa patay sa pagbungguan na isang 2 ka motorsiklo sa syudad sang Cadiz. Sa balita national, Philippine National Police magapatuman sa gun ban sa ikaduhang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Bago nga logo sa Philippine Amusement and Gaming Corporation na kon PAGCOR nga gingastuhan sang 3 million pesos ginpakamalaot bangod anggid sa logo sa isa ka fuel company. Mga opisyales sa Department of Justice kag UN Joint Program on Human Rights nagsapol kahapon. Sa balita international, North Korea liwat naman nga nagpalupad sa isa ka intercontinental ballistic missile test.
Para sa balita espesyal, CEO sa Facebook na si Mark Zuckerberg nagatraining na sa martial arts para sa away batok sa billionaire nga si Elon Musk. Balita sa negosyo, Maharlika Investment Fund Bill, perbahan na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud mangin layig. Para sa balita sa Inampang, mas sobra 500 ka mga atleta nga nagdaog sa medalya sa 32nd Southeast Asian Games ang 12 Asian para Games makabaton sa cash incentives. Balita sa entertainment, aktor nga si Ian Veneracion naging guest lecturer sa isa ka aeronautics class. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligat sa takta alas 6 sa aga. Kakaroon dito na kita sa Maritalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Ako naman si Bombo Pon si Espino. May pila ka mapumuluyo nga na stranded kahapon sa Bradco Port matapos nga nagkansela sa biyaheng isa ka Pascap Company. Nali na lamang nga ginkanselar alas 4 sa hapon ang last trip sa Caucasian jet gani napilitan ng mga pasahero sini nga magsakay na lang sa Roro vessel. Ini bangod ang sabit nga salakyan ang gipadalom sa preventive maintenance work. Gani tub-tub lamang sa alauna sang hapon ang biyahe sa barko kahapon. Gipasalig naman nga balik na ang biyahe subong nga aga bagod may isa ka Pascap vessel. Gikan sa Iloilo ang ginpatabok sa Bradco Port kagabi nga mangin kabaylo sang ginkayo nga sakayan. Jutay lamang sakay sang nakanselar nga Pascap vessel. Ginathag ni Bacolod City Councilor Jude Thaddeus Saison, chairperson sa Committee on Finance sa Sangguniang Panglusod nga 4,171,000,000 pesos lamang ang ginaprubahan sa Monetary Board sa Bangko Sentral ng Pilipinas gikan sa ila kuntani nga Development Bank of the Philippines loan nga 4.4 billion pesos. Naibaluan nga nauna na nga nagperma sa Memorandum of Agreement si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kag ang DBP natuhoy sa 4.4 billion pesos nga loan. Naibaluan nga ginpayag sang DBP nga ang syudad sang Bacolod ang sarang makalon sang 5.5 billion pesos. Sunog kay Saison na 4.171 billion pesos lamang ang ginpasar sang Monetary Board bangod may nabilin pa nga 1.7 billion pesos nga utang ang nakaligad nga administrasyon nga wala pa nabayran. Sa pagpasar sang DBP loan, gilayo naman nga nag-request ang alkalde sa pagpasar sang appropriation ordinance. Agod nga mapondohan na ang 20 ka mga proyekto nga na-identify sa DBP loan. Prioridad sa alokasyon amo ang legislative kag rehabilitation sang City Health Office. Kasubong man ang pagpalapad sang sanitary landfill. Bangod sa pila ka pagbago, magapatigayon man sang gamay nga adjustment sa dokumento nga igapasa. Apang paatag ni Saison nga ini ang kaangay nga aprobado na. Ang kwarta ang magasulod sa City Treasurer's Office kag antes maaprobahan ang proyekto, magalabay anay sa Office of the Mayor ang ginaprobahan nga budget sang Sangguniang Panglungsod antes pa mapatigayon ang bidding sa kontraktor. Nabatian si Bacolod City Councilor Jude Thaddeus Saison, chairperson sa Committee on Finance sa Sangguniang Panglungsod. Lima ka mga empleyado sa Bacolod City Government ang gidagdagan sang Shokos Order may kangtaran sa gidagdagan na dula nga masakyan sang syudad. Suro kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ama ini ang loan sa irregular employees gikan sa reglanayan nga departamento sa City Government kag ining gilakipan sa isa ka driver samtang officers naman ang iban pa. Ginakatingala naman sa alkalde nga karon lang nagwa ang nadula nga masakyan matapos nga nagpadagan ini sa inventory sa masakyan sa syudad. Ginatagan lamang ni Benitez sa liba ka daw tubtob Hulyo 17 mga empleyado agad masabat o kung magsabat sa Shokos Order. Apang kung ini ang ini masabat ang Bacolod City Government ang magapasaka na sa criminal kag administrative charges. Ang wala good explanation, wala valid reason, wala ang mga vehicles ila, ginatagan ka ng part of the process, Shokos Order, where they will submit an affidavit under oath within 5 days to show why no criminal, civil, or any administrative case na file. Hindi makabilo. Ang kamay sa pahag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez.
Ginakatingala sa pinuno sa Security and Safety Division sa Negros Occidental Provincial Capital kung nga aliwat nga nagbalik ang issue sa nasapuan nga bala sa food terminal market. Bangod natapos na ang kaso kag may nagpakita na nga nakabilin sang bala. Suno kay Progressive Alliance of Capital Employees President Lernelo Lasiere sa mismo nga adlaw sang nasapuan ang duha ka bala sang 9mm sa hagdanan sa food terminal market gilayon sini nga ginpadulungan ang CCTV monitor. Kaupod man sini ang HR personnel nga nagpahayag nga mayara sang makaduluda agud ini mismo ang makatumod sa mahimo nakabilin sang bala. Ini bangod ini makita sa CCTV footage ang pagkahulog o kon pagbutang sang duha ka bala sa hagdanan. Madumduman nga natabo ang insidente kadungan sang pagpadigayon sang renewal kag signing sang plantilla sang mga job orders casual kag mga contract of service workers sa provincial capital. Bangod sini gilayon man ni Lastiere nga ginsecure ang area agud manginhilway ang mga empleyado. Samtang nagapadigayon sa investigasyon, sang hapon may isa ka lalaki nga nagpalapit nga nagapangita sang bala. Ang nasambitan nga persona ang gin-interview naman ni Lastiere kag naibaluan nga konektado sa militar kag ini ang nagpakita man sang ID. Apang nakasugtan sang mga ini nga ipabilin ang confidentiality sang iya nga identity bangod sa nature sang trabaho. Paathag sang lalaki nga siya ang ginsugo sa pagbakal sang bala sang siya ang naghapit sa food terminal market. Nakapauli na ini sa ila puluyan sang natulupangdan ang nga kulang ang bala. Gani iya ini nga ginabalikan, ilabi na nga siya ang ginsugo lamang ang sang iya superior. Ginalantaw nga mahimo na hulog gikan sa bag sini ang bala samtang nagaagi sa nasambitan nga hagdanan. Agud makasiguro, ginkuhaan sini sang video ang nasambitan nga lalaki para lamang sa benepisyo sang provincial government kag ginpalabot man ini kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Gani nagpensar na ini nga solve na ang kaso. Apang ginkatingala ni Lastiere sang nagwa ang balita nga kaangay nga wala pa nasulbar ang kaso. Dugang pa sini nga ginkuha sa iyang ang awtoridad sa security agency personnel o kon Blue Guards ang ginakabig nga sini ang extension sa Security and Safety Division sa Gwa sang Kapitolyo. Bangod sini ginhangkat na lamang ni Lastiere nga wala sang salig nga ginbuhat nga investigasyon ang ikontak kag istoryaw na lamang ang persona nga nakahulog sang bala agud nga ini ang mahisyaran. Ginkuhaan siya namon identity, ginkuhaan siya namon ID, gin-video footage ko siya so that the case will be closed. I immediately sent the video to Attorney Diaz during that day, during that time nga natabo nga na-discover ang bullet. I thought the case was already closed. I think may nag-admit. We've done our best. We addressed the problem timely. It's just that I don't know why these things are being bloated. Well, I told them that the province can investigate. Kilala naman nila mo. If there is a doubt, they call upon this subject and then ask him personally if they're not contented with the investigation conducted by the Safety and Security Division. Nabatian si Security and Safety Division Head Renelo Lastiere. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka persona matapos nagbunggo anay ang duha ka motorsiklo sa access road sa Barangay Tinampahan, Cadiz City kahapon sang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Gina Fernandez tagpamaaba sa Cadiz City Police Station. Ang biktima ang nadulaan sang kabuhi ang gikilala nga si Rogelio Danao, driver sa XRM 125. Sa kay Fernandez barasig ang pagpadalaga ni Danao sa kay si Rolly Ramirez sa 25 anyos. Galon sa mga residente sa nasabitan nga lugar. Apang pagdagat sa crossing wala ini nagsignal gani sila ang nabungguan sa SkyDrive nga motorsiklo. Ang SkyDrive ang ginamaniw naman ni John Paul Cabrera 24 anyos samtang ang kasaman sini sa Christian Cabrera 19 anyos kag Jomar Digiron 29 anyos doon sa residente sang Barangay Zone 6 Cadiz City. Sunod kay Fernandez gidala sa Cadiz District Hospital 5 ka biktima apang si Danao ang gideklara nga dead on arrival samtang minor injuries naman ang angkon sang apat kay ban pa. Sa karon ginulat pa sa Cadiz City Police Station ang desisyon sa pamilya sang nagtaliwan kung sila ang magapasaka sang kaso. Ang mga motorsiklo gyud naman sa paginakop sang Cadiz City Police Station kag ginatumod pa kung may nagakaigo nga papeles. Driver sa first yung motorcycle nga si Rogelio Danao. Pila siya bala ma'am nagwa sa highway crossing. So ang isa ni ka motorcycle nga gina-drive ni Rolly Ramirez sa Sigman Padlagan sa intersection kagul pila sa naglusot. So that's
So inabungguan siya ni Ronnie Ramirez. Nabatian si Police Lieutenant Gina Fernandez ng spokesperson sa Cari City Police Station. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 13 minutos sa kaligid sa taknang lasay sa aga. Ino nabatian na detalye sa maminit kag dalagkuan nga mga balita lokal. Sa ato sa ring pagpanabalik, ang pinakunilakat sa panahon sa malanon nga panahon subong aga nagikan sa Bombo Water Station. Standby. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose feeding clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe kakaroon dito na kita sa pinakaulihi o kunibalo naton. Ang pinakalilakat sa panahon nagikan sa Bombo Weather Stations. Upod sa kay Bombo, Mary Ocon Glory Faith El Sario. Mga kabombo kag Bombo Pons para sa aton weather update. Alas 3 kaina ang takna sang kaagahon ang low pressure area ang nakita base sa tanan nga available nga data nga yara sa 295 kilometers sa nasidlangan sang Infanta Quezon. Ang southwest monsoon ang nag-aapekto sa southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Metro Manila, nabilin nga bahin sang Luzon, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, kag BARMM, ang maka-eksperyensya sa mag-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan, kag pagpanaguom dala sang southwest monsoon kag low pressure area.
Ang Davao Region kag Soc Sergeant ang maka-eksperyensya sa magugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pag-ulan o kung pagpanaguob dala sang southwest monsoon. Mabatsyagan ang mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao padulong sa nakatungdan tubtob na magatnan nakatungdan. Ang nabilin nga bahin sang Luzon, ang makabatsyag sang mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan na sidlangan tubtob naminhan nakatungdan, samtang ang mabayon sa bugos nga pungsod, ang mangin makana itubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa andad sang temperatura sa Bacolod City, 25 degrees tubtob 29 degrees Celsius, 91% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabasgon nga 5.5 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 26 degrees to 30 degrees Celsius, 84% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 3 km per hour, mostly cloudy. Kawayan, 24 degrees Celsius to 29 degrees Celsius, 88% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 3.7 km per hour na may overcast clouds. Kalibo, 26 degrees to 31 degrees Celsius, 88% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 4.2 km per hour na may light rain. Jensen, 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius, 86% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon niya 0.1 km per hour na may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:33 ang kaagahon kag bagatunod alas 6:15 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Glory Faith Alchario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligal sa takna alas 6 sa aga kagron nito rekta sa mga detalye sa maminit kag dalagkuan nga baga balita nasyonal. Baga patuman sa ganban ang mga kapulisan sa Icaraguaga State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang nasamit nga SONA sa Chief Executive ang patiginon sa House of Representatives sa Hulyo 24. Sunod sa Philippine National Police, baga umpisa ang pagpatuman sa nasamit nga ganban alas 12:01 sa kagahon tubtob alas 11:59 sa gabi. Una na ang gagipag sa Pinping na sila sa final stage sa ilang preparasyon para sa zona. Suno sa kay Pinping Chief General Benjamin Acorda, magadagat sa kapit sa 23,000 kamakapulisan ang ila i-deploy sa nasabit nga venue. Nangin sentro sa pagpakamalaot ang bago nga logo sa Philippine Amusement and Gaming Corporation na PAGCOR ang gingastuhan nga 3 million pesos. Pila sa mga observers o kung pila ka mga observant ang nagpayag nga madamo sang red flag sa bago nga ginpagwa nga disenyo sang logo. May iban nga nagkomento nga kaangay ini sang logo nga sang isa ka fuel company. Magluwas sa dako nga gasto sang government corporation, kulang sa kadaman ang disenyo sini. Magluwas pa sa pila ka issues angot sa naghimo sini. Ang naghimo sang logo nga amo ang Print Plus Graphic Services ang ginapahayag o kung ginpahayag nga sang Hunyo 14 tuig 2023 lamang nakaparehistro sa Philippine Government Electronic Procurement System. Mangin ang official page sini ang wala man sa kaugalingon nga logo kagyara lamang sa 30 ka ang followers. Gintingwaan man sang iban ka mga pangitaon ang opisina sini apang gintudlo lamang sila sa bakante nga lote. Ginpahayag man sang abogado nga si Attorney Gideon Peña nga kuntani mayara sang logo making contest kag mahimo nakakinot pa ang gobyerno kag madamo mahimo nga pilian. Madumduman sang nagligad nga bulan nangin tupiko man sang kadamaan ang Department of Tourism. Bangod man sa slogan kag promotional video nga ginkuha sa iban nga pungsod sa baylo nga sa kaugalingon ang nga mga tourist destination sa pungsod. Nagpatigayon sa paghinunaanon ng opisyalis sa Department of Justice officials kag ang UN Joint Program on Human Rights. Kahapon sa Department of Justice agad nga diskusyonan ang sitwasyon sa human rights sa pungsod. Gipagsi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga tinutuyo sang committee nga diskusyonan ang drug war niya na Presidente Rodrigo Duterte kag ang drug policy sang pungsod. Gipagman sini nga nakadepende na sa gobyerno sa Pilipinas kung magapamati ini sa suwestyon sa committee. Sunod rin kung kaisa sobra na ang pagpanghilabot sa
sa mga nagkakatabo nga mayra man kita sang kaugalingon nga plano bilang isa ka pungsod. Ginliwat man naman kung ginliwat man ni isang Justice Secretary nga ang Department of Justice ang magabulig sa mga biktima sa drug war. Suro Karimulya, importante lang man nga ginahambal sa mga ini sa mapungulo nga kung sila ang mga biktima sa bisan ano nga proseso sang lahi mangin o nangin biktima sa law enforcers sa nakaligad kag kung sila ang mga testigo buligan sila sa DOJ. Suro Karimulya, hindi magpasugot ang DOJ nga mabaliwala ang pagpag-abuso sa bisan sinulang nga nag-uyat sa opisina sa gobyerno. Santo sa record sa gobyerno makita ang kapin sa 6,200 ka drug suspects ang napatay sa police operations umalin sang Hunyo tuig 2016 to Nobyembre tuig 2021. Para sa katapusan nga balita national, kapin 80% sa Filipinos ang pabor sa pagdiyon sa Pilipinas sa alyansa sa mga punsod nga may pareho nga ginapaminsar sa pagdepensa sa punsod sa kinamatarong sini sa West Philippine Sea. Santo sa survey sang Pulse Asia. Ang Pulse Asia survey ang ginpatigayon sa adto nga Hunyo 19 tubtob 23. Kagin pamangkot ang 1,200 ka respondents nga kun bala pabor ang mga ini nga magdiyon sa alyansa kag pakabakuron ang relasyon sa iban nga pungsod nga mayara sa pareho nga pagbati o kon pagpati sa Pilipinas sa pagdepensa sa territorial kag economic rights sa Pilipinas sa West Philippine Sea kag proteksyonan ang katawhay nga sang pangkalibutanon. 80% ang nagpahayag nga nagapabor ang mga ini, samtang 17% sa mga respondents ang nagpahayag nga undecided, samtang 13% ang nagpahayag nga hindi ang mga ini pabor sa nasambit nga pahayag. 1% naman ang nagpahayag nga wala ang mga ini sang ihibalo sa paghatag sang opinyon. Ginpagwa sang Pulse Asia ang survey sa pareho nga adlaw sang ikapito nga tuig nga anibersaryo sang pag-issue sang The Hague based sa Permanent Court of Arbitration ruling kung sa diin nagbasura sang 9 claims sa China sa West Philippine Sea nga nagpabakod sang 200 ka nautical miles sang pungsod gikan sa Territorial Waters Exclusive Economic Zone sa lugar. Kagin kabig nga illegal ang Chinese aggression batok sa mga mangingisda nga ang mga Filipino sa EEZ sa Pilipinas kag common fishing grounds. Magluwas diri ginpakita man sa pareho nga survey ang 72% sa respondents nga nagapati nga ang Marcos administration ang dapat unahon ang pagbaskog sang kapasidad sang militar sang pungsod ilabi na ang Navy, Coast Guard kag Air Force agud mangin epektibo ang pagdepensa sang kinamatarong sang pungsod sa West Philippine Sea. Sa ilor man kita sa detalye sa mabalita international kon sa lawas sa pungsod sa South Korea ginbuyagyag sa South Korea ang liwat naman nga pagpaligan sa North Korea sa isa ka intercontinental ballistic missile test. Ang nasambit nga tikang ang kasunod lamang sang pagpamahog sa North Korea batok sa Estados Unidos. Ilabi na sa lugar nga ginapaligan sa Estados Unidos nga recognizes activity sa idalom sang teritoryo sini. Santo sa ginpagwa nga report sang South Korea posible nga isa ka road mobile Hwasong 18 ICBM ang gitisingan sang North Korea. Ang nasabit nga sa isang missile ang isa ka solid fuel missile kag isa ka ginapadayaw sa nasabit nga pungsod bagod babudlay ini nga matultulan hindi kagay sa mga nakaandan nga liquefied fuel missile. Santo pa sa may impormasyon nga nakuha sang South Korea ang nasabit nga missile ang mahimo nga gikan sa kapital sa nasabit nga pungsod kag ginpalupad sa kalayon nga 1,000 kilometers. Ining ginabanta nga naglupad sa kalayon nga 6,000 kilometers antes nahulog sa kadagatan sa tunga sa Korean Peninsula kag pungsod Japan. Posible nga ginpalupad ang nasambit nga missile sa nasambit nga altitude agud nga malakawan kaingod sa nga pungsod. Gintawag man o kon naman sa South Korea nga missile run sa bilang grave provocation kag ginpasiguro ang masugot nga pagbantay. Ginakondena ni Chief Japanese Cabinet Secretary Hirokazu Matsuno ang missile launch sang North Korea nga sunod diri pamahog sa kalinong kag seguridad sang bugos sa Japan kag bugos nga rehiyon. Para sa katapusan nga balita international, sa Lithuania, nagapreparara ang Estados Unidos, Britanya kag global allies nga na magdihon sa bag-o nga security assurance para sa Ukraine kung sa diin ay gadesenyo agod sa nga proteksyonan ang pungsod gikan sa mga pag-atake sa palaabuton samtang nagatinguha ang Kiev nga mangin miyembro sang alyansa. Ginaduso sang Ukraine ang madasig nga membership sa North Atlantic Treaty Organization o kon NATO samtang nagapakigbato sa pagsakop sang Russia humalin pa sa Pebrero tuig 2022 nga nagpatay sang linibo kag nagdisplace sang minilyon ka mga tawo sa baylo
gindeklarar sang G7 ang pinaka-industrialized nga mga pungsod sa nakalibutan. Ang pagdiskusyon kung paano suportahan sa mga kalyado sa ang Ukraine sa palaabuton nga mga tinuig, agud nga tapuso na ang inaway kag pamalagan akon pamalabagan ang kagrespondihan ang bisan ano nga pag-atake sa palaabuton nga suno sa British government statement. Sa pagpatuman sini, ini mangin isa ka bilateral agreement sang Kiev bilang long-term military kaga financial aid agud nga mapabilin nga nagagiho ang army sang Ukraine kasubong man ang ekonomiya sini. Ang G7 ang ginbugosan o ginabugosan sang Estados Unidos, Germany, Japan, France, Canada, Italy kag Britain. Tayo naman kita sa balitang espesyal. Isa ka man bala sa maragahulat kung marayon gid man ang mixed martial arts o kon MMA bout sa tunga sang Twitter kag Instagram owners. Ginpadayaw na ni Instagram kag Meta founder Mark Zuckerberg na ang iyang lawas nga ginanantaw preparasyon sini para sa ginahulat-hulat nga case fight batok kay Twitter owner nga si Elon Musk. Madumduman nga ginangkat man ni Musk si Zuckerberg sa case fight kung sa rin ang isa ang nagsabat naman nga nakahanda ini sa pag-away kag siya ang taga namang sang time kag lokasyon. Bangod sini, gin-suggest ni Musk nga sila ang mag-aaway sa Octagon, ang sikat nga Unlimited Fighting Championship o kon UFC Arena sabay sa Las Vegas. Sa litrato nga gin-post ni UFC champion Israel Adesanya sa Twitter kaupod sini si UFC featherweight champion Alex Volkanovski kag si Zuckerberg sa ilang training session. Sa caption ni Adesanya, ginatag sini ang nga seryosong ilang training bago sini mas nagtaas pang tsansa sa pagsabuo sa duha ka bilyonaryo. Ilabi na sa ginkonfirmar ni UFC President Dana White nga siya ang willing nga magparigel sa exhibition event para sa Chief Executive Officers o kon mga CEO sang duha ka mga tech giant. Para sa balita sa negosyo, sa Hulyo 18, pirmana ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Maharlika Investment Fund o kon MIF bill agud manginlayi. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Natala na ang pirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud manginlayi ang Maharlika Investment Fund o kon MIF bill sa Hulyo 18. Ini ang gimpahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri kung sa diin magluwas sa MIF bill, pirmahan man sa presidente ang hagna nga nagapalawig sa availment period sang estate tax amnesty. Tanaligdan nga si Mana gimpahayag sa Presidential Communications Office nga nabaton na sa Malacañang ang MIF bill. Nahibaluan nga ang MIF bill ang nagatuyo o gamiton ang state assets para sa investment ventures sa paglaom nga ini ang makaganar sang dugang nga public funds. Matapos gin-certify bilang urgent measure, ginathag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang MIF ang mangin independent gikan sa gobyerno sa tion nga ini ang mapasar na bilang layi. Una naman siniya ginpasalig nga gilayon niya nga pirmahan ang hagna sa tion nga iya ini nga mabaton. Dugang pa sang presidente nga siya mismo ang nag-ayo sa House of Representatives nga paluson ang pangalan sang presidente, chairman sa Central Bank kag Department of Finance bilang Board of Directors bangod ini ang mag-aoperar bilang isa ka independent fund kag pagdalaganon professionally. Sunod sa presidente, ang mga desisyon may kaangtanan sa nasambitan nga funds ang hindi dapat malaktan sang politika. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong of 54 pesos and 93 centavos. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylong of 41 pesos and 30 centavos. Hong Kong dollar may baylong of 7 pesos and 7 centavos. Euro ang may baylong of 60 pesos and 97 centavos. Kagang Saudi Arabian Rial ang may baylong of 14 pesos and 76 centavos. Samtang ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, Petron Stations 60 pesos and 40 centavos to 63 pesos and 70 centavos ang presyo ng unleaded. 61 pesos and 30 centavos to 65 pesos and 18 centavos ang presyo ng premium. Kag 53 pesos and 60 centavos to 55 pesos and 40 centavos naman ang presyo ng diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Sa balita sa inampang makabaton sang cash incentive sa bulan sa Hulyo 20, masobra 500 ka atleta nga nagdaog sa medalya sa 32nd Southeast Asian Games kag 12 ASEAN Para Games. Yareng dugang detalye pod sa kay Bombo Zaldeforo II.
Makabaton sang cash incentives ang masobra 500 nga mga atleta nga nagdaog sang medalya sa 32nd Southeast Asian Games kag 12th ASEAN Para Games sa Hulyo 20. Santo sa announcement sang Philippine Sports Commission o PSC, ang mga Filipino athletes ang personal nga magabaton sang ilang reward gikan kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa seremonya nga patigayon sa Malacañang. Ang PSC magapagwa sang 60 million pesos nga cash bonuses para sa SEA Games medalist kag 14 million pesos para sa ASEAN Para Games medalist santo sa Republic TAC 10699 o kon Expanded National Athletes and Coaches Incentives and Benefits Act. Sa idalom sang layi, ang mga national athletes nga may bulawan nga medalya makabaton sang 300,000 pesos. Silver medalist nga 150,000 pesos kag bronze medalist nga 60,000 pesos sa SEA Games level. Samtang 150,000 pesos naman sa gold, 75,000 pesos sa silver kag 30,000 pesos sa bronze naman ang mabaton nga insentibo sang ASEAN Para Games level. Ang pondo para sa cash bonuses ang pagakuhaon sang gobyerno sa net cash income sang Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR nga i-remit sa National Sports Development Fund sang PSC. Suno kay PSC Chairman Richard Bachman, ang PSC ang nagapatigayon sang duha ka separado nga awarding para sa SEA Games kag ASEAN Para Games medalist ang tinalikdan. Apang nagapati ni nga mas nagakaigo nga hugpuno ng awarding para sa 11 nga incentive awarding sang Marcos administration. Ang Team Philippines ang nangin na 5th placer sa 32nd SEA Games sa Cambodia kung sa diin sila nakatipon sang 58 ka gold, 85 ka silver kag 117 ka bronze medal sang Mayo. Samtang kasunod nga bulan ang mga para-athletes ang nakadaog naman sang 34 ka mga golds, 33 ka silver kag 50 ka bronze medals kag nakakuha man sang ikalima nga pwesto. Para sa aton nga balita sa hinampang ini si Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang sama kay Bombo Zaldi for the second sabtang inatang naman sa presidente sang sama ng weightlifting ng Pilipinas nga tryout para sa Asian Games ang 2023 National Weightlifting Championships nga nag-umpisa na kahapon sa SM City Bacolod. Aktibidad ang gipartisiparan sa masobra 200 ka atleta nagikan sa nagkananayon nga bahin sa pungsod. Gapon ang gampang amo ang mga kabataan nga era sa edad just tub 15 anyos samtang sumugod wasa tubtob sa Biyernes o konsumong tubtob sa Biyernes magakompete naman ang mga adult weightlifters kalakip na diri ang Olympic champions kanga ni Heidi Diaz, Elrin Ando kag iban pa. Batag ni former Bacolod City Mayor Bonico Nyox Petabella nga ang kompetisyon ang magaserve nga tryout sa kung sino man ang magampang para sa Asian Games. Dugang pa sila nga sa katapusan sang Hulyo magapadalaban ini sa 12 ka paglamharon nga atleta para sa Asian Junior and Youth Championship nga padaginon sa India. Gindumdum sini sa World Junior and Youth Championship. Tilagdan nga duha ka bulan sila magapadala sa 5 ka atleta kag ang 5 o kuno may ini makapauli sa 7 ka bulawan nga medalya. Nagalaom si Petabella mo sila sa madaog nga gold medal sa paghampang sa India. Bago sini ginakabig naman nila nga ang lamharon nga matagdaog bilang young champions kag sa piha ka bahid balantayman ang 2023 National Weightlifting Championships nga posibilidad sa pagkompete na Heidi Diaz kag Elrin Ando. Maintindihan ninyo, try out ini sa Asian Games ang hampang hindi exhibition. Whoever madaog ni sa Heidi man o si Ando o si Sarno, diri sila mabalaan kung sino makwalify. Now at the end of this month sa India, may Asian Junior and Youth Championship. Mga 1 dozen amon padala, mga 12 sa mga weightlifting ng Pilipinas. Kabatian ang kabahin sa pagpahayag ni Samahan Weightlifting ng Pilipinas sa Presidenta Monico Nyox sa Puantabella. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa takna nga las 6 aga. Sa atensyon sa ato sa mga kabombo, lain-lain ang mga modos nga ginahimo sa mga scammer para nga makapanunto kag makabiktima sang isig kapareho nila. Gani o nila gani sige lang kag dapat nga paghalong batok sa makawatan. Ano bala ang dapat nga tandaan para hindi kamo ma-scam sa nagtawag sa inyo o kon ang nagahimo sa voice phishing o kon phishing. Importante ang bisan sino nga nagtawag sa inyo, bisan hambalon panila nga taga-bangko sila hindi nyo gid pag isugid ang inyo nga may username, password, kag one-time PIN o kon ang ginatawag nga OTP. Ang matuod o kon nilihitibo nga mga empleyado sang bangko ang hindi magtawag sa inyo para nga hibaloon
ang inyong account details. Mangin alerto para sa mga hindi o kung mangin alerto para hindi makawatan sa mga scammers sa sulod sang online bank account ninyo. Be smarter than scammer, hindi pa o kung ini panugdom nagikan sa BDO Unibank. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time 37 minutos sa kaligid sa takda alas 6 aga. Inabatean ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Huwebes, Hulyo 13, 2023. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa po na pagpamati para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Kagaroon sa ato sa Liga Bombo News Analysis agin tigunuhan Kalamay. Ginatos kalibo kasako sang Kalamay ang ipasulod. Gikan sa duwas sang pungsod, agud nga mo ang magadugang sang aton ginapatubas nga kulang. Mangunguma nagakangawa, basi presyo sa merkado, magsarurot, kag hindi sila makabutwa. Kapin pa nga ang gobyerno kulang ang ayuda. Pagpatubas dako ang pagagastuhon, gobyerno wala may nagakiigo nga programa. Tani ko natutukan lamang ang sektor sang panguma, pundo wala sa mga karawkawan nagatupa. Kita ang may malapad nga duta, sarang patubasan sang Kalamay nga kinalanganon ta. Kalamay ginakulang, samtang may malapad kita nga pagatamnan. Kadamo pa sang duta nga tiwangwang, makinarya sa pag-arado ginakulang. Halin sang una agriculture ginapunduhan. Madugay na nga panahon nga mekanisasyon ginapanugyan. Dapat lakip ang abono kag pestisidyo sang gobyerno pagaintrahan. Agod magbarato, mangunguma, hindi matamaan. Ugaling programa sang gobyerno kasami hindi matutukan. Kay halos tanan ginaidiyahan. Kwartahon halos pa lang sa mga opisyal nga sang gobyerno gintugyanan. Gani karon sang Kalamay kita ginakulang. Gobyerno band-aid solusyon lang ang naibaluan. Naanad nga kasami importasyon ang solusyon. Wala gintutukan nga aton produksyon ang padakuon. Ang ini nga pangunahunang pananawan naging padala ni Calixto Ibanez sang Bago City, Negros Occidental. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan. Nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Mayong aga mga kabombo, welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Reports second edition. Subong adlaw sang Huwebes, petsa 13 sa bulan sang Hulyo sining nga tuig 2023. Kag sining aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Magakuha kita dugay-dugay sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton na live to siya sa Bredco Port. Pag-checkero ni Iano kung mayara na balas ang biyahe ang fast craft kung nag-resume na and duha ka mga lalaki na dakpan sa paggamit sang peke nga kwarta. Nakuhaan pagid sa illegal nga droga kag armas luthang sa bahin sang barangay Alihin. Yara na sa biya kalinya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo Jaire, good morning sa itong mga kabombo.
Yari kita dire subong sa may Bradco Port kung sa diin may ara sa gihapon sa mga utod ta nga magabiyahe padulong sa Dumangas kag makita ta diri nga isa ka roro no ang nagaplastan naman yan may mga pasahero naman manughalin sa hindi lang gid madugay kag isa pa wala sang cancellation sa mga biyahe sa Europa sa Pascraft. Kagapon may ara lang sang cancellation tungod kay may ara sang ginkay-o no sa bahin sang Ocean Jet bala Bombo Jaire. So na-cancelar ang alas 5 nga trip kahapon. Kag subong ginalauman nga mabalik sila sa normal nila nga biyahe kay may ara nga pagakwaon nga isa ka fast craft vessel nga gikan pa no sa Iloilo kag ang balod subong medyo mabaskog gawa kag magalom diri no sa may Bradco Port nga area pero wala ni tugong sa mga otod ta diri nga ari subong no kay actually hindi man damo gid ang mga pasahero pero from time to time may gaabot no nga mga tricycle big kag taxi o kon private nga salakyan nga naka-schedule naman nga magabiyahe sini nga aga Bombo Jaire. So dito sa may kahapon tong fast craft is bangod nga may problema to ya sa barko. Nagi mismo mo to wala na dayon no and then today ya na solusyonan na ina. So resume or kumbaga normal ang schedule sa biyahe today Bombo Grace. Yes, Bombo Jaire kay according sa Coast Guard personnel, wala man kuno sang cancellation both sa Roro kag sa aton sini nga mga fast craft vessel subong nga adlaw. Pesar pa nga may LPA kung low pressure area kita pero wala no sang mga ginhambal diri nga prior sa muni nga mga biyahe naton sa ning adlaw may pag-cancel. Kung may ara man gid tungod ina naman yan sa presensya or may ara bisang storm signal pero wala man kita sang bagyo no so santa amo ni ang tempo okay lang man nga magbiyahe kay gina-advisean man kita kung may ara sang pag-cancelar kag kung may ara man gid sang mga pag-cancelar no ang mga utod ta nga schedule bala sa ila sa nga biyahe sila naman na mismo ya ga risked no sa ila sa mga kagalingon sa ila sa nga trip pero payo man subong ang tempo bisan pa magalom hindi man mabaskog ang hangin pero diri lang sa aton na yun di makita ta ang tubig bala nga medyo mabalod lang siya. So hindi man gid siya tama ka kusog. So subong ang mga pasahero may ara dito sa sulod na nagahulat na lang kag mayari diri sa Guaho gahulat man nga makakuha sang ticket. So halong lang gid para nga wala sang hassle no sa pagbiyahe. So mga Coast Guard aga man diri actually 24/7 na di sila kag sila na diri ga assist sa aton mga pasahero kung may ara sa mga unusual bala nga mga problema man when it comes sa ining mga trips kag isa pa sa likod may ara man sang opisina sa Maritime Police diri sa may Bradco. So kung may ara sa mga krimen, sila na ang ga-responde naman Bombo Jaire. So far, amo gid akadamo ang pasahero ko damo sang kagapon pero subong do katawhay lang man kag do ka okay lang man ibiyahe. Yeah, so Bombo Jaire, diri kita sa area sa Police Station 7. So may ara duha ka mga lalaki ang nagkaladakpan bangod sa ila sining ginbayad nga kwarta sa isa ka store sa pagbakal sang sigarilyo ang ila sining nga kwarta galit piki. Duha ka mga 1,000 peso paper bill ang ila sining ginbayad. Halimbawa tinagbakal sila sang sigarilyo sa isa ka store ang ginbayad nila nga duha tag isa-isa gina sila siguro sang 1,000 peso bill kay 2 pieces nga mga peke nga mga 1,000 nga kwarta ang ila sining bayad kag nagreklamo no ang ila sinigin baklan nagtawag sa Police Station 7 para nga marespondehan dayon kag natimingan gid ni sila nga duha nga
nadakpan nakuhaan pa sang illegal nga droga kag isa ka armas pangluthang. Bali ang na-recover sa ilang nga mga ebidensya mo ang 8 plastic sachets sang suspected shabu, 1 caliber 38 revolver, may ara pagid sang 3 live ammunition, 2 ka cases sang sigarilyo, may black leather pouch, digital scale, ilang ta pa ni kuwari na sila sa monitoring sa drugs watch list sang police station 7 o kung sang barangay ang Mojaire duha ka. Grace, ang duha ka 1,000 peso bill nga ilaging bayad, ano ni siyang bag-o ni o kung ang daan nga design? So, ibalon ta pa na kung ang bag-o kung daan ang design, basta fake ni sila nga mga paper bill nga iya ka 1,000 no nga value. Paano ka ni Bombo Grace na diskubrihan nga peke? Sa pagbakal nila siguro kay ining tag-iya bala kasi na bakla naman sa ligad, so ginag-ano siya pangaman man siguro Jaire kag sa pagpanilag sa duha ka mga lalaki base na tunugan niya gid nga peke bala ang duha ka mga 1,000 paper bill. Kag mo Grace do gina-check na nila no kung 500 bala kon 1,000 bala mo kwarta normally yung mga iban nga mga nagabaligya ginahitad pa na nila kag do patubang bala sa sanag no? Yes, kaya kung mga 20 pesos lang yung papel kag 50 no, wala naman. Basta mga 500, 1,000 pesos, hindi na nila gina-check mostly, no? Ang mga nagabaligya kahit base bala piki, no? Kag isa pa sa paglantaw siguro sa duha ka mga suspect, base bala duka suspicious Bombo Jaire. Na-recover pagidgali ang isa ka unit sang Yamaha Mio Soul motorcycle kag pila pa gid ka mga recoveries, duha ni sila mga residente sang Barangay Takuling, Bacolod City. Ang una gid ang nadakpan si Erickson Garde Ichan, no? Kag ang ikaduha mo si Dio Gracias Ilustracion Bangwanga ang iya sining middle name son 39 anyos kag single kag subong ya sila sa custodial facility sa police station 7 kag mga baga pangatubang no sa tatlo ka mga kaso na gid apprehension sila daan niya no na sa duha no ka mga paper bills bala nga sa 1,000 nga peke, possession of counterfeit treasury of banknotes, dason violation sang RA 9165 sa illegal nga droga kag ang katatlo ang violation no sa Republic Act 10591. Okay, mamulong din sila subong sa mga kaso ipasaka sa ila Bombo Jaire. Sige Bombo Grace, thank you guys. Yes, Bombo Jaire Victory sa may Bradco Port. Ini si Bombo Grace and Labato nag-report para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Mobo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton live dito sa Bradco Port and sa mga pila ka mga balita nga iya natipon. Ang Department of Education no sang Miyerkules ginpahayag nga posible i-review sini ang sa karon bala nga recognition system sa mga estudyante sa tunga sa mga diskusyon no nga ihukso na gid bala no ining valedictorian, salutatorian kag iban pagid nga mga hierarchical o kuna mga naga-hierarchy bala no nga mga awards. Ini ang ginpahayag ni DepEd Assistant Secretary Francis Cesar Bringas kaya maga-review no magapatigayon mga kabombo sang revision bala no o kon maga-review sang K-12 curriculum. Iga-review ining K-12 curriculum para sa school year 2024 to 2025 and nalakip ang ini nga topiko sa ilaman nga pagatunan. Suno sa kaya Bringas 2016 pa ginauntat ining mga ranking system bala sa Department of Education ng mga valedictorian, salutatorian, first honorable mention, mga first honor. Ginauntat ini sang 2016 kay bangod nga tinutuyo bala nila no nga madula bilang pressure halin sa mga ginikanan bala para sa mga kabataan kay may pila nga nagaka-pressure nga
gina-pressure sila sa ilang mga parents nga hindi sila kuno top 1, nga top 2 lang sila, nga top 3 lang sila. So for 7 years na inigali no gina-implementar kay tinutuyo bala nga sa self ka kuno nimo mag-compete kag hindi sa iban nga tawo. But lately no nagagwa ang Facebook post bala ni nagtrending sa Facebook ining sa tuig 2021 ba nga clarification Education Secretary Leonor Briones sadtong Education Secretary natuhoy sa nasambit nga pulisa. So nag-viral siya ginpost ini isang Sabado and madamo sa mga nagpabutyag bala nga mas luyag nila nga ibalik no ang amo ini nga sistema ang may mga ranking system bala mangyan nga mga estudyante and even mga manunudlo no lain-lain ang ilang mga komento pero mostly gid sa nagakabasahan ta nagapabor sa pagpabalik no sa ranking system kay kumbaga sa ila no mas ma-motivate ini no maka-motivate ini especially para sa mga estudyante kag hindi bala kuno nila ma-feel nga nagaka-invalidate ang ilang mga ginapabudlayan kag ilang mga achievements. So nalakip ang ini no nga topic or issue sa pagatunaan sa Department of Education sa ilang patigayunon nga review natuhoy sa revision no sa K-12 curriculum para sa school year 2024 to 2025. Philippine Standard Time 58 minutos ang nakaligad sa takmal sa isang aga dugay-dugay magasulod ng atong nga Bombo News Center para sa nagapanguna nga balita national. Ini ang inyo nang kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Top naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Hulyo 13, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ganban ipatutupad sa 3 lugar sa pangalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Philippine National Police umapela naman sa publiko na tumalima sa mga alituntunin na kanilang ipatutupad sa kabuuan ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Si Justice Secretary Remulla pasasampahan ng kaso ang mga biktimang na-rescue sa isinagawang operasyon sa isang online gaming hub sa Las Piñas kung sakaling tumanggi silang tumistigo. Department of Water dapat na raw mabuo sa Marcos administration sa gitna po ng tumitinding krisis sa tubig sa buong Pilipinas. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines at ilang mga mambabatas naman binatikos ang paglapastangan ng isang drag performer sa dasal ng pangkatolika. Sa ating provincial report, Pangulong Ferdinand Marcos pinangunahan ang pamamahagi ng iba't ibang mga asistan sa mga residente ng Agusan del Norte dyan sa bahagi ng Mindanao. At sa ating pong international news, abangan mamaya dahil ang Estados Unidos tiniyak na matatag ang suporta nito sa Ukraine. Sa sports balita, mga nakalaro ng Gilas Pilipinas sa training camp. May malaking tulong daw para sa FIBA World Cup. Bakbakang Tyson Fury at Francis Ngannou kasado na.
Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Magpapatupad ng gun ban ng Philippine National Police sa 3 araw o 3 lugar sa araw ng ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Philippine National Police Chief General Benjamin Nacorda Jr. na ipatutupad nila ang gun ban sa Metro Manila, Central Luzon at maging diyan sa Calabarzon Region. Ang nasabing hakbangan niya ay base na rin sa rekomendasyon ng Police Directorate for Operations. Magsisimula ang gun ban mula alas 12 na madaling araw ng Hulyo 24 hanggang alas 12 na madaling araw ng Hulyo 25. Sa panahong ito, lahat ng mga permit to carry firearms outside of residence ay suspendido sa mga nabanggit na lugar. Tanging mga miyembro ng Philippine National Police, mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at iba pa ang mga law enforcement agencies na naka-duty at nakasuot ng kanilang uniforme ang papayagang magbitbit o magdala ng kanilang mga baril. Paliwanag ng Philippine National Police, kaya nila isinama ang Calabarzon at Central Luzon dahil ito ay malapit dito sa Metro Manila. Bombo International News. Nananatili pa ring matatag ang suporta ng Estados Unidos sa Ukraine mula noong lusubin sila ng Russia. Ito ang naging mensahe ni United States President Joe Biden matapos ang personal na pakikipagpulong kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky nang kapwa sila dumalo sa pagpupulong ng North Atlantic Treaty Organization sa Lithuania. Dagdag pa nito na hindi maaaring persahang masakop ng isang bansa ang katabing bansa nito. Binatikos din nito si Russian President Vladimir Putin dahil tila minaliit nito ang kakayahan ng Ukraine na kanilang sakupin noong nakaraang taon. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni United States President Joe Biden. The United States has built a coalition of more than 50 nations to make sure Ukraine defends itself both now and is able to do it in the future as well. Since this war began, I've stood with President Zelensky, as I just spent about an hour with him, both in Washington, in Kyiv, in Hiroshima, and now in Vilnius, to declare to the world what I say again: we will not waver. We will not waver. I mean that. Our commitment to Ukraine will not weaken. We will stand for liberty and freedom today, tomorrow, and for as long as it takes. We all want this war to end on just terms. Terms that uphold the basic principles of the United Nations Charter that we all signed up to. Sovereignty, territorial integrity. These are two pillars of peaceful relations among nations. One country cannot be allowed to seize its neighbor's territory by force. Russia could end this war tomorrow by withdrawing its forces from Ukraine. At yan ang naging pahayag ni United States President Joe Biden. Samantala sa iba pang mga balita, patuloy naman ang panawagan ng Embahada ng Pilipinas doon sa Egypt sa mga Pilipino na nasa Sudan na lumikas na para sa kanilang kaligtasan. Ito ay dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan pa rin ng magkalabang puwersa doon sa nasabing bansa. May mga programa sila para tulungan ng mga Pilipino na nais ng lumikas mula sa nasabing bansa. Sa mga nais na lumikas, kailangan lamang na makakuha ng clearance at mga temporary entry sa Egyptian government base o base na rin ito sa abiso ng Ministry of Foreign Affairs ng nasabing bansa. Magugulit ang ilang milyong mga residente ng Sudan ang lumikas mula sa pagsiklab ng nasabing kaguluhan noon pang buwan ng Abril. Mga kabombo, sa iba pang mga balita, ito namang si Department of Justice Secretary Remulla pasasampahan ng kaso ang mga biktimang na-rescue sa isinagawang operasyon sa isang gaming o online hub sa Las Piñas kung sakaling tumanggi silang tumestigo. May mga nakalap na impormasyon at detalya si Bombo Victor Liantino. Bombo Alaysa, nagbabala nga ang Department of Justice sa mga biktima na na-rescue sa isinagawang operasyon ng Philippine National Police laban sa isang Philippine offshore gaming operator sa Las Piñas City na maaari silang maharap sa kaukulang kaso sakaling tumanggi silang tumistigo. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maaaring maharap sa kasong perjury at obstruction of justice ang mga human trafficking victims kapag hindi ito nakipagtulungan sa mga otoridad. Ginawa ng kalihim ang kanyang pahayag kaugnay pa rin sa kamakailan lamang na operasyon sa isang Philippine offshore gaming operator sa Sinchuang Network Technology Incorporated o Hongtai sa Las Piñas City noong nakaraang buwan.
Sa naturang raid, matagumpay na na-rescue ang halos 3,000 biktima ng umano'y human trafficking na pawang mga Pilipino at mga banyaga. 1,284 sa mga nasagip ay mga foreigner habang nasa 1,430 naman ang mga Pilipino. Samantala, nakatakda namang isa-ilalim sa preliminary investigation itong mga Chinese na pinaghihinalaang traffickers ng mga biktima. Hanggang sa ngayon kasi wala pang reklamo ang naihahain laban sa mga traffickers dahil na rin sa kawalan ng sapat na ebidensya. Ayon kay Remulla, karamihan niya sa mga complainants at mga testigo ay tumanggi ng magbigay ng kanilang impormasyong nalalaman. Una nang sinisi ng kalihim ang Philippine National Police dahil nagsagawa umano ito ng naturang raid nang walang koordinasyon sa kanilang departamento. Iginit man ito na sana'y gumawa muna ito ng case build-up para maging matibay ang kaso laban sa mga akusado. Kakausapin rin niya ang mga prosecutors na may hawak sa kaso upang gawing accountable itong mga testigo at complainant kapag nagbigay sila ng kanilang pahayag. Dagdag pa ni Remulla na ito ay magiging pulisiya na ng kanilang departamento upang makatipid ang pamahalaan tuwing nagsasagawa ng raid at anti-trafficking operation. Narito ang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Mga bagay na hindi dapat nangyayari at sa kalaw ng anti-trafficking laws natin. Yan po yung mga dapat talagang ma-demanda. Ang problema nga, pag nasa ayos na sila, na wala na yung tingin nilang danger sa kanilang mga buhay, o kaya yung kanilang takot ay nawala na, ayaw na nila tumistigo. Sa batas natin, perjury nga yun, tsaka obstruction of justice. Yun po yung isang cultural thing, isang bagay na kultural na dapat mailapat natin sa mga isipan ng mga taong naririto sa ating bansa, sumunod sila sa ating batas. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Karagdagan pa rin sa ating mga balita mga kabombo ka Star Nation, kasunod ng isang landmark na batas na nag-aalis sa bilyong-bilyong pisong hindi nabayarang utang ng mga magsasaka ng bansa. Sinabi ng isang opisyal ng gobyerno na ang susunod na hamon para sa Department of Agrarian Reform ay hikayatin ang mga nakababatang henerasyon na maging interesado sa pagsasaka. Ayon kay Department of Agrarian Reform Undersecretary Marilyn Yap, ang mga tumatandang magsasaka ay maaring magdulot ng panibago raw na banta sa food security sa buong Pilipinas. Dagdag pa niya, bukod sa mga ahensya ng gobyerno, ang mga innovation sa agrikultura ay dapat ding suportahan ng pribadong sektor. Para kay Yap, napakatagal nang napabayaan ng sektor ng agrikultura sa buong Pilipinas. Ito ay matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang batas na magpapawalang bisa sa utang ng mga benepisyaryo ng agrarian reform na nagkakahalaga ng humigit kumulang 57.5 billion pesos. Ang New Agrarian Reform Emancipation Act ay pinahintulutan ang amortisasyon ng mga pangunahing pagbabayad, mga interest at maging yung penalties ng hanggang sa 610,054 na agrarian reform beneficiaries na nagbunga po ito ng 1.1 million na hektarya ng lupain. Samantala mga kabombo, nakipagpulong si Vice President Sara Duterte sa mga ambasador mula sa Chile, Canada at Singapore sa isang courtesy call ayon sa Office of the Vice President. Sinabi ng Office of the Vice President na sa pagpupulong ipinahayag ng mga opisyal na nais nilang palakasin ang ugnayan ng kani-kanilang bansa sa Pilipinas. Ipinahayag ni Duterte ang kanyang pasasalamat sa iba't ibang bansa sa kanilang pagtrato sa mga Pilipino. Para sa Canada, binasalamatan ng Vice Presidente si Canadian Ambassador to the Philippines, David Bruce Hartman, sa pagsama ng Pilipinas sa Electronic Travel Authorization Program. Nagpasalamat naman si Singaporean Ambassador to the Philippines, Constance C. Yinwan, sa 200,000 ng mga Pilipinong naninirahan, nag-aaral at nagtatrabaho sa kanyang bansa. Samantala, sinabi naman ni Chilean Ambassador Alvaro Jara Bucaray na pinaplano ng kanyang bansa na palakasin din ang relasyon dito sa Pilipinas. Oras natin, 11 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Umaasa ang isang mambabatas na gagawin ding prioridad ng Administrasyong Marcos ang paglikha ng isang tinatawag na Department of Water sa gitna ng krisis sa tubig at epekto ng El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Bagamat kinikilala nitong si Senator Grace Poe ang layunin ng administrasyon na paghusayin pa ang mga serbisyo ng gobyerno,
Sinabi niya na ang pamamahala ng yamang tubig ay nakatalaga sa humigit kumulang 30 ahensya ng pamahalaan. Anya, kailangan naman pag-isahin ang mga ahensya na silang namamahala sa tubig. Dagdag pa na mababatas na ang Metropolitan Water Works and Sewerage System ay hindi nagagampanan na maayos na pamamahalaan ang kanilang gawain at trabaho para daw sa tubig. Habang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman ay naglabas kamakailan ng Executive Order No. 22 na lumilikha ng isang Water Resources Management Office. Sa ilalim po ito ng Department of Environment and Natural Resources. Sinabi nitong si Senator Poe na ang tungkulin nito ay maaring gawin ng Kongreso, gayon din ng iba pang kaukulang ahensya katulad po ng National Economic Development Authority, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at maging ang mga Local Water Utilities Administration at ang Metropolitan Manila Waterworks and Sewerage System. Sinabi ng Senadora na ang Section 2 raw ng Executive Order No. 22 ay nagsasaad na ang Water Resources Management Office ay mangunguna kasama na ang Presidential Legislative Liaison Office sa pagpasa ng isang batas na lumilikha ng isang pinakamataas na katawan katulad ng iminungkahing Department of Water o isang Regulatory Commission on Water. Sa karagdagan pang mga balita, humigit kumulang $88.4 million ang halaga ng investment commitments na ibinigay o naibigay sa mga nakaraang paglalakbay sa ibang bansa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nakikitang matutupad sa ngayong taon ayon yan sa Department of Trade and Industry. Sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual, inaasahan pa nila ang karagdagan pang mga proyekto at pakikipagsosyo sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Binanggit ni Pascual na nasa 6 na kumpanya na ang nakapagrehistro sa Board of Investment at iba pang investment promotion agencies. Sinabi niya na ang 6 na kumpanya ay mag-aambag sa manufacturing, renewable energy at information technology at business processes management industries. Anya, sa 6 na kumpanyang ito, inaasahang bubuo ito ng humigit kumulang 17,800 na direktang trabaho para sa Pilipinas. Binagyang diin ng opisyal na bagamat ang ilang investment leads ay maaaring magtagal bago maipatupad, ang Department of Trade and Industry ay patuloy na nagsisikap upang mapadali ang pagpapatupad ng pamumuhunan at matugunan ang anumang mga hadlang dito. Tiniyak ni Pascual sa publiko na may mga mekanismo ang Department of Trade and Industry para subaybayan at suriin ang progreso ng investment leads mula sa mga foreign trip ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi niya na ang Administrasyong Marcos ay nagsusumikap upang matiyak ang tuluyang pagpapatupad ng lahat ng nangunguna sa pamumuhunan na inaasahang lilikha ng mas matatag at mas mahusay na sweldo ng mga trabaho para sa mga Pilipino. Dagdagan pa natin ang ating mga balita, mga kabombo. Ang Philippine National Police umapela sa publiko na tumalima sa mga alituntuning ipatutupad sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Malapit na huyan, mga kabombo, at kuha tayo ng report o ng update mula kay Bombo Marlene Padiernos. Nanawagan ngayon ng Philippine National Police sa publiko na tumalima sa ipapatupad na 24-hour gun ban para sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay sa gitna ng puspusang paghahanda ng pambansang pulisya upang tiyakin na maipapatupad ang seguridad at kaayusan sa bansa para sa naturang gaganaping napakahalagang aktibidad ng Pangulo. Paalala ng pulisya sa darating na State of the Nation Address ng Pangulo ay tanging mga law enforcement lamang ang pinahihintulutang magdala ng baril. Alinsunod pa rin yan sa ipinapairal o ipapairal na 24-hour gun ban sa Central Luzon, Calabarzon at National Capital Region mula alas 12:01 ng madaling araw hanggang alas 11:59 ng gabi sa Hulyo 24. Babala ng Philippine National Police ay mahaharap sa kaukulang reklamo at kaparusahan ang sinumang mapapatunayang lalabag sa mga alituntuning ipapatupad ng kapulisan. Samantala sa ngayon ay inaaral na rin ng Philippine National Police kung kinakailangan pa nito ang last-minute adjustment para sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bukod dito ay sisentro rin sa pag-asagawa ng communication
verification at simulation exercises ang Philippine National Police, gayon na rin sa pag-asagawa ng ocular inspection at walkthrough sa mga areas of convergence sa nasabing aktibidad. Ngunit ayon naman kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Rodrigo Maranan ay handang-handa na ang kapulisan para sa idaraos na ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Handang-handa na po ang NCRPO sa darating na ikalawang SONA ng ating Pangulo at sa ngayon po ay mga very minor adjustments na lang yung ating ginagawa. Marami na ring mga meetings and coordination tayong na-attendan at almost sabi nga ng ating regional director 100% ready tayo, no? Sapagkat ito naman ay may mga template na tayong ginagamit, no? Yearly nangyayari naman ito, kakaroon na lang tayo ng mga minor adjustments, depende na lang doon sa threat assessment. But one thing is for sure, the PNP is ready to secure the second SONA of our president. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Rodrigo Maranan. Matatandaan na una nang sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na wala pa itong namomonitor na anumang banta para sa State of the Nation address ng Pangulo, habang nasa kabuang 23,000 naman na mga police personnel at force multipliers ang ipapakalat ng pambansang pulisya bilang bahagi ng kanilang initial plans para sa naturang aktibidad. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin mga kabombo, mayroon na bang 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Abangan humamaya, subukan ho natin maugnayan mga kabombo, no? Sinusubukan po natin maugnayan ng Manila Police District. Ito ho'y kaugnay dun sa pagsasagawa ho ng investigasyon ng nasabi hong Police District laban ho sa 5 pulis na inireklamo daw ng pangingikil at pagnanakaw. Mamaya mga kabombo, abangan ho ninyo ang ating interview kay Police Major Philip Ines ng Manila Police District. Samantala ho muna. Pinaalalahanan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang publiko na maging maingat sa mga dasal at kanta para sa simbahan. Kasunod ito sa pag-ani ng batikos sa video ng drag performer na si Pura Luca Vega na ginawang katatawanan ang pagsayaw ng Lord's Prayer o Ama Namin. Ayon kay Catholic Bishops Conference of the Philippines Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Ceciliano, ang pagsayaw sa mga sagrado at dasal na ginagamit sa misa at paggaya sa may kapal ay isang uri ng kalapastangan hindi lamang sa mga tao at institusyon o simbahan at maging Panginoon mismo. Ang nasabing paniniwala at mga sagradong bagay ay hindi ginagamit para magbigay aliw. Una nang nagpahayag din ng pagkadismaya si Bataan Representative Geraldine Roman na kung saan bilang unang transgender woman na mambabatas at mananampalataya ay nasaktan siya sa ginawa ng nasabing drag queen. Bilang bahagi ng LGBTQ community ay humingi na lamang ng paumanhin ang mambabatas sa mga nasaktan at huwag sanang lahatin sila. Tinawag naman ni Senator J.V. Ejercito na isang maliwanag na kalapastangan ang ginawa ng nasabing drag queen. Nagpaliwanag naman si Pura Luca Vega na wala siyang intensyon na bastusin ang paniniwala ng mga Katolika. Samantala sa iba pang mga balita mga kabombo, nanawagan ng Metropolitan Manila Development Authority sa mga motorcycle riders na huwag magkumpulan sa ilalim ng mga tulay at footbridge tuwing umuulan. Ayon kay Metro Manila Development Authority Chair Attorney Romando Artes, ang nasabing pagpaparada ng mga motorsiklo ay magdudulot ito ng aksidente at may ilang insidente na rin anya na naitala na nagkaroon ng aksidente dahil sa hindi nakitaan o nakita ng mga motorsiklo na nakaparada raw sa mga tulay. Tiniyak dito na babantayan nila ang mga lugar para hindi na magkumpulan ang mga motorsiklo sa mga tulay ito'y tuwing umuulan.
Abangan din ho ninyo mamaya mga kabombo ang ating magiging interview o panayam live via Zoom kay Senator Risa Ontiveros. Siya po ang Deputy Minority Leader sa Senado mga kabombo. Ang ating po mga pag-uusapan ay tungkol sa iba't ibang mga bagay. Pangunahin na ho dito, ito hong ikapitong taon ng ruling kahapon doon sa West Philippine Sea na nagbabasura doon sa 9-line claim ng China dyan sa West Philippine Sea. At maliban ho dito, may ilang usapin din tungkol ho sa agrikultura mga kabombo, lalo ho yung mga produkto ng mga magsasaka ho natin na naitatapon lamang dahil sa overproduction. Abangan ang ating interview humamaya kay Senator Risa Ontiveros, Deputy Minority Leader dyan sa Senado. Sa iba pang mga balita, binuksan ng Metro Manila Development Authority ang kanilang pinakabagong Communications Command Center gamit ang iba't ibang teknolohiya sa pagsisikap na palakasin ang pagbabantay at seguridad sa buong Metro Manila. Sinabi nitong si Metro Manila Development Authority Acting Chair Don Artes na ang command center ay magsisilbing nerve center ng mga local government units sa Metro Manila. Anya, ito ay isang malaking hakbang para sa Metro Manila Development Authority upang gawing ligtas at tiyakin ang seguridad sa kabuuan ng Kamaynilaan sa pamamagitan ng paggamit ng mga pinakabagong teknolohiya at data analytics upang makatulong na mapalago ang ekonomiya ng ating bansa. Kasama sa Communications Command Center ang ilang pasilidad katulad po ng Operation Center na nilagyan ng mga video wall, data center, situation room, mga viewing gallery at mga room o power room. Sinabi naman nitong si Artes na sa pamamagitan ng Command Center, kasalukuyang sinusubaybayan ng Metro Manila Development Authority ang 403 high-tech CCTV camera sa mga mahahalagang kalsada at maging yaong mga proyektong pang-infrastruktura sa Metro Manila, habang may 638 pang mga CCTV cameras ang inilalagay sa iba't ibang lungsod dito pa rin po sa Metro Manila, at kabilang din po dito ang 166 o 166 na karagdagang CCTV dyan sa EDSA Bus Carousel. Sinabi naman nitong si Artes na ang Communications Command Center ng Metro Manila Development Authority ay ang pinaka-advanced ngunit pinakamurang command center sa buong Pilipinas. Ito ho, mayroong 300 million pesos na ginamit para sa buong proyekto. Nangako naman itong si Artes na patuloy na bubuo ang Metro Manila Development Authority ng Information and Communications Technology Project sa buong Kamaynilaan. Kabilang po dito ang paglalagay nitong 45-kilometer fiber optic cable para isama ang mga CCTV ng local government units sa buong command center. Kaugnay ng balitang yan, ang disiplina sa pagmamaneho ay pangunahing solusyon pa rin sa trapiko kahit na mayroong makabagong pasilidad ang Metropolitan Manila Development Authority. May mga nakalap na impormasyon at detalye si Bombo Jovino Galang. Nangunguna pa rin na itinuturo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang kahalagaan ng pagdidisiplina sa pagmamaneho para tuluyang masolusyonan ang problema sa trapiko. Sinabi ni MMDA Acting Chairperson Romando Artes na kahit gaanong dekalidad ng mga pasilidad ang kanilang ilalagay, kung walang disiplina ang bawat isa sa batas trapiko, ay wala rin din itong silbi. Ang jeepney strike, nagamit po yung ating command center sa pag-monitor ng situation sa lansangan for deployment ng mga buses at mga pampublikong sasakyan kung stranded. Formal nang pinasinayanan ang 300 million pesos na halaga ng command center na siyang magbabantay sa mga aktibidad sa Metro Manila, kabilang na ang trapiko at mga kalagayan ng pagbaha. Mayroong 403 na mga high-tech na closed-circuit TV cameras, ganoon din ang mga body cameras na nakasuot sa traffic enforcers ang siyang magmo-monitor. Ang ating pong building na ito ang magsisilbing nerve center ng lahat ng pangunahing lansangan dito sa Metro Manila, natututok sa mahalagang kaganapan at aktibidad sa metropolis na sentro ng kalakalan at komersyo. Ang aming pong gusali na ito ang magha-house dito po sa ating bagong Command and Communication Center, na masasabi ko po na probably pinakamalaki, pinakamura, pinakamaganda
at pinaka-advanced na command center sa buong bansa. This is a major step sa MMDA na gawing isang safe at smart metropolis ang Metro Manila sa pamamagitan ng paggamit ng smart technologies at data analytics upang makatulong sa pagpapalago ng ekonomiya at pagpapatibay ng seguridad sa ating bansa. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Oras na natin, magkakabombo, alas 7:26 o 26 minutes bago po sumapit ang makalipas po ang alas 7 ng umaga, magkakabombo. Katulad ho ng ating nababanggit sa inyo kanina, makakausap po natin ngayon pong umaga ang tagapagsalita ng Manila Police District, si Police Major Philip Ines. Ito ho'y kaugnay, nakalulungkot hong balita ho ito dahil meron pong 5 pulis na umano'y inirereklamo ng pangingikil at pagnanakaw. No? Dito ho yan sa Metro Manila, mga kabombo. So, magandang umaga ho at welcome sa Bombo Radio Philippines, Police Major Philip Ines. Major. Yes, Bombo Genesis at kay Ma'am, maganda at maulan ngunit kalmadong umaga sa inyo. Hello. Ang ating pong katandem ay si Bombo Eliza Clarinal. Maraming salamat, Major, sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kayo po aming makausap. Ano na pong development as of now dito ho sa inirereklamong 5 miyembro ng Philippine National Police? Pwede rin po ba ang pangalanan o isa publiko yung kanilang pagkakakilanlan, Major? Ongoing yung ating manhunt operation dito sa grupo nitong mga ito. At yung buong hanay ng TPIOU ay nirelieve na ng ating district director. At itong limang mga pulis natin ay hinahanap ng mga kasamahan din naming pulis para mapanagot natin sila. At kung mapapatunayan ito sa Genesis, Mama Liza, na ginawa talaga nila ito, wala silang makukuhang kahit anumang katiting na pagkiling sa Manila Police District. At ito ay hindi natin, sabi nga natin, hindi natin ito tinotolerate. At ito, sabi nga natin, ay nakakalungkot at nakakadurog ng puso ito. Dahil sa dami-dami ng ginagawang mga accomplishment, mga mabubuting gawa ng ating hanay, sabi nga natin, bigyan natin ng hustisya itong mga kasamahan nating pulis. At katulad nito, pag meron tayong mga katulad na pulis na ito, gusto nating ipaalam sa ating mga kababayan na hindi ito ito-tolerate ng Manila Police District. At pananagutin natin sa batas pag napatunayan natin sila na talagang ginawa nila itong nasabing aligasyon laban sa kanila. Major, with your indulgence, pakikwento nga ho para malaman po ng mga kababayan po natin, mga viewers at mga nakikinig po sa atin, paano ho ito o saan po nag-ugat ito hong reklamong ito laban po sa miyembro ng ating mga kapulisan, Major? Base dito sa report na nakalap natin, itong grupo na ito ay nagkakandak ng anti-illegal gambling operation dito sa may area ng Sampaloc, kung saan nga pinasok nila itong isang computer shop dito sa may Matimya Street corner, Susan Street sa may barangay 525. Kung saan doon, ang allegation nila doon, yung may-ari mismo dito, yung ating complainant na si Mr. De La Cruz, ay engaged dito sa online gambling. Okay. At dahil doon, sabi nila, para hindi kumpiskahin itong mga computer na nandun sa loob ng kanyang computer shop, magbigay ito ng 40,000. At yun nga nangyari. At hinihingian din nila ng allegation, hinihingian din nila ng protection money na 4,000. At kinuha din nila yung hard disk nung computer shop para doon yun na naglalaman yun ng CCTV footages. At doon nga, itong complainant natin na 73 years old na businessman, ay kagyat na ito nagreklamo dito sa himpilan ng Sampaloc Police Station. At kagyat naman kumaksyon yung ating mga police natin at nagkandak agad sila ng backtracking doon sa mga CCTV. At isa nga doon ay na-identify natin yung isa doon na police natin at eventually lahat sila na-identify. At nung nalaman ito ng ating district director, nirelieve pati yung hepe ng DPIOU natin, kasama na yung buong unit nila habang gumugulong yung pag-iimbestiga sa kanila. At the same time, yung manhunt operation dito sa mga polis natin na ito. Good thing dahil hindi naman po natakot itong biktima na magsumbong po kaagad sa inyo, Major. And itong 5 miyembro ho natin, mayroon na po ba silang dating kinakaharap na reklamo, Major? Sa ngayon, sir, wala pa akong hawak na information tungkol dun sa background nito.
Ang mahalaga lang nito, sir, sabi nga natin, ma-identify natin itong mga pulis na ito na gumawa ng, sabi nga natin, ng mga illegal activities. Kung mapapatunayan nga talaga ito, sabi natin na malaking tagok ito sa aming hanay. At kakaharapin nila yung kasong administratibo na ikatatanggal nila sa serbisyo. At syempre, yung kanilang criminal charge na robbery, maaari pa nila ikakulong. Okay. Major, maraming salamat po sa inyo. Sa mga susunod na araw, muli ko tayo magkarinigan para po sa mga development dito hong isyong ito. Thank you so much. Mag-ingat po kayo, Major. Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon na mibigay namin ng ganitong impormasyon. Patuloy kami nananawagan sa ating mga kababayan na kung sakaling meron tayong mga ganito, ipagbigay nyo agad yung impormasyon na ito at makikita nyo yung kagyat na aksyon ng pamunuan ng Manila Police District. Thank you so much, Major Philip Ines. Siya po mga kabombo ang tagapagsalita ng Manila Police District. Kaugnay dito sa 5 miyembro ng Philippine National Police na inireklamo dahil daw sa pangingikil. Oras natin, meron na lamang po tayong 28 minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Mga kabombo ka Star Nation, katulad po ng ating nababanggit po sa inyo kanina, makakausap din po natin ngayon pong umagang ito ang Deputy Minority Leader ng Senado, sa katauhan po nitong si Senator Risa Ontiveros. Ito ay live via Zoom mga kabombo at ilan po sa mga pag-uusapan natin ay dito ho sa ikapitong taon na anibersaryo nitong ruling noong 2016 na pumapabor po sa Pilipinas kontra ho doon sa claims ng China mga kabombo. Good morning at welcome sa Bombo Radio Philippines, Senator Risa Ontiveros, ma'am. Salamat Bombo Genesis at magandang umaga po sa iyo at sa iyo rin Bombo Eliza. Okay. Senator, kahapon po nagmarka po ang ikapitong taon na ruling ng The Hague na pumapabor po sa Pilipinas as kontra po sa claims ng China. Kontento po ba kayo sa ngayon sa paghawak po ng Administrasyong Marcos dito po sa nasabing usapin, Senator? Hindi pa rin, Bombo Genesis. Hanggang ngayon at inaasahan ko na baka naman sa ikalawang sona nila sasambitin na ni Presidente na kanilang sinusuportahan at itinataguyod at gagamiting diplomatic at political weapon natin yung ating tagumpay sa ruling ng Hague Tribunal 7 taon nang nakalilipas. Wala pa po siyang ganyang categorical kasi na mga salita. At kasunod sana niyan ay hari nawa mabigyan ng suporta ng administrasyon yung isang resolusyon ko dito sa Senado na taon-taon ay gunitain natin bilang West Philippine Sea Victory Day ang ika-12 ng Hulyo. At bukod pa po dyan, may isa pa rin akong kaugnay na resolution at ito talaga naghihingi ng aksyon mula sa gobyerno sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs na harinawa sila ay maghahain ng resolusyon doon naman sa UN General Assembly na mananawagan talaga, magdedemand sa China na itigil niya yung mga aggressive actions laban sa atin sa West Philippine Sea. Kamakailan po, Senator, meron na naman pong nangyaring pagharang doon sa mga barko ho ng Pilipinas dyan sa West Philippine Sea. Ngayon, kung kayo pong tatanungin, ano pong approach ang nahis ninyong pangunahan ng Marcos administration, Senator? Well, sigurado ko na yung Philippine Navy ay alam at gagawin ang lahat para matuloy yung ating mga regular na resupply missions sa ating mga kababayan, sa ating mga personnel doon sa Ayungin Shoal. At laan po ako bilang miyembro ng lehislatura na suportahan sila sa pagsasagawa nito. Kaya rin ganun kahalaga, Bombo Genesis, na categorically sabihin ni Presidente na itinataguyod nila ang ating tagumpay sa Hague Tribunal upang lalong mabigyan ng political at executive support yung Philippine Navy sa pagpapatuloy nitong mga resupply missions. At gayon din kapag isinambit na ni Presidente yung mga salitang iyon, ay lalong masosolidify yung standing niya bilang isa sa mga leader ng mga bansa dito sa ating rehiyon at sa buong mundo na hindi talaga tatanggapin na i-interdict ng China ang mga resupply missions natin. Magpapataw sila ng virtual na blockade dyan
papatayin nila sa gutom yung ating mga tauhan dyan. Dumadami na nga yung mga bansa at pati regional formations sa buong mundo na nagsasabing sila ay sumusuporta sa Hague ruling. Kamakailan lamang ang pinaka-recent yung European Union. Bago sila yung NATO, pati yung NATO, tapos yung mga individual na bansa tulad ng, of course, nandyan yung United States, pero pati ang India, pati ang Italy, at iba pa. At syempre, yung mga kapwa member nations natin sa ASEAN tulad ng Vietnam, Indonesia, Brunei, at iba pa. Oo, sunod-sunod nga ho yung pagpapakita ho ng suporta ng iba't ibang mga bansa, Senator. Oo. Si Bumbulay, ang ating katandem, Senator, mayroon din pong mga karagdagang katanungan. Okay, Senator, sa ibang mga usapin naman po dahil dito sa ating bansa, nananatili po ang issue ng job mismatch sa ating mga manggagawa. Ano po ang nakikita ninyong mainam na tugon hinggil dito, Senator? Nako, Bombo Eliza, siguro double-edged yung kailangan na tugon natin dyan. Hindi lamang natin tutugunan yung mga problema sa ating tinatawag na labor market, kung saan halimbawa, hindi kukulang sa 600,000, higit kalahating milyong mga trabaho ang nawala nitong ilang mga taon sa mga sektor sa agrikultura. No? So sa pagsasaka, sa pangingisda, pati po sa forestry, ay sa kabila nung pagnanais nating di umano na mag-attract ng pamumuhunan sa kanayunan para sa mga industriyang ito, ay sa kabila nun, nawalan pa ng trabaho ang marami nating mga kababayan doon. Hindi lang yung sa usapin ng paggawa ang kailangan nating ayusin, pati syempre yung pagkakaroon ng higit na maraming disenteng trabaho para sa ating mga kababayan. Hindi lamang yung, kumbaga hindi sasapat yung ipinagyayabang ng administrasyon na best na daw ito in decades. We have to do better, Bombolay, than this so-called best, dahil yun na nga, nawalan na nga ng trabaho sa agrikultura, at dito naman po sa mga sektor ng manufacturing at saka services, mukha pong mga low value at saka low skill na jobs pa lamang talaga ang napoproduce natin. Pero sabi ko nga, double-edged na problema ito, kaya double-edged din dapat ang ating solusyon. So hindi lang sa panig ng paggawa o labor, pati din sa panig ng edukasyon. Dahil nasa gitna pa rin tayo ng isang education crisis, kasunod ng pagsasabatas ng K-12 na isang matagal na hinintay na education reform. Marami pa rin nakabitin na ibang mga education reforms na dapat sumunod, kaugnay ng teacher training, kaugnay ng pagwawasto ng ating mga textbooks, kaugnay ng pagkakaroon ng sapat na bilang ng mga guro at classrooms at school buildings. And speaking of teachers, Bombolay, dapat sana itong lahat ng mga pag-analisa at pagsolusyon natin sa mga problema sa edukasyon ay maging teacher-centered. Hiramin sana natin at dun sana tayo tumayo sa perspektiba ng ating mga guro, dahil sila talaga ay double at multiple burdened nitong nakaraang pandemya hanggang sa ngayon. Kulang pa rin yung kanilang mga sweldo at benepisyo maging mula noong pandemic hanggang ngayon, at sa halip na, sana na mas bigyan ng atensyon at suporta yung mga reformang kinakailangan nila bilang isang pangunahing stakeholder sa ating education sector. Anong napapala nila? Napo-profile pa sila. Ano po? So, at alam po natin na kapag isinaayos natin ang ating maraming problema sa sektor ng edukasyon bago, during at ngayon pagkatapos ng pandemya, kapag inayos po natin ang ating education system, ay mas lalo din nating maisasaayos yung mga problema natin sa empleyo, sa hanap buhay, pati po sa mga enterprises. Okay. Senator, maraming salamat muli sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kayo po yung aming makausap. Panghuli na lamang ho, dahil nalalapit na po ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Bilang nasa hanay po ng minorya, ano pong hiling po ninyo marinig sa magiging State of the Nation Address ni Pangulong Marcos, Senator?
Well, Bombo Genesis, bukod sa maraming paksa na nais kong marinig mula kay Presidente, medyo kulang ang masasabing performance. Sabi nga nila, tinanggap nila yung gradong incomplete. Pero sana may mas marami silang sasabihing plano, lalo na sa sektor ng agrikultura, paglaban sa inflation, na ibig sabihin sa mga pamilyang Pilipino ay salary deduction, at baka naman pwedeng bukod sa West Philippine Sea magsalita na rin sila explicitly tungkol sa anti-corruption. Ano po? So, ito po yung mga laman, ilan sa laman na nais ko sanang marinig sa kanila. At higit doon, Bombo Genesis, Bombo Eliza, yung tono sana. Kasi hanggang sa ngayon, parang masyado pa rin laid back si Presidente. Kulang na kulang pa sa sense of urgency. Kaya sana dito sa pangalawang SONA nila ay halos hindi na sila mapakali, no, sa pagbibigay ng tugon sa mga pangunahing problema ng ating mga pamilyang Pilipino. Thank you so much, Senator Risa Ontiveros, ma'am. At magandang umaga. Ingat po kayo, Senator. Maga po. Ingat po kayo. Ang Deputy Minority Leader mga kabombo sa Senado, si Senator Risa Ontiveros. Oras natin, meron na lamang ho tayong 18 minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga mga kabombo. Magpapatuloy ho tayo mamaya at mas marami pang mga balita ang ating bibigyang daan sa ating pagpapatuloy. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpapatuloy ho tayo sa ating balitaan mga kabombo. Oras natin, 17 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Tayo ng mga development dahil si Davao del Norte Governor Edwin Jubahib kinwestiyon ang patuloy na depensa ng National Electrification Administration sa kooperatiba na Nordeco kahit na madalas pa rin daw ang nararanasang mga brownout sa naturang lalawigan. May nakuhang report diyan si Bombo JC Galvez. Kinuwestiyon ni Davao del Norte Governor Edwin Jubahib ang patuloy na pagdepensa ng National Electrification Administration sa kooperatiba ng Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco kahit na madalas pa rin ang nararanasang brownout sa naturang lalawigan. Ayon kay Governor Jubahib, namumroblema na anyang naturang lalawigan dahil sa krisis sa kuryente, ngunit hindi ito palagay kung saan pumapanig ang National Electrification Administration. Git pa ng gobernador na matagal na nila problema ang brownout, mataas sa singil na kuryente, nasisirang mga appliances at nagwelga na mga negosyante at hindi pa rin matugunan ng ahensya ang problema sa kanilang lugar. Nagdeklara na din anyang Island Garden City of Samal ng state of calamity dahil sa kuryente at mismo lokal na pamahalaan na nila ang bumili ng generator para matugunan lamang ang supply ng kuryente dahil hindi kaya ng Nordeco. Hinaing pa ni Jubahib na milyon-milyon ang ibinibigay na tulong pinansyal ng lokal na pamahalaan sa Nordeco, ngunit wala pa rin anyang magandang serbisyo na ibinibigay. Lagi silang dinidipinsahan nila itong cooperative na hindi naman nagsiserve ng maayos sa ating mga constituents. Problema na nga kami, saan ba kayo saan ba kayo, 'di ba? Gobyerno kayo, saan ba kayo para sa tao, para sa nakikinabang sa tao? Hindi ba niyo ito ma-consider itong problema namin? Milyon-milyon ang pera na sinasubsidy ng local government units, provincial government units dito sa kooperatiba na to, and yet wala pa rin magandang serbisyo. At ang liabilities nito is 3.9 billion pesos. Ngayon, umutang pa ng mahigit 1 billion pesos na submarine cable. Wala namang na-establish hanggang ngayon. Itong lahat, sinacharge sa mga consumer. Depensa naman ng National Electrification Administration na kahit daw mata sa mata ay walang sangkot na pera sa pagtatanggol sa Nordeco dahil tinutulungan nila ito anya na makabangon dahil sa pagkakaroon ng dalawang faction sa Nordeco na nangongolekta
At hanggang ngayon ay hindi pa nagkakaroon ng normalidad. Batay kasi sa naging payag ng Nordeco, simula Hunyo 5 ng kasulukuyang taon ay wala na silang naitatalang rotational brownout sa Samal Island at scheduled interruptions na lamang para sa pagpapalit ng mga poste. Git naman ng governor, napawang kasinungalingan ang mga payag ng naturang kumpanya at araw-araw pa rin daw nila naiengkwentro ang rotational brownout na tumatagal ng 1 hanggang 4 na oras. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinangunahan naman pamamahagi ng iba't ibang mga assistance sa mga residente ng Agusan del Norte dyan sa bahagi po ng Mindanao. May nakuhang report dito ang Bombo Radio Butuan. Daan-daang mga Agusanons ang nakabenepisyo sa iba't ibang serbisyong libreng ibinigaya ng mga national line government agencies kahapon sa isinagawang People's Day kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Agusan del Norte Provincial Capital Grounds sa lungsod ng Butuan. Kasama na dito ang kadiwa ng Pangulo at ini-inspeksyon nito ang mga booth at stalls kung saan nakadisplay ang mga murang pagkain sabay obserba sa takbo ng job fair maliban pa sa turnover at distribution sa mga government assistance. Pinangunahan din ng Pangulo ang ceremonial turnover sa iba't ibang government assistance gaya ng mga scholarship toolkits para sa mga indigenous peoples mula sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Habang namimigay naman ng coconut seedling sa mga cocoa farmers ang Philippine Coconut Authority, samantala ang fabricated reinforced plastic boots naman ang ibinigay sa mga fisher folks mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at mga unit na kumpleto na ng mga harvesters ang sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, pati na ang mga fertilizers, hauling truck at farm tractor mula sa Department of Agriculture. I urge the local government of Agusan del Norte to provide all the necessary assistance to ensure the efficiency, safety, and productivity of this very important hydropower plant. Let this inauguration that we are commemorating today serve as an encouragement to potential investors to invest in the country, especially in the power generation and the renewable energy sector. Mula rito sa Bombo Radio Butuana para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Haneya, nag-uulat para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang Kamalig Local Government, pinag-aaralang maisama sa mga mabibigyan ng cash assistance ang mga residenteng economically displaced dulot ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. May pag-uulat ukol dyan ang Bombo Radio Legazpi. Pinag-aaralan na ngayon ng lokal na pamahalaan ng Kamalig, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na mabigyan ng dagdag na ayuda ang mga tinatawag na economically displaced o ang mga residenteng apektado ang kabuhayan ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayona. Kasunod ito ng nadiskubring 50 pamilya na nananatili pa sa loob ng permanent danger zone, partikular na sa barangay Anuling na agad namang isinailalim sa forced evacuation. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Kamalig Mayor Caloy Baldo, karaniwan sa mga bumabalik ng mga residente sa lugar ay nabigyan na ng permanenteng relocation house, subalit na sa loob ng Mayon Unit Area ang pinagkukunan ng ikinabubuhay. Anya, ito ang mga pamilyang maituturing na economically displaced kung saan mayroon din na ibinibigay na ayuda ang lokal na pamahalaan, subalit hindi kasing dami ng mga natatanggap ng mga evacuees na nasa evacuation center. Dahil dito, ayon sa alkalde, tinatrabaho na ng lokal na pamahalaan na maisama ang mga ito sa mga mabibigyan ng cash assistance at iba pang ayuda upang wala ng dahilan na bumalik sa permanent danger zone. Sinabi ni Baldo, kinukonsidera ang naturang hakbang dahil prioridad ng pamahalaan na matiyak ang kaligtasan ng lahat ng mga residente at mailayo sa anumang panganib dulot ng abnormalidad ng Bulkang Mayona. Kumbaga sila economically displaced na lang term namin doon. Kasi binigyan na sila ng bahay. Supposed to be doon na sila nakatira, even nandoon sila na nagtatanim sa Mayon. Then kinausap nga din namin na
kung mabigyan tayo ng cash assistance, ibigyan din ba din natin sila ng cash assistance? Kasi wino-work out pa natin to. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulata para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Samantala, ito namang si Vice President at Education Secretary Sara Duterte, pinangunahan ang graduation and recognition rights ng Ganao National High School sa Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. May mga impormasyon at detalye ang Bombo Radio Kawayan. Pinangunahan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio ang 8th Moving Up Ceremony at 6th Graduation and Recognition Rights ng Ganao National High School sa Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Dr. Orlando Manuel, Schools Division Superintendent ng Schools Division Office o SDO Nueva Vizcaya, sinabi niya na labis nilang ikinatuwa ang presensya ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte Carpio sa ginanap na moving up at graduation ceremony ng Ganao National High School. Para sa kanya, ito ang pinakamaayos na moving up at graduation ceremony na kanyang nasaksihan dahil lahat ay organisado at lahat ay disiplinado. Sa inspirational speech ni Vice President Sara Anya ay lumakas ang kanilang paniniwala na makakapag-produce sila ng maraming profesional na inaasahang magiging inspirasyon ng maraming mga katutubo na ipagpatuloy ang pangangarap para sa Diyos, para sa bayan at pamilya. Umaasa siya na makakabuo sila ng panuntunan upang may sakatuparan ang lahat ng mithiin ng DepEd. Kami ay naniniwala at nagkakaisa na darami ang mga profesional na galing sa Ganao. At hindi lang doon, siyempre, yan ay binubuo ng iba't ibang tribo. Ito ay kakalat sa kanilang mga katribuhan sa lahat ng bahagi ng Nueva Vizcaya, pati na rin Angkar, ay ma-inspire silang magpatuloy na mangarap. Ang lahat ng ito ay para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya. Samantala, sa naging panayam naman ng Bombo Radio Kawayan kay Dr. Mary Julie Trus, Assistant Schools Division Superintendent ng SDO Nueva Vizcaya, sinabi niya na ipinadala ng school head ng Ganao National High School ang imbitasyon kay Vice President Sara. Pinaunlakan naman ng Office of the Vice President ang kanilang imbitasyon at kinumpirma ang kanyang presensya sa gaganaping programa ng paaralan at naging katulong ang SDO Nueva Vizcaya at DepEd Region 2 para marepaso ang mga kailangan para sa pagdating ng Vice Presidente. Labis na natuwa ang mga estudyante maging ang mga magulang sa tinaguriang history in the making dahil natatanging ang Ganao National High School lamang ang napaunlakan ng Vice Presidente. Samantala, naging mahigpit naman ang ipinatupad na protocol sa pagdating ni Vice President Sara kahapon sa Ganao National High School. Ayon kay Assistant Regional Director Florante Vergara, sa pamamagitan ng pagtutulungan ng DepEd Regional Office, SDO Nueva Vizcaya at LGU ay naging maayos ang ginanap na moving up at graduation ceremony. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lani Velasco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Samantala, itong official delegates ng Pilipinas sa World Championship of Performing Arts handa na raw sa bakbakan at sa pagsungkit ng corona. May nakuwang detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Handang-handa at excited na ang official delegates ng Pilipinas na sasabak sa 28th World Championships of Performing Arts sa California, United States of America. Ito ang binansagang nag-iisang Talent Olympics sa mundo para sa pinakamahuhusay sa musika at performing arts at ngayong taon, ito ay gaganapin sa Hulyo 28 hanggang Agosto 6. Ang singers, dancers, actors, models, and instrumentalists na ipapadala ng Pilipinas ngayong 2023 ay ang pinakamalaking delegasyon na kakatawan sa bansa mula nang sumali ito sa naturang prestihiyosong international competition. Isa sa inaasahang uuwi ng gold medal ay ang anti-Kenya na si Cassandra Ipil, first-year college student sa Central Philippine University at residente ng Semirara, Caluya Antique. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ipil, sinabi nitong 3 taon pa lamang siya nang nag-umpisa sa pagkanta hanggang sa lumaki itong kaliwat kanan ng performance sa stage at paglahok sa singing contests. Hindi lang po talaga basta-basta ang trainings, exercises, and mga vocalization
sessions, kailangan po talaga napakbakan na practice. So ako po, nagpa-practice po ako 2 hours daily, then 5 days in a week po. Ito naman ang pasampal ni Ipel sa Never Enough na ipaparinig rin ito sa international stage. Never enough, never, never, never enough, never, never, never enough for me, from me, from me. Si Cassandra Ipil ng Semirara, Caluya, Antique. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Super Health Center itatayo sa Cebu Province. Ang groundbreaking ceremony pinangunahan ni Senator Bongo. May pag-uulat ang Bombo Radio Cebu. Itatayo ang isang Super Health Center. Ito ay mas magandang bersyon ng Rural Health Unit sa lungsod ng Carcar, Cebu upang mas madaling mabigyan ng tulong medikal ang mamahihirap na nasasakupan ng Southern Cebu. Pinangunahan ni Senador Bongo at Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang groundbreaking ceremony ng isa pang Super Health Center sa Barangay Poblacion 3. Dumalo din sina Carcar City Mayor Patricio Barcenas, First District Congresswoman Rhea Gullias, dating Presidential Assistant for the Visayas Michael Loidino at aktor na si Philip Salvador at iba pang opisyal ng gobyerno at medical workers. Ang SHC ay ang medium version ng isang polyclinic at isang pinakamahusay na bersyon ng isang rural health unit na mayroong pasilidad tulad ng laboratorio, pharmacy, birthing center, outpatient, dental at ambulatory surgical unit at iba pang mga serbisyo tulad ng eyes, ears, nose and throat, physical therapy at rehabilitation center at pati na rin ang telemedicine na nagbibigay din ng tulong medikal sa mga pasyenteng gumagamit ng mobile telecommunication o internet. Ang kagawaran ng kalusugan ay siyang ahensya na nagpapatupad ng proyekto at pinunduhan ng pambansang pamahalaan. Kapag ito ay natapos, ito ito turn over sa babalaang lungsod ng Carcar. Ang nasabing bagong health facility ay tanda ng welcome development para sa lalawigan na pinamumunuan ni Gobernador Gwen Garcia upang mapabuti ang serbisyong medikal ng provincial at district hospital na pinamahalaan ng Cebu Provincial Capital. Kung matatandaan, mayroon ng ibang Super Health Center sa Cebu at matatagpuan sa bayan ng Cordova at lungsod ng Toledo. Ito pong Super Health Center sa medium type of a polyclinic. Mas malaki lang po siya sa rural health unit, mas maliit sa hospital. Pwede po rito yung panganganak, dental, laboratory at pwede po itong i-expand para palawak pa natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Hindi na nila kailangan magbiyahe sa hospital, pwede na po manganak dito sa Super Health Center at pwede rin dyan ang pagpapakuna. Ilapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Atin napakinggan si Senador Christopher Bongo. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies para po sa araw na ito mga kabombo, ang isang US dollar, ito ay katumbas ng 54 pesos and 93 centavos. Nasa 7 pesos naman and 7 centavos ang katumbas po ng isang Hong Kong dollar. Nasa 41 pesos and 30 centavos ang katumbas po ng isang Singaporean dollar. Habang ang isang Saudi Arabian Rial, ito ay katumbas ng 14 pesos and 76 centavos. At ang isang euro, katumbas po ito ng 60 pesos and 97 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bilang kapalit po ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For allowing us to connect with one another
with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming gid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligan sa takla alas 8 sa aga. Mga agasunod sa Bacolod, welcome sa pagparagad sang Bombo Haray Big Time. Karon nga daw sang Webes sa pet sa 13 kita sabay sa bulan sang Hunyo 2023. May kapatid sa gapon niya lagad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas just ang takla sa nga aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pila ka mga dalagkuan nga mga balita. Kama impormasyon sa balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madalagkuan nga pabalita sa patag sa inampang kag sa artista. Kamusta ang maulanon nga panahon? Adri karon sa bahin sa aton sa bahin sa sunod sa Bacolod, no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ini pagod man sa bahin sa siring isa ka low pressure area, no, nga nakitaan makabanan somewhere sa bahin sa area sa Luzon. Sa pinakulihiyang weather report, no, naton sa aton sa nga makabombo, ang ining sa bahin sang alas paglantaw ina sang report sa pag-asa. Alas 3 ang takna kay nasa kagahon ang low pressure area, no, ang nakita base sa bahin sang available data nga yara sa 295 kilometers sa bahin sa nasidangan sa Infanta, Quezon. Ang southeast monsoon ang nag-apekto man sa bahin sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang nabilin diri nga bahin sa Metro Manila kag sa parte sa Luzon, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga kag Barm ang maka-esperyensa sa bagal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparagoob dala sa southwest monsoon o kon hangin na bagat kag low pressure area. Ang Davao Region, no, sa diri makabaran Soc Sergeant ang maka-esperyensa sa bagal-umon tugto bagal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pag-ulan o kon pagparagoob dala sa southwest monsoon. Samtati mapatsagan man ang mahinay tubtob sa kasarangan ngayop sa hangin sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao padulong sa nakatungdan tubtob no bagatdan nakatungdan. Amuning pinakaulihing lakat sang panahon, no, diri sa aton sa ring pagpagalagad dala sa mga pag-ulan-ulan, no, as of this time sa bahin sa aton sa riyang mga kabombo. No, so amuni so halong-halong kita ko magwa kita sa aton sa tagsa ka mga puluyan, no? So balon kita proteksyon sa bahin sa ato sa ring kalawasan, no, kalo payong kag kun ano pagidira, no, parang hindi may mabasa sa ulan kaya once mabasa kita sa ulan amo isa sa mga tendency diri, no, ang konsarin makaangkon kita sa trangkaso, di
di ba to? Halong-halong kita, no? Sa bahin sa ato sa ring nga mga kabombo, no? Sa matig ululan, kuting ilinit, nalampuasan naton, no? Kung ano ka sakit sang init ni haring adlaw, nalampuasan naton, o ti subong naman, no? Pakibatuan naman naton. So, ari na kita, no? Although nga ti, marugay-dugay man nga medyo naga-experience kita sa mapaang nga panahon, kung kaisa kung talagsa lagi de balaga ulan, no? Kung isa do makahilidlaw man. 5 minuto sa kaligad sa takna alas 8 sa agad diri sa aton sa ring pangpangalagaan. Dirman sa aton sa ring palatuntunan. Anong labing talapang doon pila ka mga dalagkuan ta nga baga balita, no? Sa bahin sa aton sa ring top stories of the day. Sa padalakuan sa ring mga balita national. Bauti din ka mo kakita nga logo iya sang Philippine Amusement and Gaming Corporation, nagabalor iya sa 3 milyones pesos. Amo ni gidman ni ang kwan, no? Ang babangon tayong muli. Sama-sama tayong babangon muli. Sama-sama sa ano? Sa kautangan, sa kagastuhanan. Ang utang ta subong dugay-dugay 14 trillion pesos na. Ang utang sang pungsod Pilipinas ti subong ari naman. Ang logo, no? Sang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR. Naging gastuhan sang balor 3 milyones pesos ti kay mo, no? Ang PAGCOR, di ba, mo ning governing agency, no? Sa bahin sang pila ka mga kuanaton bala, no? Under this bahin sang pila ka mga, di ba, may mga kuan kita, no? May mga pasugalan kita diri, no? Sa aton sa bahin sang bilog sa ning pungsod Pilipinas, no? PAGCOR is a government-owned and controlled corporation nga ginis the police, no? Pinagis Presidential Decree 1869, no? So amo ni sa ang Philippines largest contributor sa revenue sa ato sa gobyerno after the Bureau of Internal Revenue and the Bureau of Customs. Na tukod pa ni 1977, no? Ang ining nasabit iya nga ahensya sa aton sa nga gobyerno. Ti tanan, no? Mga gaming operations, no? Tanan-tanan gida, no? Nga ti ginakwaan iya makabaran sang tax, ano? Sang PAGCOR, no? Kon Philippine Amusement and Gaming Corporation, no? Ginakwaan man sang revenue, no? Sang aton sining national government. No? Dako matak sa mga pasugal naton din, no? Sa bahin sang pungsod Pilipinas, no? So kung i-kwan mo bala, no? Laragway mo ang daan nila yang kwan bala, ang daan nila nga tawag sa gani, no? Nga logo, ikumpara mo sa bag-o, mas hamay hangpon ka pa ni sa bag-o mo. No? Kay torbara do may nagasilak na daw adlaw sa tunga, no? Tapos may duwa ka kamot nga nagaamon na tapos ang mapangalan nga PAGCOR sa babaw. Pero ang bag-o nila nga logo subong, kula tawon naton, daw kanibaw daw may promotion sila sa kwan. No, daw may promotion sila sa isa ka gasoline station. No, daw logo bala sang kwan sang gasoline station. Ang logo subong iya nga bag-o, baw bilib man ta sinino. Namo magituod ang kwarta sa PAGCOR, no? Di ba may mga PAGCOR allowance pa na ganing ginabaton ang mga elected public officials, no? Naton, bisan diin ka lang. Diri sa pungsod Pilipinas, nagpa-speaker ta ni bikaron, no? Sa isa ka abogado. Ang nangin kwan gid bala, no? Nangin katungdanan gid sang PAGCOR diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Ti base kun gatasan malang ini, no? Sa mga politiko. Ano ang charitable nga institusyon sang PAGCOR? Nga ti magasto gid sila iya sang kwan, sang 3 million pesos nga ahaw logo nga sos. Kadyut man lang ko sa mga Bisaya naton nga mga uton niya, kadyut lang. No? So amo ni siya ho, no? Ti daw nagkwan kita iya, daw nag-promote kita iya, no? Sang kwan ano, sang isa ka gasoline station nga ang logo niya sina, no? Color blue man kay sang itom. Ti nga daw amo gid daw liter P gid. Kay PAGCOR kay mo na, no? So ti nga 3 milyones na ano yan, anong ginapanggamit? Ano nito ang ginagamit kung mag-ubra ka sa mga logo to? Oil na? Oil na, hindi. Mas sticker man lang. No? Kwan useless eh. Kaya mo kita magalastuhan. No? Dari sa bahin sang pungsod Pilipinas, nga mo niyang ginakwan tao. No? Ginabalandra tagid iya sa publiko nga 3 milyones pesos. Na bawo ka nami pa ho sang pungko. Sang presidente sang pungsod Pilipinas,
President Bongbong Marcos kag First Lady ato ni Lisa Radita Marcos. No, ka at the same time ti ining si Tengko, no? Si Tengko di ba mo ning kwan ang tawag sa gani, no? Ang head subong, no, sang Philippine Amusement and Gaming Corporation akon pagkor. Ay believe man ko sa kadamo-damo sa magrastuhan ta subong pero damo kita ni ka kuan ano kamangaranon ang pungsod Pilipinas ti makin mo yan, no? So ti nagligad ang kuan dito, no, ang barangay election, no, nagligad ang kuan dito sa bahin sa issue to ya ang sa DOT, no, ang logo o kunang video, promotional video man to ya sa Department of Tourism, no, promotional video sa dito makabaran sang Department of Tourism, no. So ti ang promotional video to ya ang presentar to, no, di ba pinaman to ka milyon to. Ang ginbayad sa to may nalakip to nga mga kuan ano mga video ito sa bahin sang Indonesia, no, sa bahin sang Saudi Arabia, nga mga tourist destinations pa hindi man to aton. Paano may promote ang tourism industry kay iban man to nga mga lugar to agit pang butang ito sa video sa promotional tour sa Department of Tourism. No, so amo ni karon ti ang kadagiho, no, subong sa national government event diri sa aton sa lokal, ginabantayan ini sa netizens. Netizens niya ang nagakuan sini, no, ang naga bantay ka nagakritisar. Amo na siya, no, so babangon tayong muli gali sa utang o kag kagastuhanan, gasto diri gasto dito, wala to nga gastuhanay. Ay nako pagkor ikaw punta na karon, no, sa Tony Jumax Ortiz sa Pespekarta, no, ang ining kuan gid wala ba, no, ang papel gid sa pagkod diri sa pungsod Pilipinas. Samtang dugapay sa diri nga mga balita, no, ay surahan taman ang preparasyon sa barangay kag SK elections. Diri sa aton sa pagpalagad may kopod na tonda, no, sa Attorney Dennis Auzan, Regional Director sa Comelec Region 6, no, asto sa sinima preparasyon ta ti dali na lang July, August sa bulan sa sunod nga bulan ang filing sa Certificate of Candidacy naton sa last week na sa bulan sa Agosto para sa magapapili sa barangay kag SK election. So far, no, ano na ang pinaka-latest nga preparasyon diri sa aton nga Comelec. Mga infested area nga may mga posibilidad bala, no, ka pwedeng makanselar ang kuan ano ang tawag ni gani, no, ang eleksyon. So ibaloon man naton diri sa aton sa pagalagad. Of course, no, sa aton sa makabombo ang SIM card registration gali to magatakop naman sa petsa 25 sa bulan sang Hulyo. No, so na sa presidente sa petsa 24 pagka petsa 25 ti amo na ang pagtakop sang SIM card registration nga extension ti pamangkot na kaparegistered na kamo. Tapos na kamo da pa rehistro sang inyo sila nga mga kuan nga mga SIM cards, no. So ti laban-laban basi kon may ara pa sang kuan, no, sang mautod nga linya sang SIM card or sang komunikasyon, no, kay wanyo yung perestro. Actually, lawig-lawig na gani, no? April supposed to be tapos na pero teng iba no ay pag-registered gin extensionan. Di ba si may another extension naman kabalo naman kamo sa gobyerno tanga humok ilong. No? So kung gusto niya nga mag-extend man na daw pawala na lang ya bala. No? Kag daw pasimple-simple na, simplify na lang no? Sige ti daw ay pagida extend. Amo na nga nagasadsad batasan, no, sa mga Pilipino kay di bisan disiplina wala kita. Bisan sa ato na lang abi nga kaugalingon, no? Nga bisan ato nagaugalingon di ta pa madisiplina, tihan pagid ang 110 million Filipinos, no? Dari sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. So muna dani blato ko ana na eleksyon da. No, kay kun hindi niya pagdisiplina ang tawo, ti masadsad man batasan sini. Muna daw kalimbawa daw gina-spoiled nyo bala ang mga Pilipino. Kamo di ang mga lawmaker, kamo man ang lawbreaker. Pasiling deadline period, no? Why na dayon damo kamo? Sino mabing kuan, sino mabi paro na liga to sang last nga April, no? Kung gintapos nila to abe ang registration, bahala kamo da.
No, kung di ka mo pa-register, bakal ka mo bagong SIM card no? Pag bakal nyo sa bagong SIM card, i-register man na dayon, hindi ba na ma-activate kung hindi ma-registered? Dito pa lang tani, tinag-action na sila to, no? Nagimo na sila sa mandatory deadline, nabla, no? Gali kayo may extension nanti. Sa extension yun until now, damo man Japon. Sa extension na to since April, by 180 days pagid nga extension, May, June, July, no? Sa 180 days, pila pa kabilog ang nabiktima sa to? Sa bahin sa Texcam, pila pa kabilog ang natuntuhan? No? Tito ko limbawa, blado nanamitan makita nga palawig nga ti di ba? Ang tinutuyo sa SIM Card Registration Act, no? Nga ti mahibaluan kung sino ang magatatawag sa imo nga nagapamahog, no? Nabla, no? Pero kung sakto mo lang ya kag mayo mo lang ya nga tawag sa pesoryanan nyo, tuwa mo na yung problema. At tinutuyo sina nga once ka may mag-threat sa kabuhi mo may mag-text mamahog abi nga patsyon niya ka, no? Mambal abi nga ti bilang ng mga araw mo. Sige pwede mo ma-verify ang number, no? Kung na-registered sa aton sa National Telecommunications Commission. Kung sa ETC, verify kung sino nyo para ma-identify. Kung sino nag-auyat sa sining SIM card. Amo malang na kag mauntat ang mga fraud, ang mga scam, no? Nga maintuan bala. So, sa extension, ako doon na biktima man, kaya mo man Japon ka tinek sa akon ng mga number, since nag-extend last April, sa subong nga nagasiling, ti amuni, no? Click this link, nga muna, tapos, pag-click mo gali sina, i-kwanda yun, ang imo, tanan nga ma-records no? I-hack, no? Gamito ng imo sa personal nga mga ang general information mo para i-hack ang imong FB account, no? Tanan, no? Mga Yahoo account mo. Amo na siya, pero hindi ka muna mag-click kung may mga link, no? Nga gina-send sa inyo, direkta delete nyo. Direkta nyo delete kay scam no? Nagdamo pa ang nabiktima. Sinidiriti sa July 25, sigurado nagigtas nga mauntat na kag sa kutob hindi marestroya ut doon ang komunikasyon, ang signal. Note ko may extension pag hindi na ko bilib sa gobyerno. Samtang duga pa sa diri ka pabalita non sa ato sa ring pagpalagad, istoryahan tari karon ang Swiss challenge, no? Sa bahin sang siring ko sino maga-develop sang aton siring Moroccan country, no? Diri sa bahin sang barangay 10 kag 12 nga area, no? So according diri sa kay Councilor Jude Saison, ang chairman sang Committee on Appropriations sang City Council. Of course, baloon ta man karon, no? Ining pulis nga nagpositibo sa mandatory drug test sa PRO6 nga Anderson Nokpo. Pinabalo pa kung sino ini kaang Nokpo nakibot sang resulta. Out of curiosity nya tilawan tribla. Tapos pa dalman taman no? Ining duha ka mga pulis nga nagpangastigo dira sa bahin sa barangay 30. Sa duha ka mga kabataan ipamisyon nato ni Bay, no? Ang magirikanan. So diin ini kay daw nagalalain gitong magirikanan kay daw ay makunusala tong mga kabataan nila to. Agagin pang kastigo kuno sang duha ka pulis, no? Dira sa barangay 30. Si Kapitan Pizzere, no? Kuan man to, no? Nagareklamo man sa bahin sang sining ginhimo sa duha ka ba pulis. Sa barangay 30. Ti pwede bala ina. Ti mga kabataan pwede man siguro masaway na. Anes kon nag-attempt gid man nga magbato sa imo, ti sa time siguro nga magkuan kay gamit ka sang imo man sining nga persa Dibla? So ti ano ang latest investigation sini? No? Sa aton mga kapulisan, ano na ng area, Station 6 o Station 1. Dari sa bahin sa sudad, yasang Bacolod. Wala ito na sa report sang patrol. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga. Diban sa aton sa liga pagpangalagad. I-try tabi, no? Karon dugay-dugay pagbalik naton, aton ni din sa usan kung mahibaluan naton, no? Ang ining pinakalitas nga preparasyon, no? Sang aton sa liga mga katapo sang Commission on Elections. Kung COMELEC diri sa bahin sang sa bahin sang Region 6, no? Preparasyon sa nagalapit nga barangay kag SK elections. Pagabalik kita pagkatapos gilamang sini.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1800. Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa Tacna Las Oso sa aga. Pabalik na rin sa ato sa ringa pagpangalagad, no? Sa ato sa ringa para tuntunan. Naging talk of the town naman subong, no? Ang ining logo sang Paghon.
other than President Ferdinand Marcos o President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag First Lady Attorney Liza Araneta Marcos, no, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, no, ang nag-attend o kung kabahin sining 40th anniversary celebration sang PAGCOR sa Grand Ballroom sang Manila Marriott Hotel sa Pasay City. Siyempre, araman, no, ang chairman sa PAGCOR kag Chief Executive Officer nga si Alejandro Tinco nag-unveil, no, meaning to say nagpakita, no, sang bag-o nga logo sang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR, no, sa aton siring publiko, no, sa bugos nga pumuliyong Pilipinhon, no. So logo la ini pero mapati kamo sa hindi gingastuhan ini sangkapin sa 3 milyon ka pesos sa logo. Di ba damo to nagakuan, no, damo to naga-comment nga ti what if abi ko nagkandak sila sang isa ka contest, no, kay damo man ta maabilidaran mo. Ini bala mapili kay na ba kita mga beneficiaries bala, no, mga least fortunate naton nga mga nga ba kabataan nga may skills, no, sa paghimo sang mga designs, no, mapa-contest kita da. Tapos pwede man himuon ta na income generating project kag ang income sina pasponsoran naton ina nga pa-contest, no, ang income sina ihatag naton sa mga charitable institutions, no, pero na sa home for the blinds, no, sa home for the aged, no, para nga atis makabulig man tablebesan papano. Ting aton nya subong nagapakahapos kita. Ang kwarta sa gobyerno ginagasto naton sa walay pulos. Gakagastuhanan. Imagine, no, nga makapaling pangin pulos malangit siyempre ining mga negosyante nga kung isipon mo, no, hindi naman kay basta-bastang mga income sina kabagiran siya, no, mga profitable nga mga organizations ang ginuyatan nila, no. Do nagapakahapos na lang kita subong. Ti subong at sempo kay kabalo kamo ang expectation naton niya sa President Bongbong Marcos. Nabla nga ma-save kita kwarta, no? Amat-amat naton buhion ang aton sa ekonomiya. Pero paano pa mabuhi ang ekonomiya kasi kay pagwa lata nga pagwa sa kwarta? Sa ahaw logo leha 3 milyones pesos ang gasto ta. Lipay kita kay ang nabuligan tatong kwartahan naman nga daan. Why naton ginpili ini mga pigado tang makuturan nga may abilidad sa paghimo sang logo? Ngati ina mas labi pagid nga nagakinahanglan gani isang kwarta. Malipay pa na sila, no? Dumdumon ka pa na nila. Tidi ini ang slogan nga masalingti, sama-sama tayong babangon muli. Babangon sa ano? Kado purom lang ta utang galigid na ta sa utang. Paano pa ta kabangon? Kung nagakamang kahapos ka pa magbangon kung nagakamang ta sa utang. Pero nang nagaligid na kita sa utang, paano ka pa nakabangon? So amo ni karon ang isa sa mga nangin sentro naman, no, sang kritisismo. Ti may iban pagin gani totoo nga lain pagiginantaw ko diho. Niya daw design man ka noodles. Kita mo nang design ka noodles. Nano ka kakaon bla permi kun aga, nami butangan itlog kag dahon ka balunggay bla. No? I-search bla da ang lami na bla nga noodles. Kay amo gid na no? So, gasoline station ukon iya ka noodles ang gina-promote sinidre. Sa logo sa PAGCOR compare mo sa daan niya sa bla. Ako hindi ko ma-appreciate ning bag-o ni ano ini. Ang pula nga naga letter P sa babaw tapos ang ikog sang P, no? Sa daan niya nga logo, ang daan nga logo, di ba, majority is color green. Duway ka lang gid dia balas ang kwan, daw tanom lang gid dia pang kwan mula kay duha ka kamot na amos naon, no? Tapos may adlaw ka silak sa tunga, kag babaw tungalan is PAGCOR. Ani yang bag-o, no? Letter P ni nga daw gasoline station, amo gid ang color niya sa logo man sa gasoline station. Dayon, ang ngalan nga PAGCOR alam nas dalom. 3 milyones pesos. Imagine, no? Doon din naton mensindihan ko ano ning kalanabo di subong sa aton, no? Sabay sa pungsod Pilipinas. Nga daw,
wala bla kita asad ba sa subong nagapati na nakabangon na to sa ekonomiya ta. Ha? Nagbangon na ka after sa 2 years nga pandemic. Ang iban nga dadulaan sa trabaho alin sang una sa pagpandemic sa subong way pakabalik. Base ay pa nakabalo. Administrasyon. Kabalo naman gid kamo nga kung ano magihon nyo da ginapiestahan na sa netizen sa mga pumuluyo. Ti halin sa tourism, nga ang video to hindi man amo, hindi man sa Pilipinas i-promote iban man nga lugar, sir comes sa PAGCOR. Are sorahan naton bala, kay lipod sa ibalota makonsehal tadi pero dis Bacolod, may mga PAGCOR fans gali ning ginabaton. Ti isa-isahon tadi di bisla, di inyo gasto ang PAGCOR fans nyo, ginabulig nyo na sa mga indigents, or basi ginabulsan nyo lang na, ginasupot nyo, ginabakal nyo mga bag-o nyo mga salakyan. You have Attorney Jomax Ortiz, duwa ka mapunto rin naton sa PAGCOR, nga logo at the same time ang nagalapit nga SIM card registration. Attorney, mayong aga sa imo, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, may kapo mo si Bombo Pons. Bombo Pons, sa ato nira maupod nga tagpalamati sang Bombo. Good morning. Yes, attorney. So, nangin kuha naman sa buong talk of the town. Ang ining logo sang PAGCOR nga, aman netizen sa kasina, ini logo sa isa ka gasoline station, logo sang isa ka noodles nga ginakaon, tas during sang gamay pa kita. It cost 3 million pesos, attorney. Nanong imong paglantaw sini bilang isa man ka abogado. Una gid daw ka shocking ini para pamatian, especially sa mga taxpayers nga sa amulan ng logo magasto ka 3 million. So subong maybe once and for all ligwato na ni President Marcos kay iti may dagta ng iyang pangginahom halin pa kay tatay parte corruption. Karon gasugod pa lang siya first year pa lang sa iyang termino. Dapat tinluan niya ni. Sa tourism pa lang, nagligad nga si Mana. Kita mo to nga advertisement, pila to ka milyon ang gasto sa to. Gali, ginakopya man ang gali ang mga lugar sa iban nga pungsod para magdami lang ang imahen sang Pilipinas. Kwaon to yang matahom nga mga views sa iban niyang pungsod sa kalibutan. Tapos iakuon nga iya sang pungsod Pilipinas. Dasun mambal kita nga nagsala lang. It was only sort of may mga lapses lang sa aton nga pagtanaw nga ang aton nga tourism secretary pagpagwa sa to wala gitong tanaw kag wala gid siya matingala nga lain na ni nga lugar ang ginakuan. Dira pa lang Bombo Pons makita mo da nga ang kapaltahan sa aton nga ahensya sa gobyerno tama gid ka athag very obvious. That is why dapat himuan ni tikang sa aton nga presidente agon hindi siya mamansahan party corruption. Subong ari naman sa PAGCOR. Logo naman. Sa ahaw nga logo lang na pwede man na gani na mahimo sang artist diri sa Negros Occidental. Kadamo diri sang artist. Bisan bayaran mo na siguro 5,000 pwede na. Ato na? So bisan 3,000 na lang. Balo kang Bombo Pons. Ang kadamo sa Negrosanon nga wala makibalo nga ang mga nami mga artist subong nagatuluhaw diri sa Negros Occidental. Nang ilang nga painting niya, mabaligya na subong niya, wala ganabu 100,000. That is why, nga kasimple nga logo, nga pwede mabayaran niya sa 3,000. Bayaran mo ya 3 million. Di daw ka, kabugat na sina. Just because nga ang PAGCOR, amo ang source ng income sa atong gobyerno, especially sa sugal, mambal kita nga mapinagusto lang sila. Now, diri sa syudad sa Bacolod, when I was councilor of the city of Bacolod, may PAGCOR funds kami na ang ginabaton kada konsehal. So na mandated ginaya sa kasubuan. Part ina siya, hindi dangwa ya sinada tungod nga nagahatag ta permit sa PAGCOR diri sa syudad sa Bacolod. In return, may ara man sila ginahatag nga kantidad, Kung whatever income pero ang gwa ya sina wala sang agreement yang nga mahambal mo nga amo gining kwaon nga 2% ang atong nga syudad. Kahit balukan national iniya ang control sa PAGCOR mo, hindi ni siya sa local. Okay? So ang guaya sinada, nga ang PAGCOR diri nga local, nga income from Bacolod City, may sinada, may ginahatag ang PAGCOR. Wala labot sa syudad, sa mga konsehal may araman. Okay? During our time, sa amon palang tiyempo
way back 1998, ang ginahatag nga pagkor, I understand, sa mga konsyal, mga 25,000 to 30,000. A month? Imagine mo ha? A month, yes. So ina siya nga kantidad, may diskresyon ikaw nga konsyal, kundiin mo na siya igastuhon. Pwede mo gani mapakit siguro na. Okay? So in short, Bombo Pons, ina nga kantidad na may diskresyon ang councilor, di niya na gamiton. Pero sa akon nga madumduman, I do not know sa subong nga wala na iya gina-account mo. Meaning why ka na iya nagahimo bla sang gasto sang may ginatawag nga liquidation of funds. Di ba? May liquidation of funds. I understand nga sa subong bisan sa subong na wala na sang liquidation of funds nga kundi ni na siya nagadto. So okay. So in short, kung ang konsyal sa subong sa siyudad sa Bacolod nagasweldo sang 100,000, no? 80 to 100,000. Plus mo ng pagkor sa subong ang akon intinding ang pagkor fund subong I think labot na 50,000, no? 50,000. So ang isa ka konsehal may diskresyon. So kung hindi mo na pagustuson, meaning way labot sa imo nga sweldo nga daan, may ara ka naman sang another 50,000. That is why nga kisa ini ang position nga councilor lang very tempting because ang benefits subong as a councilor nagdako na. So ang nagligad nga eleksyon, iban gani nagasto ya milyon para magpapili lang konsyal. So very tempting kag matawag namon nga kuana mabawi mo imo gasto because nga nagdako-dako na gid man ang sweldo bilang konsyal ka sa siyudad sa Bacolod, Bombo Pons. So amo na sa gali. So wala liquidation nga gina-required. Sa subong, hindi ko sigurado kung may liquidation, pero the way I look at it, considering voluntaryo mo lang ini nga ginatag yung sa pagkor, di pa gusto ka da kung i-liquidate mo na kung hindi, kaya wala man ga-require ang pagkor. As a matter of fact, ini nga mga income ni, halin niya sa sugal, sa tananda nga nagataya iya sa pagkor. Imagine mo, ang government, natingala ka, ang government mismo, while may mga layi kita nga hindi ka gani makabulang, bisan din lang, hindi gani ka makatumbo kay dugay-dugay, dakpongan man sa pulis, hindi ka man kataya sa STL nga wala lisensya, wala permit, pag gusto panakop ang mga kapulisan naton dira, no? Although nga kung tanaw mo gid mismo ang gobyerno mo man sa gambling kung nagdako ang gobyerno actually is engaged in gambling, pero blanco yung kantidad kay minilyon. Pero wala da mo makita, pero kung mga aho-aho ni mga tumbo-tumbo, billiards nga pustanay, bulang, lusok, dugay-dugay dakop na. Pero kung income from pagkor kag STL kag ibanda, matawag mo nga while we discourage gambling na lokal, actually at the back of our head, gina-inject man da sa government ang ginatawag nga gambling, Bombo Pons. Sa pasugal tanan, no? Pagkor, maka-generate kwarta ang pagkor sa mga pasugalan, no? Doon mo nang pa-itsende na to, no? Nga legal, attorney. Yes, amo ni ang pinakadako nga source man sang aton government, pila ka bilyon gina-earns ni. Aside from ang ginatawag nga sweepstakes, no? Kaya ang pinakadako ang sweepstakes mo. Ang pagkor ni sa bilog kalibutan, especially may pugo pag ita subong. Pugo pag pugo ni. Bilyon ini ang mga Bombo Pons atong sa TV nga magbulang kabla sa TV, bilyon online ang online ginakuha sa atong gobyerno. Yes, binilyon ato yang tax ang ginakuha sa atong gobyerno, ang ginakuha nga taxes. That is why hindi katingalahan nga ang gambling naga-proliferate sa aton pungsod Pilipinas. It's because ang income per tigi kadako. So maybe first is gambling, ang druga ganito sa iko na lang ini sa source of income sa atong gobyerno. Bombo Pons. Okay. No, so kalibog ang ulo ko nga tagaan ini nga mga elected officials like sa mga from the mayor siguro no, alin gid o tanan elected officials gid Ate, matawag mo na tanan gid salama gid Tilog Pilipinas, no? Dire sa Bacolod ang nabalaan ko. I do not know sa iban sa mga banwa, I think why sila. But in Bacolod, I am sure nga until now ang practice nga ginhatag sa pagkor na to all government officials ara man na sa gyapon.
Okay, no? So, amo ni siya, galibog ulo kung nga ang tagaan pa na sila sa pag-core funds da, nga may mga sweldo man ina. So, pwede ta man nagay mahatag direkta sa mga beneficiary, like sa mga indigents, kibla na ton na turning daw luso na gani kakaon, bla? That is why, Bumbupons, kung tanawin mo gid, sa graft and corrupt practices nga naton nga mga layi, ini supposedly ang income from pagkor dapat i-report ini sa kada public official. Karon ang matabo sinada nga kisa ginatolerate naman lang niya sa Bumbupons mo. Kung kaisa why naman ay gina-stricto gid unless somebody will question party sinada. Pero kung wala man lang sa mga question, just the same, ini nga practices ni will continue as is as Subo. Ti paano ta ka babangon muli ni kay pagpagwa kasto sa kaban sa gobyerno do kapos man lang sa aton, wa ta kabangon sa ekonomiya ta, no? Attorney? Dapat i-aksyonan ni President Bongbong Marcos ini nga mga katiwalian nga naga-reflect ini sa aton nga hindi lang sa diri lokal kundi sa ibang nga pungsod, no? Nga makita nila nga sini nila grabe ang pungsod Pilipinas. Advertise sila sa tourism pero kali ginawa nila sa Indonesia kag ang mga nami ito yang scenery landscape sa ibang nga lugar ibutang mo diya sa pungsod Pilipinas just to attract foreigners kag mga tourist. Kung mo hindi panigali kulang paning Boracay, kulang pagali ni ang Siargao, kulang pagali ni ang Kamsur nga mga areas para ma-attract naton ang mga turista. Ang Mabukar Resort, Mountain Resort gani, why na promote nga sa katahom sini Ang katahom ta ginadayaan ta nga daan. So where in the world can you say nga ang imo ang katahom dayaan ang tahom naman tangadaan nga pagwapuhon mo gid by doing some monkey business na you get landscapes from other countries kay ibutang mo din nga ini siya gali exist sa Pilipinas. So kalamutan Bumbupons, makita mo dito mamuot ka. Posible ko rato ni isa ini sa mga main rason nga mga pumuloy ma-turn off na bisan pag nagboto sila sa una kay President Bongbong Marcos ma-turn off na nga because amo ni ano gikadako dimensions ni ano gikadako nga it cost 3 million pesos gid. That is why it's beginning to nagagwa na bala subong promisa ni Bongbong Marcos nga panubuon mo ang bugas 75 pesos. Tani ina nga mga promisa hindi mo na ipag-ipromisa kay mga imposible na just like mambal si Digong sa una nya I will totally eradicate sang corruption. Madula mo balang corruption nga mismo ang imo nga palibot mo amo man ang mga corrupt o bago lang tumdakpan sila ni ni mga tao ya mismo ara sa palibot ya mo man mismo yang yung pangdakop ya kay ang sa Pugo mahatag 50 million buhinan 1,000 para manghimo lang hindi matuon sa plunder. Imagine that was during the time of Digong. Promisa ni Digong mahimo ta parliamentary. Why man ta mahimo gyapon parliamentary? Ang promisa dulan corruption. Ang promisa perti kadamo. That is why the worst part of it kaysa subong pa lang Bumbupons, it appears nga ang bugas ta hindi gid siya manaog. Gahimo ka sang promisa nga you do not understand the law of supply and demand. Hindi mo na nga siling nga panubuon mo bugas without subsidizing sang presyo. Ang presyo Bumbupons sang gasolina, sang bugas are all dictated by the law of supply and demand. Okay. Madumduman ko dayon si President Magsaysay niya Mr. President because it's dictated by the law of supply and demand. Niya okay, let us amend that law. Amak mo i-amend mo ang law of supply and demand. That is why Bumbupons nga nagpromisa ni Bongbong panaugon mo ang bilis ang bugas nga 25 pesos per kilo. Budlay na Bumbupons. Maybe at that time, promisa lang ato sa Chimpo kampanya, it appears now na hindi mo gini mapanubo sa 25 pesos Bumbupons. As I have said, bisan ang gasolina, hindi mo na mapanubo nga ikaw mambal. It is because ini siya tanan ginadictate ini sa ginatawag
the law of supply and demand. Kung dako ang demand, siyempre mataas man ang presyo. Kung ang gamay ang demand, manawag man ang presyo, Bongbong Pons. So, Alright. ini nga promisa ni Bongbong Marcos nga mandubo ang bugas daw medyo wala ini sang katumanan. Okay, so Bisan pa nga matawag sige, Bongbong Pons. Okay, dire kita, no? Attorney, sa second topic naton. So as a human rights lawyer kay isa ka man sa mga nag-uyat sa bakaso, no, sa paglapas ang tawanon kay matarong, ang sabahin sa pagtakop bala, no, sa SIM card registration naton by July 25, no, sa kutob sa iban bala sa nindiri nga hindi maka-registered nga automatic doon na lang bala ang signal para hindi nila magamit ang number nila. So doon magid ikaw bisa may nakita Andre as a lawyer nga daw may paglapas sa tawanon nga kay matarong kung maglapse ang deadline by July 25 sa SIM card registration. Wala ka sinadamay mo, Bongbong Pons. It's because nga gin-affirm na sa Korte Suprema. You know, ang last resort naton, ang katapusan naton nga ginakadtuan ng Korte Suprema mo. So once the Supreme Court says nga legal ang pag-imponer sa SIM card registration, although kung tanawon mo, it violates the Bill of Rights, no? Sa ginatawag nga privacy plus other factors pa. But then again, bisan ano naton nga sugid, hindi ta makasiling hindi na siya nimo mapunggan. It is because wala mag-issue sang temporary restraining order o kung tinatawag nga preliminary injunction ang aton Korte Suprema. So whether you like it or not, once the deadline is there, July 25, why kada choice kay kung in kaso hindi ka, utdon. Ma-file ka naman to sa korte. Ma-file sa korte, it will take another 5 years. So in the meantime, why ka choice? So whether you like it or not, pag abot July 25, kag wala ka makarestro, kag utdon sang aton nga intise, base kung mabudlayan ka na bubupon. So ang ako niyang suggestion is, in the meantime, kung may ruling ang Korte Suprema, sundo na lang na naton ruling, kag kung nag-set sang deadline na muna, sundon ta na lang. Otherwise, ikaw mo nagyapon disbintahan na para sa imo, hindi ka makagamit sang imong SIM card. So, hindi ka naman pabor for another extension, no? Kaya daw long overdue na. Siguro ini, no? Attorney, kung may extension pagid. Ate, kung extension is another story. Base, just to accommodate some nga wala pagid, pwede man nagyapon ma-extend. Pero, ang target sa aton nga gobyerno, nakuha na nato ng 80% o 90%, at least tara na. So, gamay na lang. Meaning, kung extend pa, sige pa. There are so many cases nga pirmi lang na-extend Bongbong Pons just to accommodate everybody. Kag agud hindi na bala magreklamo sila. Okay? So, in the meantime, ina nga mga issues, ara pa gani sa Korte Suprema, kag wayin pa man to final. Sige, Bongbong Pons. Pero sa 180 days, plus 180 days, so 2 months naman na siguro, no? Sa isa bahala. Ang kuha na lang siniya, kay para at least may dumidisiplina man kita, kung ano balang commitment naton mo na nang yabla, no? Ang aton sa nga sundon. Mabalik ko isa sa marason turning, nakita ko nagasadsan batasan sa mga Pilipino, kay ang alungay lang kita nga alungay mo, no? Panunot lang nga panunot bala. So, why kita nagamanton? So that is why Bubupon, sundon ta lang niya na in the meantime, Bubupon, on July 25, why man ta choice mo? Ako, so para sa I'm concerned, 3 akong SIM card, tanan niya, ginparistro ko na daan, para hindi man ko ma-prejudice. So, lain man na ang mga rights sa Bill of Rights, pero that is another story. Kaya kung tanaw, i-apply mo ang practicality, you better follow what the law says, no? In the meantime, sometimes the question ka. So I would suggest nga in the meantime, July 25, kung maparestro na natin SIM card, let it be nga iparestro natin, Bongbong Pons. Tigaling, kaya mo lang na, no? Sa extension nga 180 days, no? 120 days, nagdamo pagid ang gin pang scam kag naintuan, attorney? Ay, pero tinagid subong nga scam. Tingalagi ko sa Pinoy. Basta subong wala nagapanuto. Pati ang ginatawag ni balang ang scheme ni balang damo gyapon na ituan. I do not know why. Nga kadugay na sini sang mga scheme halin pa ini sa Brazil kag Argentina ang kopya sa pungsod Pilipinas. Nga ang imo kwarta, ang interest doble. Tapos mapati ka man nga ang bangko, ang interest sa bangko gani subong 3% lang ya per annum. Ini nga mga dalagko nga
nga nagapahula mga skema ma-earn ang imo nga kwarta 10%, 15%, why ka ginamatingala? So kung maintuan ka da, imo na kasalanan. Kay kadugay na sini nga intuanay, no? Hasta subong why ka gid kapanuto ang maamo mong kwarta, itaya mo pa da kay nag-expectar ikaw na ang imo interest siya perti kadako. So sa dira pa lang nga daan nga sistema nga ang magdako ang interest, why gid magsulod sa ulo mo nga ini sa schema ni nga intuan naman ako sini. So away ta basulon da bumbupons except ini nga mga tawo nga tamaan ka matawag naton natin saling nga greedy. Kundi nga nubo lang ang ilang panguna-una nga sa kasimple na gid lang maintuan pa sila nga ang ila kwarta mag-earn kada bulan 10-15%. I think bumbupons idukaron ta ning aton nga mga utod nga mga kasubong sini nga maamong kwarta imbis inegosyo nila nagadali sila ya nga magmagranon kay ang ilang nga kwarta maka-earn sang dako sugod lang ina bumbupons ginapakagat ka lang isa ka bulan duha. Gaan ka sang 15%. Pero actually ang gin-invest mo hindi mo na tumakuha bumbupons, hindi mo na tumabalik, pakagat lang inang 3 ka bulan. By the time nga ikaapat hindi na makabayad bumbupons despite the fact gin-issuean ka na post-dated check sang ini nga mga manuginto nga mga tawo. Alright, sige. So this attorney, salamat gid no sa dugang nga mga comments nimo with regards sa mga issues naton nga natubang sa matag adlaw sa tanan. Salamat gid kag mayong aga, attorney. Salamat kag good morning. Okay, Attorney Jomax Ortiz, sa magkalalang lawyer ka political analyst no kag anay kwan manisan no, human rights lawyer na makaso man relation sa paglapas sa tawhanon nga kirmatarong ang ginauyatan ni Attorney Ortiz. Kay di ato relation sa bahin sang SIM card registration no. Registered datang registered no, extend datang extend. The deadline July 25, so as of this time 60.75% pa lang. And a total of 168 million ka mga subscribers so kon subscriber identity module SIM cards registered no, so tamaan pa ka jutay no, so nakatunga naman lang kita no, pero ti bala na sila da no, so ti ginapahayag nga ang National Telecommunications Commission sa kon NTC showed that from December 27, 2022 to July 6 2023 ara lang no sa 102,062,372 sa 168,016,400 ka mga SIM solds sa pungsod. Ginisip ni nila mo no ang ipagbaligya ba ako na pamakal nga mga SIM cards, so nagabot na sa 168 million plus. Ang SIM Card Registration Act no nga nag-take effect last December 2022 nag-require no sa tanan nga mga mobile users nga magprestro sa inyong nga mga SIM cards nga may mga personal information, kalakip ang pangalan, address, ka mga government ID number no. So ang kasuguan nga ini tinutuyo man to combat sang crime and terrorism kag proteger sang consumers no sa mapagpang-into kon fraud. Grabe nga promotion no, especially nga aton nga DICT, ang Department of Information and Communication Technology no, angot sinidiri kabay pa nga wala na sa ako ya pambalon, ako yan din ako gusto no, nga may extension pagid may extend pagid just to accommodate others. So ang 6 months is or 7 months no, tama na ni kalawig, long overdue na katama nga masilingkati sa 168 million Filipinos or SIM card users or ang nabaligya nga SIM. Kaya ni mo man silinga isa ka tawo, isa ka SIM, kamera isa ka tawo ako ni attorney gani isa lang ka tawo pero 3 ang SIM card. Pero ina registered ina tanan. So kung magpa-register subong tamaan naman kahapos, bisan mabangko subong no, mga tanan nga agencies ni no, mga online transactions ato naga-promote na. Sang pag-register sa ato sila nga mga SIM cards how come nga daw ay gani ka sobra masal katunga pero may almost 57 million plus ang wala nakaprestro nga kapos-hapos na magprestro. Ang iba niya guro base hungod na lang nasa buot why na lang gid man na sa guro ya sang plano utdon kay balo ka mo automatic ni buwan sa ini ka mo makaprestro. Ini yung prestro ang SIM card yung before the deadline. Utod na nga, why na yung signal din to? Hindi mo na niya magamit, no?
So ang himuon mo sa mabakal ka bag-o. Kay ang selling niya sa SIM card, sige mo. Mabakal ka bag-o pero provided pa-registered mo. Kay hindi na siya mag-activate once nga hindi mo maparehistro. Amo na pinakasimple nga eksplanasyon sa nadra. Nga, binyo lang, ti, okay lang mo na. Tin sila nga, ti, okay lang ni pa-registered ti, okay lang madula, signal bakal lang taliwat. Pero sa pagbakal nyo, no, hindi na ma-activate ang inyo sini nga SIM cards. Kay tanan nga SIM cards, deactivated, ina nga ginabaligya. No? Bisa di ka lang mabakal. Pero kung baklon mo na, ihansak mo sa cellphone mo, no? Makaman na dapat registered mo. Kay once hindi mo na Japon ma-registered, hindi mo man na Japon magamit. Amo na siya da, no? So kung sa bagay tiduay magita dapat kadlukan na di no? Kung why kam lang sa may ginahimo nga malain ti ngabi, no? Hindi ka magprestro. Ang mga nagahimo ya sa malain kay hindi amo na yaang gunggong. Amo na yaang nagakwan, no? Nagakahadlok nga ti kwan ano, hindi mag-register kay ti awat pa, no? Sige ba si makaparunto pa ta. Damo-damo pa ta report nga nabaton nga ti sa extension 120 days or 3 months ni or 4 months. Damo man Japon na intuan. Amo kita sina mo, no? Kahuyang nga klase ka personalidad, no? O klase ka persona o kaghumok ta ilong. Dapat mag-aligmat man kamuda. Hindi daw matsagaw sa inyo bla. Sa man intuan bla subong, no? Matsagang ko bla daw bag-ulas sa tawos kalibutan. Nabla ka daw inosente ka nagidla, no? So ano man? So amo ni klabot na tawos bulan pro, mintuan ka pa ya. Sige at the same time ti ining pag-core logo, no? So hibaloon naton ni bla para ma-localize naton interview tabi ang floor leader, no? Sa city council da or vice mayor, no? Sa syudad sa Bacolod pilang ginabaton sa kada konsehal nga pag-core funds, di ni nagakadto. No, para mabalaan tabla ko sino ang makonsehal ba dasing sa kwarta bla nga tintuyo sa nakontani ipamulig nyo sa ima indigent suda pakaon da roskaldo ho sa mga kabaranggayan ibakal nyo bulong sa mga kabataan vitamin sa mga malnourished ang mga kabataan ipang donate nyo sa mga eskwelahan no tin that time ti siguro subong hindi mo lubo 50,000 baw ti kada bulan nano na yaman. Why tagli kabalos na, no? Ina matakses halin sa mga pasugal na tipon sa pagkor ginahata ginabalik. Liko nga ginabalik ni sa mga elected officials nga ang buligan taya ang ara na lang daan nga may sweldo na nga daan tapos tagaan ta pa ya pagkor funds na man. Daw ka balik awot bala nga klase ka estilo ni sa paggobyerno tadi, no? Katapos hindi man required sang liquidation, ti pwede na nila mabulsa no? So, useless Japon. Kaya siling ko ibulig tani sa mga charitable institutions dito tani rekta, why gina sa problema, no? So bantayan ta lang sa mayong hindi man makauti da sa makawatanda. Malo ka mo subong ati kada mo na dasig kwarta. Especially kung alin sa national government, no? Ang mga porsyento, ang mga tongpats da, ang mga under the table ba Jesus Ginoo. Daw hindi na naton maintindihan subong ang mga sitwasyon. Tiaryo, natulupang dantam lang, nabukaran tam lang ni. Kaya nga, ahaw sa logo, 3 milyones, gid. Ang gasto yasang pagkor, no? So, kung ginparapol mo guro ng 3 million pesos, lipay patawos na. Nga kada isa makabaton, bisan tag, bagay na to, ni Ortiz, bisan tag 3,000 lang, no? Kaya nagpa-logo contest sa iya guro, sa tag 3,000 lang yung ihatag mo sa kwan, pilanan ka tag 3,000 da, no? 1,000 na katag 3,000. Ang mabuligan mo 1,000 na katawo. Pili kada sang 1,000 nga indigents daw nga may mga abilidad sa paghimo sang logo, badaog makag sa indi, no? Tagaan tag 3,000 pesos kun tilipay pasla. Nami pang tulog nyo kag bugtaw nyo pagkaaga. Kun ay 3 milyones pesos, pilang nakaudi sila, pilang na kadis na, pila ang na porsyento mo sa nada. Sa logo, no? Nga daw naga-promote kay mo sa gasoline station kay noodles company. Logo sang pagkor ginanamin nato. Sige, no? So 4 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa aga. Balik kita pagkatapos kinamang sa pila ka mga paibalaw. Stand by.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers. Itong siling nga pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na ang nakaligad sa takna kalasan 9 sa aga. Panay ko nagkapamati diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Ang kuan ko no, ang development kag pag-improve sa Manokan Country. Pagi na lang ko ini sa Swiss Up Challenge or Swiss Challenge. Anong bot silingon sini ipatagtabi ni no sa kay Councilor Jude Saison ang chairman sang Committee on Appropriation sa City Council. Di ba sang una daw okay na to nga ti ang SM Prime Holdings sa ma-develop sa dra sa Manokan Country ti iban daw kaduda niya na no may negosasyon nga wala nagkasugtanay. Di nga ang Swiss Challenge naman tahaw no so amani ba nga pamangkot malang no way man ta sila nga nagatumod gid sini kun amo gini abing rason no amo gini abing rason sang ako nga ang laino naman ang pamaagi kay dumdum tanay kun may proposal na to sa SM anong natabo check na to no ang report ni Bobo Cherigay sa Tila nagikan sabay sa Bacolod City Government Center kay ang Manokan Country amo ni isa sa mga ginapabugal naton no ang pinakamanamit nga inasal nga manok sa bilog nga Pilipinas, Manokan Country diri sa Bacolod. Oy, kuha na nato ini no? Property rights na nato ni, no? Ang kuha na no, ang ining pagparigayon no sang inasal pagkilala no sa Inasal Festival. Diri
sa aton sa iyang mga kabombo. Sa bala na to, no, sa kay Bombo Cherigay Satilian, ang sa report. Cheng, sa report, please come in. Kabombo, Bombo Points, exchange o kuti bukas ang syudad sa Bacolod sa Swiss Challenge o kunti sino ang luyag mag-challenge sa SM sa panami pagid sa Manukan country kay ti sa madumduman na Bombo Points sa luyag nga mag-invest sa SM sa syudad sa Bacolod nga balor 4.5 billion pesos agud nga ti ma-develop ang Manukan country kagti ang mas malapit mandira nga base center kung sa diin tinasakupan man ini siya sang syudad sang Bacolod. So if mag-approve na ang syudad sang Bacolod, so ang ini nga proyekto sa pag-develop sa Manukan country kaga base center is sa mangin public-private partnership ini Bombo Points. So suno kay Councilor Thaddeus Saison, ang chairperson sa Committee on Finance, ginbato na sa committee ba ang offer sa ining private company Bombo Points apag ti mayara naman sa negotiation nga natabo pagti mayara naman sa gintutukan to nga negotiation with regards sa mga renters o mga nagapang-renta dira sa mga stalls sa sulod sa Manukan country kagti mayara naman sa na-designar o kunti na disenyo para sa mga tagsatagsa ka mga building, especially nga sa may vendors plaza da Bombo Points. Instead nga ipanami sa yes Bombo Points. Oo, kaya mo gali ni ang nag-offer sa proposal SM, no? Yes. So, ti Swiss Challenge, ti pamangkot sino ma-challenge pa ni kay ti ano bala sa SM how? Yes, correct yun, Bombo Points. Amo na ang pamangkot kung sino pagid ang ma-challenge aside sa SM kay may balor na daan nga 4.5 billion. Kagang tinutuyo diri sa syudad sa Bacolod kung gin-open up ang Swiss Challenge, Bombo Points. Agud nga mabalaan pagid kung sino kung ano nga mga kampanya ang willing nga maton sang ining challenge sa Bombo Points agud nga mayara pagid sang mas maayo kag mas nami pagid nga pwede maalok sa syudad sang Bacolod kag para man sa mga tagsa-tagsa ka mga renters dira o kuti naga-renta sa stalls sa Manukan country Bombo Points. Apanti sa negotiation ito nga nagatabo yan sa SM kagti sa syudad sa Bacolod. So, maayo gid para sa mga tagsa-tagsa ka mga vendors o kuti mayara sa naginapanagiyahan nga stalls sa Manukan country, bangod nga ti may ginpatukod na diradaan Bombo Points sa kahigilid sa mall nga National University o kon NU. Kagti once nga sulod o kuti mapasar na ni o kung na maprobahan na ang ining PPP Bombo Points is mapakatukod man sa BPO company kung sa diin dako man ini nga advantage kagabulig sa mga tagsatagsa ka mga nagapangrenta o kung nagarenta sa Manukan country kasi kung mayara na sa BPO kagti sa operate na ang isa kabulutuan dira Bombo Points so dako gid ini nga income o kung oportunidad sa mga tagsatagsa ka mga vendors kay hindi lamang makafocus sila sa manok lang kundi may ara pa sila nga pwede dira nga maalok nga mga turo-turo o kung ano pa dira nga masaki sa pagkaon o kung pwede nila nga mabaligya Bombo Points kag amo gina nga number one priority sa syudad sa Bacolod na once nga may ara sa ma-take out challenge sa private company dapat gaan gid sa priority ang mga tagsa-tagsa ka mga nagabaligya sa Manukan si SM hapos ni sa iya mo no ang pag-develop sa dira kay baloka ti karsada man ang ulot sina dira compound na sang SM no. So matabo man ang sanidri Bombo Cheng, buatan niya man na sang kwanda taytay sa babaw kay ti subong pwede ka naman niya makakuan mo, pwede ka naman niya pahimo taytay sa babaw nga makapalapos ka sa piyak nga karsada mo.
Yes, correct gid mo Pons. Do amo na subong ang masamigid nga mga disenyo sa nga mga establishment kay ti ko mabakal to binila o ko ti mayara sa nga partnership sa piyak nga lote. Amo na dayon ang paypay sa ibabaw sa kung sa second floor amo na ang makapaangot sa piyak kag piyak nga mga establishment bomopon. So mas ang gina-offer man sa nga ini nga private company bomopon is mapatahuman ang base center kay ti daw napabay naman dira ang base center of bomopon kay ti mas maayo man suno kaya Councilor Saison nga i-lift bala o kung ti mas saka-saka ang base center kagang kuan ang opisina sang tourism tara man na sa tupad base center. Yes, Bomopons. Pag sulod mo dira bala sa Ferrer Street o kung sa mga nagabaligya sang Bulak, tiyara man na sa corner ang opisina sa nga tourism Bomopons. So mas maayo nga mapaanyag samtang nagapaanyag ini o kung tibera sa partnership ang syudad sa Bacolod sa pribado nga kompanya is mas maayo man nga makapabulig man sa mga tagsa-tagsa ka mga Bacolod nun o kung ilabi na gyud sa mga nagarenta kag di nagabaligya sa Manukan Country Bombopons. So Bombopons, yari bala pamatian nato ng payagikan sa chairperson sa Committee on Finance nga si Councilor Talio Saison. May offer si Shumart sa aton for PPP. Siya ma-develop sa bilog Manukan Country. So ginbaton sang committee ang ila offer. Nag-negotiation na, damo na do pila naka-negotiation nag-agi. Negotiation in a sense nga party sa mga rentals, party sa design sang building, kaya mapatindog na sila kwan. Kundi subumera sila eskwelahan sa tupad ng NU. Diri sa may parking lot sang Manukan Country, ng tindahan daw lang, sa may tindahan, sa may parking lot, mapatindog naman sila BPO. Building naman, I think, daw 5 to 6 stories ng BPO. So, ang amon to, number one, gaan gid nila priority ang ara na dagadaan ng mga gabaligya. No? Halin sa corner, which is munang Twilight, Lions Park, tagang tanan nga mga kwanda. Gaan gid nila priority sa ilang dining area. Kaya may dining area, no? So what will be ang anong kinaayo yasin because of the BPO sa tupad, kag because of the eskwelahan bagin sa tupad, may ready market. May ready market ka kung ikaw gabaligya inasal, no? You might even siguro venture into other food kung mga muna, no? Kasi magpaturo-turo ka na. So amo nang gin-negotiate ta. So natapos na ina ang negotiation phase. I believe daw ara na ta sa Swiss Challenge nga area. May number of days na siya nga i-post. Hindi na ko sure kung anong number ng exact dates. Basta mai-post na siya. And we will wait for the expiration ng date kung may ma-challenge. No? Kung wala sa may ma-challenge, yan na eh. Kung may ma-challenge, whoever will the challenger should present a better offer sa iya. Hindi ko ma-quantify ang value because from Manukan, madala pa na ang base center. So unahon ng Manukan and then the base center. Ang call center. And I think ang DPWH is now starting the drainage sa tupad ni Shumart. Dako na sa drainage which we believe will solve the problem sa Shumart area. So, Bombopons, no, mayara lang sa specific nga mga inadlaw nga ma-open ang Swiss Challenge. Kung wala sa nga may ma-challenge sa SM Bombopons, so sila nagiging? Yes, sila nagiging Bombopons ang mayara sa nga partnership with the city government of Bombopons. Bagay although pwede ta man gani mahambal nga unsolicited proposal ina sang kwan mo, no, sang SM Prime Holdings, no, Bombo Cheng. No, so ti na kung mga muna nga mga skema daw dasig lang ya bala. Kagway na magkikita sa may rason pa nga balibaran ta sa SM because sa ilang tindog bala sa kwan sa susunod
ti tag-iabla no ano man ang mga seaman, no? Develop gani nila na da sang una ang reclamation da nga tubig pa lang na da sang una gin pangtampukan, no? Kagin bakal sang SM. Yes, correct gid Bobo Pons. Kadako gid dira sa nga pag-bag-o sa may pag-reclaim sa nga SM Bobo Pons kay ti kalapad gid dira sa nga pag-reclaim nila sa area kasi subong isa na kambon nga ginatindugan kay madamo na gid sa mga infrastructure Bombo Pons. So amo na nga 4.5 billion ang ini nga pag-invest nila sa syudad sang Bacolod regards sa PPP o kanti public-private partnership sa syudad sang Bacolod Bombo Pons. So sa ma-challenge dapat pataasan niya sa himo niya bi 4.6 billion. Yes, correct ito mo po. Kag di mas nami pagidi ang ma-offer niya kag di priority gid ang mga tagsa-tagsa ka mga tenants sa Manukan Country Bombo Pons. All right, sige, no? So salamat gid Bombo Cheng. Bombo Pons, para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo. Sige, no? So Swiss Challenge ara magaling Japon sa SM. Galing kay tiya mo lang na, ano ginapanawagan lang, o kagina pa balo sa publiko, kung sino na ang baga challenge sa kay SM sa 4.5 billion pesos nga development niya da. No, sa Manukan Country. Kado ang kwan ko sa dada is himuon na da kwan mo. No? May second floor bala. No? So may mana, kung ako iti, way man nagasuhon yung sudat, di ka mo develop da. No, di ba? Kag tapos ti manay mapabugal-bugal taman bala. No, ngato sa Manukan Country. O subong okay mapabugal ta bangod sa kanamiton sang sang linuto, pero galing kay ti hindi man na makuan, hindi man na malikawan nga ang mga bisita hindi abi makakadto sa CR, CR abida, no? Kuan sa comfort room, no? So hindi man na mimo nga di sa da ka sulod kag makita niya dabaw ang kusina da, no? Pertis kahigko. Oh, tapos may madlagko pa nga ilaga sa likod. Oh, kag may gadinalagan pa nga may ilaga sa kisame. Nga nagakaon ka na tingala ka anong gali nagapok sa babaw. Gali kay nagapiesta ang mga ilaga to sa babaw. Oh, may mga tanga pa na bala. No? So ti subong yung chimpo ko sa kwan gid sa product yan naton okay gid ang inasal nang luto na giblang makaon ka. Pero ang environment say kinang lanon tagid na no nga panamion ang palibot. Ting ibang tuligad nagakangawa kay siling nila nya base ko madula kami din kami isang noto privatization nga mo isa ko mga introduce nga mga programa ang gobyerno no sa kadugayon naga-enjoy naman kamo da no di ba? Oh so it's high time naman for a change naman. Oh kay Tio daway gid sansa sa mentras amo lang gikitas na. Oh kung isa ka kaon kada may nagalumpat nga ilaga sa ilmo. Ini pa sa may ara kita time ligada no may natsimpuhan ako personal ako niya personal yang eksperyensya no ang lumpat sa ko yang ilaga mo kibot ka lang ko ano to tapos kadala lagko pero mga butkon pablakad lagko aw no so sa kalidad sa kagtimpla sa manok ito isaway no so muna paano naton i-market ang aton nga Manukan Country kun di ta na pag-develop so paano to i-market ma-market mo sana hindi ba base maton off na yung mga mga bisita ta domestic mga foreign tourist na no nga magkadto dira nga makakita sa may di amo nga mga ilaga or sapat dira sa aton nga Manukan Country siling namit manok ta prong lugar ta do hindi gid bagay no nga i-market naton so bilog nga kalibutan na badang lain-lain nga rasa gakaon manok diri sa Bacolod. Ipangod nga lain kita di magtimpla mo, no? Sa manok may inasal mas iban nga lugar. Pero galing ang pagtimpla niyo to, lain gid kumparar mo, no? Diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, no? So expect taron ta na ko develop, mamahal-mahal. Pero ti ang pamangkot dira, hapos na naton i-market ang Manukan Country. May bandaligad gati ginarespeto ta maning panindugan nila nga mahambal nga i-preserve tayo ang kwan i-preserve tayo ang Manukan Country nga i-preserve gani ang inasal nga manok aram lang na Japon. Ang lugar lang yang panamion ta, ang venue lang niya. Ang panamion ta, no? Kay hindi man ang iya siling sa mintas amo lang gid kita sa iya.
amo na ang buot silingon sa aton sini ang mga kauturan. So imbis nga mapadamo kita customer basi kun magamo man ni Japon ang aton nga building dira ang infrastruktura, no? Ti paano ta na i-market sa ibang nga lugar? Imbis padugang kita sa mga customer nagjutay, nagbuhi, nagid gani. Kaya ti lapos kantos bakulod pero nabi may experience. Like for example lang kaong kami to sa Moroccan country to. Damo mo to ilaga to piyesta to sa Kisami, no? Tapos ang ugas kami ng CR na to dili matumayo. Dinami na siyempre negatibo ina kung sa negosyo ang paghambalan, no? So basta mga kalan-an ang unahon mo gid, no? Limpyo kag paramion ang kusina mo. Kag ang CR mo kay ni malipod nga ti matulpangdan na sang tawo, way nagana magkaon magmusina. Diba? Nabla makita nila nga limpyo kamo nagagiho da hikot sang mga lulutuon. 35 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa aga. Balikan ta report ni Bombo Grace Nobaton sa patrol ang pulis sa Nogpo nga nagpositive sa illegal nga droga. Standby, balik kita pagkatapos kinamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob. Sa ato sa ring pangalaga, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos ang nakaligan sa takna alas 9 sa aga. Last portion sa ato sa ring pagpalagad, check this time, no? Report ni Bombo Grayson Baton sa patrol, no? Hibalonta ang ining sabahin sang pagpositibo sang pulis sa Nokpo sa drug test. Para sa inyo na maguhan ka mo sa siring balita nga may nagpositibo nga pulis sa drug test ngayon pinagayon sa bahin sa mga kapulisan. So pero tiyan pamangkot basi kon i-confirmatory test ini man negative man Japon o kag makaluwas mo sa Japon sa kaso administratibo hibaloon naton. Ang ining nga report na upon sa kay Bombo Gracelyn Baton sa patrol. Bombo Grace, report please come in. Wala pa na hibaluan kung sino ini nga pulis ang nagpositibo sa ginkandak nga mandatory drug test nagligad nga July 8, 2020 survey. So kagapon lang gid sang late na nagwa ang ila sini nga result out of 5,694 PR06 organic personnel, isa lang gid pon sang nagwa nga positibo kag kasubo kay dire sa aton sa Negros Occidental ang ining makambal ka bala may shin ka ship ti isa ang ano dire ti siya na gani ti sa ano isa na ka mahala sa iya man gani ti wala gid sa upod yes wala gid sa upod wala gid siya lang gid sa hanon kung raffle ni pay sa kaso hindi pons kay ti part niya sang cleansing program para malimpyuhan bala no mga kapulisan ta sa pungsod Pilipinas kag anum naman naton nga ang ini nga drug test gingastuhan gid ni personal sang regional director bala si Police Brigadier General Sidney Villaflor kag sang aga sila gali pumapon July 8 kasi wala pa nabalaan kung sino na siya kaya ginapacheck pa kay wala pa tong bilogid ba lang nga result ng pangalan no kag si Taron Guro magwa na niya pangalan ang aga sang July 8 bali ang
undergo sa ini nga mandatory drug test ang tanan-tanan nga mga pulis nga araya sa drug enforcement team, no? Station man o kung dra sa province. Kag sang hapon pa nagpasa sang mensahe, no, nga mahulat sa instruction bala sang PRO 6 didto gali mo pons gin drug test ang tanan-tanan hasta pagkaaga kay ti dra sa crime lab sa Nokpo tanang gin drug test. Ang iba nga wala nakaabot sa unang adlaw pagkabuwas na, no, sa aga. So bali mga Sabado ina kag Domingo. Isang July 12 nagwa damo sila ang sa Nokpo pa lang mayara na nga 2,600 plus ka mga personnel dala na daang mga non-uniform personnel pumupons. So are gigakibot sang Nokpo ang resulta nga nagwa kay ti ga expect sila nga wala sang positibo sa ila. Kaso ti amo na nagliwat naman ang natabo sang nangligad pa nga mga mandatory drug test man to may ara to duha ka mga police patrolman nga nagpositibo ti ato galing nga nag-awol na to bumupons wala pa to nila ginhulat ang investigation na lang sa awol nang matumato na lang kay ti guilty gid bala ti ari tagaan pa ni mo sang tempo investigation bali ang specimen. Yes, pero sa saning mga nag-awol blaway na ginamonitor sang pulis kay do may mga impormasyon ko yang nabaton nga basta mag-awol sa kamay kang tanan sa illegal nga droga daw ginapamatud-an yan na lang gid bala, no, nga sulod na lang sa muna nga kwan nga modos may ara na ay nagali na siya sa iyang pagserbisyo tiga resulta man sa pagka kiwi sang dalan niya kagdra na lang niya mga buhi, no, sa illegal nga pamaagi pero kasi kinamonitor man sila bumupons. Pero why pa ni ma-identify din sa assigned sa headquarters sa mga police stations? Wala pa gid mo po. Right after this, kay Kwaan, Tadayon, para na ang pangalan, no? Kag kung na nababapos, ano ni siya, i-relieve siya danay sa iya sining office nga ginadutihan. Dayon, i-turn over na siya dito sa may headquarters sa Nokpo, kag i-hold ini nga personnel. Tapos, patigayan sa investigation, kag ang iya sining specimen, atong result ba lang nga nagwa, ipasa ni sa national para natawon liwat, no? Para may man ginatawag ba lang justice, no? Kay base nagsala lang or kung ano nga circumstansya nga amo na bala nag negative or na positive siya base hindi man latuod nga naga-take na siya or nag-ausar na siya sa illegal nga droga. Kasi kung ikaw naman niya post nga police nga nag-undergo sang drug test kag wala ka man niya nagagamit sang illegal drugs, sure kaya wala pa ya kaabot ang result, okay ka na ya. So kung nagamit ka, ti amo na, no? Kag sige-sige na siya pumupons ang ining drug test sa tanan-tanan, no? Non-uniform o kung napa ano man, basta nagdaraga duty sa PNP o kung amo na, naka-register imo pangalan, dira, tidala ka gadya sa drug test. So, ang Negros Occidental Police Provincial Office, ang pinakamadamo nga mga kapulisan nga sa Western Visayas, bumupos, kaya labaw sa 31 sa mga police stations, kunyara, pagkikitaya mga mobile force, duha, no? First and second, nga napadaiyahan or sakop sa Negros Occidental, so mga 33 tanan, kag sa isa sini, ginakasubo gid nila, pumupons ang mansya, no? Sa 2,600 plus ka mga kapulisan diri sa probinsya. So, pumupons, are pamatian, yes, pamatian ta, no? Ang pahayag ni Police Captain Jodeses Catalogos, spokesperson sa Nokpo. Ano kami we were surprised na may isa sa itong ginimo nga random drug test sa aton tanang nga mga personel sa Negros Occidental Police Provincial Office, and then that information actually came out kagabi na may isa ko na ka mga naging positibo. In general naman ma'am sa amon, pagka magpasitiba nga ito yung personnel, gina-relieve natin sa patient division, niya ma'am kaya na-assign natin sa provincial office.
aton nga investigation. And then after sila investigation, pwede sa man ka-contest later on kung gusto niya mag-contest sa results ng drug testing. So siya naman ito na ipasa sa National Complementary Commission sa Manila. At the same gapon naman specimen ang kwaon. At the same time, may direction sa within 15 days. After 15 days, mga wala yung endanger ang case mapile ang kaso sa iya. Later on, magsamo na paggamit sa illegal na droga. And then eventually, kung mag-request ang regional office na dito sa reassign sa Iloilo City sa holding administrative holding office naman sa PRO6. Usually naman mamabaw nagkakatabo. Sa ato man nagkakapag-sleep ng mga person. Oo, so hindi gali dayon dismissal kundi may mga proseso pa, sir, investigation. Yes, may mga procedure kita na gina-observe along the while. But generally, ang ato nga observation sa nata is also the same as natin kung may mga sinong akusado. So may procedural kita nga gina-follow, ma'am, as to the right after that kung may probable cause based on Japon sa ato nga mga sa gina-required niya. Kasi then eventually, for instance, kito sa NCC, positive sa Japon. So, ang result na is may consider nato nga conclusive na. Ang ato nga gina-consider is that hindi na mabali or either ang decision is final over sa nasang pag-conduct sa to or eventually ang pag-result sa UL para security nga positive sa paggamit ng legal na droga. Anyway, applicable na tama mga ato nga ito internal fencing at the sense nga nga ito subong yung stringent campaign against illegal drugs, especially sa pag-claim sa ating narang sa to our personal law using illegal drugs. So that will be tantamount to dismissal from the service. Oo. Pero sir, subong ginahibalo nyo pa lang, no? Kung sinugin na siya kakugnay sa na-assign, sir. Yes, exactly, ma'am. Muna nga ito, first, ibaluon namon karon later on sa property, may matabo siya na some sort of emergency conference regarding sa result natin. As far as we know, so sa itong pag-drug test, may sumusipit sa director natin na company nga all personnel already submitted themselves to the random drug testing. Actually, ito nga ni ma'am natapos just because sa kalamuan sa mga personnel sa Negros Occidental. And then, si atong provincial director sa Police Canal, yung pamitan, assure nga ang kanan mga personnel subjected themselves to the mandatory drug test during the time. Kasi may ganit mismo sa gabi na ito dito, nagpila man kami dito sa forensic unit na ito sa crime lab sa sulod sa Negros Occidental Police Provincial Office. And sa kanamuan dito kami sa atong mga personnel, halos kita na halos sa atong mga personnel na na-assign sa tanan-tanan ng mga respective police station dito sa Negros Occidental nag-undergone o nag-underwent sa natawag na drug testing that is mandatory. One of the projects na itong regional director, ma'am. Pilaning number gani sang kabilugan nok po, sir, nga personnel? We have 2,600 plus, ma'am. We have 2,600 all the personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office comprising sang aton 31 ka police station kag may duwa kita, so that will be 33 ka station and unit sa bilog ng Negros Occidental. May duwa kita ka mobile forces, ang first mobile kag second mobile. So all in all, mga units na process naton sa Negros Occidental Provincial Office is 33. Okay. Hey, sir, bali pagkagwa sang result, wala pa gid yan na mention sang PRO6 kung sino na diri sa Negros? Wala, ma'am. Wala. Actually, I was surprised lang sa nakita ko ang posting sa PRO6 na may isa ka personnel from Negros Occidental out of 5,000. May isa lang ka personnel nga nag-positive from Nopopa. And then, immediately I inquired sa mga OPR atong pagkantan sa mandatory drug test. And eventually, still wala man pa man sila nakapatang sa resulta sa itong drug test nga natabo, ma'am, ligat sa kagabi nga ito. Subong, bali, anong subong sitwasyon sa NOCPO sa amuning nagwa nga resulta, sir? Nakibot yung may mami, kasi ako mismo subject, isama ko to sa nag-drug test mo. Ang ako isa ng tawag to. Ako mga drug test, pero kapag kita
on the disease of which days po man. And that will be brought into our concern into a situation wherein ang epekto sila. It could be a positive or negative. Ang first na naturum is on the first place that makasilid nato nga still duwa negative and positive, but somehow makita nato nga still ang ato kapulisan in general, specifically ang Negros Occidental Police Provincial Office o PRO6, doing its mandate to clean its ranks against sa mga kalawag na kapulisan o nagagamit sa na droga. Bombo, Grace? Yes, Bombo Pons. So, kasubo, no? Kagamit siya kahuluya. Ini sa part sa mga kapulisan natin diri sa Negros Occidental. Okay. So, Bombo Pons, nalda ko pang update sa mabuharay sa Udto. So, sininga balita man. So, amo nang aton nga report sa patrol, ini si Bombo Grace, yung nabatan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So, salamat kayo sa report ni Bombo Grace no baton eleksyon ina, no? Sa bahin sang aton sa ring nga mga kauturan, at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. In regard sa bahin sa ring mga pulis nga nagkalapositive sa illegal nga droga. So, hindi mayo ini, no? Ang signos nga until now may ara pa pulis nga nagagamit sang illegal nga droga nga positive sa mga drug test. Sige, no? So, tiya man na yung problema. Daw nagpareho lang na kwa sa sang bato kagin pukol sa ulo, kung pulpog sa ulo niya. No? Ang ini nga mga salawayon, no? Pagaya ti hindi taman din sila makwan, hindi taman din sila mabasol kay ti ila man nga gusto. Bisan sa diin pa na iyang kuana, no? Bisan sa diin pa na iyang sahi sa sektor na. No? So ila man dito nga matudluan sila. Hindi ba na naton sila matudluan? Sige, no? So tayo 5 minutos sa kaligan sa takdang alas 9 sa agad sa aton sa pagpalagad. Alang-alang nato sa champo, standby na kamo sa mamatahom nga mga drama. Ang iyong Bombo po si Espino, nagpasalamat sa pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig. Paradyo Bongo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Amo lang ining mapahulam ko sa imo toto. Karason si Leo lang. Wala. Ginarmidulan pa? Pwede na bala ini sa imo? Abahulo, ho. Wala na sa problema. Okay lang, ina. Ay, pasensya ka na, toto, ha? Pero, mas maayo na lang, ina. Para hindi magsakit ang imo kalawasan. Kung magmala ng ginasuksok mo sa lawas mo. Gusto ka matuod, Lola? Kag-ari man ang imo, Inday. Pasensya ka na sini, ha? Wala abi ako sang iban nga bayo nga mapahulam sa imo. Amo na lang ini. Abaho, Lola. Pwede na ini. Masuksok ako sang kimuna kag saya. Bongga. Sige, mag-ilis na ka mo. Kay bahanda ako sang mainit nga kape para sa inyo nga duha. Madamo gid nga salamat, Lola, ha? Lo? Dire kita ginbutang sa isa ka kwarto sang balay. Apang, kalain sa pamatya ko, Chika. Doon nagapalanindog balang balahibo ko. Ha? Daulain ang pamatya ko sa balay ng ini. Amo man ang duha katigulang nga nagpadayon sa aton. Aamo man ako. Apang Trixie, wala kita sang mahimo. Amo lang yung available nga bulig. Gani, dapat na lang naton nga pasalamatan ini. Chika, kalain sang uwang sang idok, no? Ano ini?
Wala ka hapin sa idalom? Kuan, wala abi sa mapahulam nga underwear si Lola sa akon mo. Ako gani. Daw ginakalaman ako sa ginasuksok ko nga karsunsilyo. Kay naarmidulan ini. Pero, inibali Nahalay man sa balayan dito sa balkonahe ang aton mga bayo. Buwas sa aga, may muna nato nga masuksok. Amo matuod. Gari ka. Kalitan naton ang kay kayunan gini. Para madulang ginabatsyag naton nga kadlok. Trixie, masalo kita sa kalipay sa kwarto ngayon Trixie. Happy? Siyempre, no. Jigger? Trixie, nakita mo ba lang nakita ko? May nakita ako ng mga tao nga nagalabay diri sa kwarto. Apang hinali man nga nadula. Diyos ko, Jigger, ano ba lang ang nasudlan natin nga ini? Madali lang. Babangon ako. Mabangon man ako. Ara naman, nag-uwang naman ang ido. Amo ba tuod? Nagbukas ang portahan. Nabatsyagan ko nga nagabugtaw pa ka mo. May problema bala? Kakuan, Amila? May nakita kami nga mga tao nga nagalabay diri. Diri mismo sa kwarto. Apang nadula man lang sa hinali? Hindi ninyo sila pagkahadlukan. Mga abyan namon sila. Sige na. Magbalik ka na sa paghigda. Magtulog ka. Kay bantayan ko ikaw. Jigger, hindi ako makatulog. Kung amo sini, nagabatyag ako sang kahadlok. Kung mo, masanding na lang kita sa dingding. Kagulato na lang naton ang pagbutlak sa adlaw. Si Trixie. Natulugan gid man siya. Kagako. Dumapiyong naman ang akong mga mata. Do hindi ko naman mapakigbatuhan ang akong katuyo. Dumatulog naman ako. May aga na kali. Trixie? Nga nagsinggit ka? Jigger, tulog ka. Tulog ka kung ano ginasandigan naton.
kita sa sulod sa isa ka kwarto. Apa nga mo sining nabugtawan naton. Ari kita sa tunga sang patio. Pe, ano palang buot sa lingon sini? Sa diin ang daan ka balay? Kang duha ka tigulang? Sa diin na sila? Jigger, maluoy ka. Mahalin na kita dire. Ho. Mahalin kita dire. Sige. Maguyat ka sa kamot ko. Kay buligan ko ikaw nga makatindog. Oo. Nagatupad galing duha ka pansyon? Nga mo ang ginasandigan naton? Hindi. Jigger. Trixie. Tulo ka ang galan sa magkaiping galapida sa pansyon. Basaha! Filomeno Moreno. Kag Iluminada Moreno? Buot silingon. Ang duha ka tigulang nga nag-akomodar sa aton, madugay na nga patay. Jigger, dalo kang aton mga bayo. Nahalay sila sa magkaiping nga cross? Diyos ko! Jigger, hindi na kita mag-usik sa tiyon. Mahali na kita dire. Dali na! Hindi ako makaginhawa sa tuman niya kahapo. Amo man ako. Kag salamat. Kay nakabalik kita diri sa higad sang baybay. Tulog ka sa unhan. May sakayan nga nagapadulong. Hey! Help! Help! Jigger! Ara! Nakita ko nga may nag-wave sa aton. Luwas na kita! Magkapauli na gid man kita, Jigger! Salamat! Salamat sa Diyos! Diyos ko, salamat ka nakabalik pa ka mong gabuhi. Ay, Ma! Tita, sorry gid. Ako gid ang balasulon sini. Kung wala ko ginhagad si Trixie, wala kong tani ni matabo. Wala ko ikaw ginabasol. Apang mga lang ako sa inyo. Ano ina, tita? Kung tani, hindi ka mo anay magsagad sang lagaw sa kundiin. Tungod nagahilapit ng adlaw sang inyong kasal. Kag suro sa mga katikulagan, malapit ko na sa disgrasya ang mga tinuga nga kalaslon. Wala lang may bali ang pagligad sa panahon. Amoy ning adlaw sa diin. Diyutayan lang kita mapahamak sa amo nga isla. Husto ka. Apang nakabati ka man sa paatag sa mga bangkero dito sa Divers Club? Siguro, may mga kalag nga gusto pa nga magpangabuhi sa subong nga panahon. O kung hindi gani, gusto lang nila nga mangintay-tay sang subong nga panahon para makalaaw man kita sa bintana sa nakaligad nga panahon. Magabiang, dili na ta
Tapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang Paradyo Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Zaldi. May nobya siya nga tawgon lang naton kay Carol. Nagharin siya sa isa ka maayo nga pamilya sa Bacolod.
Schoolmates sila sang first year college. Apan nakaangko ni isang financial problem, kani naghilayo ay silang ni Carol. Tuptub isa kaadlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Zalde, ngayagin pasakop, kag aton manhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagaisahan sa kasing-kasing ko. Forget me as my life goes on. I know I will. Ay, lapit na lang gali sirang klase, Saldi, no? Oo, kagdali na lang kita maglayo ay. Kung may iban lang kung tani nga solusyon, dire na lang gihapon ako sa Bacolod. Pero kung madayong kagid sa Davao, hindi taman ka mapunggan. Ang importante, makapadayong ka sa pagtuon mo. Salamat, Gida. Kinahangpan mong sitwasyon namon. Kung wala lang kung tani si Papa na pahalin sa trabaho niya, hindi man matabo ang amo sini. O galing, ang tiya ko na lang gid ang makabulig sa akon pagtuon. Sige lang na. Kung makatapos ka, bintahan mo man nagyapon. Basi kung makalakat na ako sa Davao, mangita ka na sang bago nga nobya, ha? Ako pa. Hindi Trust me lang bala. Makatulog sa pagpanumdum kay Carol Daw sa ano pa lang malayo ay kami nga duha. Hindi pa mapaktang ko anong maabtan niya dito. Masibla ko may mga luyag sa iya dito kag mahulog man ang balatsako niya. Tapos malimtan niya ako. Maano na lang kuman? Ay, naano man ko yaman. Negatibo ang nagasulod sa pinsar ko. Piliton ko lang gani nga makatulog ako Piliton ko. Zaldi, mapaalam na ako sa imo. Carol, maghalong ka dito I-text mo gid ko Oo Kag ikaw man maghalong ka man. Hindi mo gid ako pag-islan Promise, kag ako man hindi mo man ko pag-islan Hindi gid na matabo, Saldi. Sige na, kay ginatawag na ako sang tiya ko. Masulod na kami sa airport. I love you so much, Carol. I love you too, Saldi. Zaldi, nagkapangasubok ka daw. Ang iba niya, excited sa pagbukas naman liwat sang klase. Ikaw daw sa nagalukdo na sang kalibutan. Nadumduman ko lang si Carol Tani ko wala siya nagpadavaw. Tanay kami subong. Anon mo kay amoy ng swerte niya? Abi mo, wala ko sang gana masulod sa klase mo. Ay, hindi pwede inabala. Panumdumon mo nga ang pag-eskwela ninyo para mas sa future ninyo. Ganit dali na Masulod na kita sa classroom.
Maupod ka sa amon? Di ka mo makadtumigaw? Madis ko. Hindi ko miga. Diyan na lang ko. Inano man. Tanan nga boardmate siya mainupod. Ikaw ya hindi. Luya lawas ko miga. Chong, amo palang ko bala nakapangagad sa imo. Kung ang problema mo man akong bahala sa imo. Mano ka diri sa kwarto mo kung ikaw lang isa? Mapadugo sang heart mo sa kidlaw kay Carol? Kuan mig. Ay, mos na bala. Masinadya ta, okay? Ay, ati o, maupod na lang ko sa inyo. Inaiya! Siling ninyo, madisko kita. Di barman ning sudlan naton man. Di parano pa man ini disco? Tol, minor pa kuya. Kung mag-inom ako diri, basi kung magka-problema ako. Hindi man balaanon nga minor di edad ka. Kay kami man yang mga upon mo. Isa para kami sa sustong edad. Hindi ka naman magpahalata. O gani makatutong iba naton nga mga kupdanan man. Mangita to sila chicks. Pero may mga partners na kita ya. Apuli na lang ko. Do abot ko ng biyahe ninyo. Ay, Chong. Kung bayaan mo kami, bot silingon, hindi ka tunay nga lalaki. Oh, ano? Ginabuhat ni Richard. Daw na daranan ako sa upod sila. Pero sa piyang kabahin, daw na amat-amat ko naman nga nakalimtan si Carol Kaya man nagakalingawan ako sa upod sa ila mo. Labi na sa mga babae nga kung kaisa upod namon. Ay. Tuntog ni lang nga tao si Richard mo. Tuntogid. Wala ka na kitagabalo sa text ko. Nabala ka na ako gani sa imo Gani, gitawagan ko na lang ikaw Kamusta ka na dira? Okay lang ako. Hindi ka magkabalaka. Okay lang ako. Talagsa ka na lang kitaga-text akon, haw? Carol, sorry kita. Busy gidabi ako subong mo. Pabay lang next time, mabawi ako. Ati, sige Matix na lang ako sa imo. Kay base bala kung maubos ang load ko. Balos ka gid ha? Ara dayon. I love you. Bye. I love you too. Bye. Nagapamalhas ka gid sa istorya sa nobya mo ba? Mahal lang kay wala ka man nagatingog-tingog ba? Kung nagtingog ka, booking ikutani mo nga may kaupod akong babae. Isugid ta ka sa nobya mo. Hindi ka honest sa iya. Isugid to kung gusto mo Abi mo makita mo pa ko? Pati ka na Joke ko lang to Hindi ako gusto nga madula ka sa akon salde. Gani, bisan second GF mo lang ako. Okay lang sa akon.
Zaldi, hindi man sa nagpahilabot ako, no? Pero, sinong babae nga permi ko makita nga upod mo? Sino man? Taason, gwapa, kag pution. Makapila ka beses ko kamo makita nga nag-opdanay. Kaswit sa inyo nga duha. Si Jill. Ako na, friend ko lang. Hindi ko yung magpati nga friends lang kamo, no? Sweet pa gani kamo kung tulukon sa magubdanay kamo ni Carol, eh. Oh. Nobya mo siya, no? Di ko nubya ko si Jill, ano karon? Ano labot mo? Wala. Naluoy lang ako kay Carol. Ginatunto mo siya. Makusensya ka man tani. Dra ka na gani. Di ano? Wala ka mo sang labot, no? Wala. Salty, na-miss ko na ikaw. Talagsa sa Malaka ka na lang nag-text sa akon, how? Hindi mo na pala ako love. Carol, magasto mo na magsagas ng text sa imo, eh. Amo man sa pagtawag. Kay pariyo man lang kita mga estudyante. Wala pa kita sang income. Magasto gali. Ate, sorry ko nag-demand ako, Sa dason, hindi na lang ako magdisturbo sa imo, sige, magpahuway ka na lang. Itakop ko na lang ang telepono. Bye! Tol, si Carol. Wala na nag-text sa ako kung nagatawag. Mga isa na kabulan. Nga ihan man. Basi kung may bago na to siya nga nobyo sa Davao? Hindi may mo inaya. Ako lang siya. Nahimo mo na gani nga magnobya sang isa pagid. Siya pa? Dito la. Nasunggol lang siguro siya sa ako na. Tawgan ko na lang siya. Tawag ito Hello? Lalaki ang nagsabas ng telepono? Hello? Pwede kay Carol? Busy ba siya? Tawagan na ng liwata. Bye! Uy, kinbutang niya ang cellphone? Busy ko, no? Ano gisa ka busy, haw? Kasi no lalaki nga to? Hindi. Masinobyo na niya to? Hindi may mo ini. Hindi may mo ini. Jill, break na kita. Ano? Apa nga Ginakarman ako sa ginabuhat ko. Hindi na ko gusto nga makasala kay Carol. Hindi ako magpasugot, Saldi. Palangga ko kid ikaw. Jill, patawaran na lang ako, ay. Apang hindi ko mabatas nga baylo ang nobya ko sa iban. Magpangita ka na lang sa bago, Tanan, ginahimo ko na agad nga malipay ka, Saldi. Amon wala ako sini. Go to hell. I'm sorry, Jill. Apang gusto ko lang nga makabawi sa nobya ko.
Gusto ko lang makabawi kay Carol. Oh, ba? Ang cellphone ko? Nag-ring? Si Carol? Oh, hello? Day Carol? Hello, Saldi! Kamusta ka na? Namiss ko na gid ikaw. Okay lang ako. Ginatawagan ko ikaw. Wala ka ginakasabat haw. Kaglalaki pang nakasabat sa akon. Pakaisa ko ato. Bata sang tiya ko. Masako abi ako eh. Kani siya ang nag-uyat sang cellphone ko. Subong lang ako nakaligwa. Amo gali. Ang dumdum ko blanay kung nalimtan mo na ako. Ikaw pa? Ikaw? Malimtan ko? Never nga matabo ina. Saldi? Ano na, Day? Salamat ha. Salamat sa ano man? Salamat gid. Kay wala mo ako ginbaylo sa iban. Ginpakigbato mo gid ako. Kag nagdugang pa gid ang kaluyag ko sa imo. Carol, Day, may isugid man ko sa imo. Hindi na kinahanglan, Saldi. Nakahibalo na ako sang tanan-tanan. Ay, hindi ka magkabalaka ha. Nahangpan ko kung nga ang nahimo mo ato. Napatawad ko na ikaw. Ang importante, mas ginpili mo ako. Kagusto ko nga ipahibalo sa imo. Nga nagaisahanon ka lang sa kasing-kasing ko, Saldi. Oh, Carol? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Zaldi, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagaisahanon sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin head nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibig man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibig man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Oo, busing! Amo nang yambal mo. Hindi ka matuod nga manggaranon. Mapakuno-kuno akong hindi manggaranon. Apang saan ko mabuhatin na, Tisoy? Ha? Ay, amo ni ay. Sulion tang sitwasyon. Imo tang nga driver, kag ako ang imo amo. Ano? Ikaw ang amo kag ako ang driver? Yes, bossing. Anika. Dumayo Nga hindi. Nga matud hindi ko pagbuhaton inano. Okay. Tilawan naton, Tisoy. Ikaw ang akon amo. Kag ako naman among mapakuno-kuno nga driver mo. Amoy nang buhaton naton, okay? Ate, okay. Ay, tuturon mo gigali, bossing. Oo. Medyo na-pressure ako subong kay Salimar ngayon ay. Gusto ko kuntan nga ipakilala siya sa akon amay kagiloy. Abang hindi anay subong. Kinanglan paturon ko anay. Kung siya nang babay nga ginapangita ko. Ote,
Saan ka masugod si Busing? Kuha atong imo mga bayo nga daan na, kaya ako masuksok. Ang daan ko nga bayo, Busing? Oo. Do puluparium lang kita kadako ah. Kag napiho ko, makaigo ina sa akon. Ate, wala ko ya bayo nga malalon pareho sa imo. Puraw ya baraton ng bayo ko ya, Busing. Wala ko ya sang malalon nga ginasuksok pareho sa imo. Hindi problema ina. Ihatag ko sa imong akon mga bayo. Pati nga akon Amerikana, kag mga barong. Hatagan mo ako si Busing? Oo. Oti, di na mga bayo mo? Sa bodega. Isa nakakarton dito, Busing. Dalay na sa kwarto ko ha. Kaya mo inang isuksok ko kung maglakat kita. Ari na nga akong mga bayo, Busing, oh. Siya kakarton na. Talagsa ko naman lang na ginasuksok. Kay man may uniforme man ko mo. Amo gali? Nga kabaho sini? Ate, ginaistara na sa tanga mo. Kaga iban pa nga nag-star dira eh. Ginat-akigang mo man ang mga tanga. Pero igo mo na sa magtanga. Kay man tanga mo. Ote, di nang bayo mong iatag mo sa akong, Busing. Magkuha ka lang dira sa kabinet kung gusto mo. Magkuha ka sang gusto mo. Ate, Busing. Oo. Pero, basi kung makik ang imo iloy, kung makita niya ko nga nagasuksok sang biste mo. Hindi ka magpalibog. Tungod si Mami Subong, si Daddy ang iya ginatutukan. Tungod nagapati siya nga may babae si Daddy. Gani wala niya ini ginabulagan. Ay, wow! Ano yan, matabo ko nung wala ko nagasuksok sang uniforme, no? Uniforme sang driver. Katapos, nagabayo ko sang bayo mo. Madaw magkaraan mo tulokon. Ay, siguro, hindi ako makahulag sang maayo ay. Hindi man may bala ng garano no kung pigado sa panit mo. Hindi pareho pa ni Busing yung matsuning niya. Matsyo nga mahining na panit, ha? Ay, sa katapusan, natuman ang ako nandom na makasuksok sang malalong nga biste. Tiyamakin mo yan? Wow, makakurbata na ako sini. Kagdason, makasanglas pa ako sa mahal. Hamakin mo naman yan. Kabaho gid matuod sang bayo ni Tisoy. Kabaho sang tanga. Pero sige lang. Papaswitan ko lang ini sang perfume. Mayo makikaigo sa ako ng bayo niya ba? Kagariyo, ang disenyo daw may mga damang nga nagaupas. Ay. Kagmayo man kay ginparisan ko sang pantalon niya nga maong nga kupas na. Busing! Yup! Ari na si... Yup! Hihi! Ba? Ari na ko! Look at me! Tisoy? Ikaw na ina? Yes, Busing! Ako na ni! Obo, yutayan lang nga wala ko ikaw makilala ba? Malayo ka na sa Tisoy nga driver ko. Ati makapasar ka na. Makapasar ka na nga amo ko. Ay, tuod, Busing? Doon sa Manggarano na ko tulokon? Oo. Isli na lang tinis mga gupato. Magbili ka sang sapatos ko dito kung gusto mo. Ate, okay, Busing. Okay, Ged.
Good morning, Doktora Esteban. Oh, ikaw gali siya, Limar? Anong akong mabulig sa imo? Mapacheck up ako. 3 na kaadlaw ako nga nagabatsyag sang akong trangkaso. Apang wala gihapon ako maumpawi. Sige. Check upon ko ikaw. Wala sang kaso ang imo trangkaso ngayon. Normal lang ina sa isa ka babae nga nagapanamkon. Oh! Anong siling mo, doktor? Nagadala ka, Shalimar. Ay, matuod ka, doktor? Oo, Shalimar. Wala sang kaso, ina. Madula lang, ina, kung makaabot ka sa madason nga stage. Hatagan ko ikaw sang vitamins. Agod maayo pagid ang pagtubo sang bata sa imot siyan. Nagabusong ako. Wala akong magsala. Kagkaron, may rason ako nga magpilit kay Ferdinand nga ipakasal niya ako. Bago nagatala na ako, ginhungod ko ini. Amo ini ang paagi, agud nga mapilit ko siya nga mapakasal siya sa akon. Kag pahibalon ko siya karon. Hello? Oh, Ako ini. Shalimar? Mahimo ba lang nga makahambalan ni kita subong? Importante ini, Ferdinand. Ano balay na? Ferdinand, kinahanglan nga makakita ay kita nga duhang. Ti okay. Tabuon ko ikaw sa lugar nga ginatabuan naton. Sige, maabot ako. Oo, sweet. Kay may isugi man ako sa imong importante. Bye. Tanawon ko lang kung anong reaksyon mo kung makaibalo ka nga si Tisoy gali ang amo kag indi ako. Kaina pa ako nga nagahulat sa iya. Apang wala pa siya, haw. Kinahanglan gid nga makahibalo si Ferdinand nga nagadala na ako sang mangin anak niya. Kagpatod nga malipay siya.
Ay, ari na siya. Shalimar, kayo na ka pa? Hindi pa man gid madugay. Ferdinand, hakson ko ikaw Naidlaw na gid ako sa imo Amo man ako, Shalimar. Naidlaw man ako sa imo. Apang, ano ba lang ibalita mo sa akon, ha? Na ano ka? Nga kabaho sang imo panapton, Ferdinand? Nagasakot ang baho sang perfume kag baho sang patay nga sapat? Kakwan, Shalimar. Amo pa'y nangako ni sugid sa imo. Ano pa lang natabo sa imo? Nga nagasuksok ka sang amo sina nga bayo? Kag nga amo sina ang ginasuksok mo nga biste. Daragabaligya ka sang pinirito nga manok sa bangketa? Ano pa lang natabo sa imo? Nga amo sinang dagway mo? Kwan, Shalimar. May sugid ako sa imo. Kabay pangamahangpan mo ako. Ano bala ina? Napahalin ako sa akong trabaho bilang driver. Ano? Napahalin ka sa trabaho mo bilang driver? Oo. Ano nga napahalin? Kag nga pahalinon ka, kay ikaw man ang amo? Kag anak ka sang manggaranon nga pamilya? Sa ano natabo ina? Kag kahigko sa imo, Ferdinand? Wala ko nagalahog, Shalimar. Matuod lang akong ginasiling. Driver lang ako ya. Kag ginhulam ko lang tong bayo ko. Ginulam ko to sa akong busing. Man madamo sabi sa bayo mo. Kag ginhatag na lang niya sa ako ng amo nga bayo. Kagod lang nga daw tao man ako tuloko now. Ikaw nabi mo naglakat to siya sa ibang nga pusod. Tigin pahalin na niya ako. Kagamo ini nagbalik ako sa pigado. Namigado naman ako. Kag subong nagapangita ako sang ibang maubrahan bilang driver. Hindi ako magpati, Ferdinand. Ginalahugan mo lang ako. Hindi ako magpati sa imo. Apangamoy ng batuod, Shalimar. Madugay ng gutanay akong nga magsugid sini sa imo. Madugay ko nang handom ini nga isugid sa imong matuod. Apang nahadlok ako. Pero nakaibalo man ako nga hindi magdugay kag mahibalaan mong kamaturan. Mahibalaan mo kayong tangan ko. Kani nagpamatod na lang ako nga isugid sa imong tanan Kag isa pa, nagsalig ako sa ginhambal mo sa akon. Nga wala sang kaso sa imo kung ano ako. Kag kung ano man ang kaimtangan ko sa akong kabuhi. Kag isang gabingan nagkilalahay kita. Pulos lang ato pagpakuno-kuno. Apa nga ang nagpakuno-kuno ka nga manggaranon? Luyag ko abi makapangasawa sa may kwarta mo. Ginumuslan ko lang ang akon nga pagkagwapo. Kag sang makita ko ikaw, naglaom ako. Nga matuman kong akon handom sa kabuhi. Man sitting pretty na lang ako mo. Bagon may asawa ako nga makasagod sa akon. Sa ginahandom ko nga kabuhi. Shalimar, karon nga nakaibalo ka na sang tanan. Isiling mo ay nga hindi magbagong imo pagigugma sa akon. Isiling, Shalimar. Isiling sa kagago mo? Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka
Yan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa, nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!